halaga sa puso ko. Ikaw lang, wala nang iba. Nandito lang ako para sa'yo. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsikta, buhay ay langit sa piling ko. Aming ligaya na pag may mga atin, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to
the voiceless, with no acts of arrogance, with candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong aga, mga hinigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo. Aton subong ginasaulog ang kapiyastahan ni San Antonio Maria Zaccaria. Magpadayon kita sa pagpamalandong sang pulong sang Dios. Ang bisan sino nga magtuman sini kag magtudlo sa iban sa pagtuman man, manginhalang don sa ginharian sang langit, siling sang Ginoo. Mga muyo kita. O Ginoo, ihatag sa amon ang ikasarang sa paghangop sang kaalam ni Kristo, suno sa pagtulunan ni San Pablo Apostol, nagintun-an ni San Antonio Maria, sa ipagwali sang kaluwasan sa imo Santa Iglesia. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Mateo Kapitulo 9, versikulo 32, tubtob 38. Sang makahalin na ini sila, may nagdala kay Jesus ang isa kalalaki nga apa, nga gingamhan sang demonyo. Sang matabog na ang demonyo, nakahambal ang apa, gani na tingala ang mga tao nga nagsiling. Wala pa sing may nakita nga subong sini sa Israel. Apang nagsiling ang mga Pariseo, nagatabog siya sang demonyo, sa pulig sang prinsipe sang mga demonyo. Ginlibot ni Jesus ang mga banwa kag mga baryo. Nagpanudlo siya sa ila mga sinagoga. Nagpahayag sang maayo nga balita sang ginharian, kag nagpang-ayo sang tanan nga masakit kag balatian. Sang makita niya ang madamo nga mga tao, naluoy siya sa ila. Kay kapoy sila kag maluya, nga daw mga karnero nga wala sing manugbantay. Nagsiling siya sa iya mga gintutunan, bugana ang alanyon, ugaling jutay ang mga mangangani. Pangamuyo kamo sa tag-iya sang alanyon, nga magpadala siya sang mga mangangani sa iya patubas.
Para sa aton pagpamalandong, mamati kita sa reflections nga igapaambit ni Sister Christine Misia sang Daughters of St. Paul, Missionary to Thailand. Mayong aga, kag-welcome sa aton programa, Sister Christine. Maayong aga, Sister Ninya. Paghidait kag maayong nga adlaw sa inyo tanan. Ang aton ebanghelyo suno kay San Mateo, nagapakita sang indi matupungan nga kinaadman sang aton Ginoong Hesukristo. Ang gamhanan nga pag-ayo sang aton Ginoo sa duha ka bulag, isa ka apa kag iban pa. Nahanabo nga nagmadinalag-on bangod ini sila nagtinguha sa pagpalapit sa Ginoo kag pinaagi man sa pagbulig pagpatigayon sang ila abyan o kon isig katawo. Apang sa piyak sining hitabo, diri aton mahisayran nga ining makaluluoy nila nga kahimtangan, amo mismo ang nagtulod sa hamili nga kasing-kasing ni Jesus, agud ihatag ang Diyos nun nga kaluoy sa tanan. Sang makita niya ang madamo nga mga tawo, naluoy gid siya sa ila, kay madamo gid ang ila palaligban. Mga utod ko kay Ginoong Hesukristo, matuod gid ayhan nga sa sini nga tinion, aton man nabatyagan ang iyang Diyos nun nga presensya. Nagapang duha-duha pabala kita sa iyang Diyos nun nga gugma, kag kaluoy, bangod wala siya gilayon nagasabat sang aton pag-ampo, pagpangamuyo, kag dugang nga panghakroy sa adlaw kag gabi. Sinubala sa aton ang may dako nga problema, kag matuod-tuod nga nagdangob kay Jesus, nga wala makabaton sang bugana nga grasya halin sa iya. Mga kauturan, aton karon hisayran ang madalom nga kahulugan sini sa aton kabuhi, kag aton man matun-an ang duha ka kinaiya sang aton Ginoo sa pagpatigayon sa mga balaanon nga hilikoton agod sa pagtuman sang kabubuton sang iyang langitnon nga angmay sa langit. Una, si Jesus mismo ang naghimo sang una nga tikang agod makaupod ang mga tawo kag makita ang ila nga kahimtangan pinaagi sa paglibot-libot sa mga malapit nga baryo, banwa kag sa ulihi sa pagpanudlo sa mga sinagoga. Aton manakita ang gamhanan nga buhat sang aton Ginoo, paagi sa pag-ayo sang tanan nga sahi sang balatian sang mga masakiton, kag bisan pa ang mga ginagamhan sang yawa. Ikaduha, si Jesus bilang mabinalakon nga Diyos sa iyang katawhan nga nagadalang-dalang, kag ginpaanggid ya sa karnero nga wala sang manugbantay. Gani, iya kita ginahangkat paagi sa sini nga pulong. Malapad ang alanihon, pero jutay gid lang ang manug-ani. Kag upod man sini, ang tagubilin nga pagpangamuyo sang dugang nga mga tampad kag balaan nga mga sumulunod sang aton Ginoo. Sa pihak nga bahin, aton nahibaluan nga sa pagkatapos ni Jesus matabog ang demonyo, naghambal sang hinali ang apa, kag sila tanan natingala gid. Pero lain niya ang pamatyagan sang iban, kay malaot ang panghuna-huna sang mga Pariseo. Ini bangod sang ilang nga kahisa sa gamhanan nga buhat sang aton Ginoo, kag sang ulihi, nahadlok sila basi mapukan sila sa pwesto, gahom kag sekreto nga kalautan. Aton karon o sisaon sing makinasing kasingon ang tagsa-tagsa naton nga kaugalingon, kun sa diin kita nayon napahamtang. Sa mga inosente bala, nga bag-o gid lang nakahisayod sang mga gamhanan nga buhat sang isa ka maluluyan nga Dios, ukon kasubong man sa gihapon sang isa ka bugalon kag indi matinuohon nga Fariseo sa tunga naton. Ang mahal nga Dios nakahibalugid sang tanan naton nga ginaagyan sa subong kag pinaagi lamang sa iya, kita ginatuytuyan sa dalan sang kamatuuran kag kaayuhan, agod sa paghatag sa aton sang dugang nga kasanag kag kaisog sa tunga sang kadulom. Kalinong kag Dios nun nga paghidait kun kita indi mapahamtang, kag ginagamuhan ang kaisipan. Kalipay kun kita nagakasubo, kag malig-on nga pagtuo kag pagsalig kun kita nagapang duha-duha.
Pangayoon naton sa sininga adlaw ang dugang nga mangangani para mag-alagad kag magserbisyo sa Dios kag sa simbahan. Kasubong sang madamo nga bukasyon sa pagkapare, pagkamadre kag mga laiko nga magabantala sang maayong balita sa tanan. Madamo gid nga salamat Sister Christine sa pagpaambit sa amon sang bunga sang imo pagpangamuyo kag sang imo relasyon sa buhi nga pulong. Ubayan ikaw sang aton makaako sa tanan nimo nga hilikuton. God bless you, Sister Christine. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o kung sunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Maggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research sang Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain killing. Ay 5 minutos na nagkaligad sa oras nga alas 4 sa aga. May nga Pilipinas, may nga Western Visayas, syudad sa Bacolod Provincia sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niyang palatuntunan diri lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong Martes kita sa karon nga adlaw banwa pet sa kada sigla sa may nadlaw naton pet sa 5 na kita sa bulan sang Hulyo, tuig 2022. Kag sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia. Updi naman ninyo kami natubtob sa isang takna, subong yang aga sa pagdulong sa inyo sa Pinakamariga Panguna. Mga mainit na balita local, national, kag international. Mga balita sports kag mga balita nigikan sa patag sa entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyo subong aga ang aton mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong
subong man itong mga bombo volunteers kag bombo correspondents. So nabla pila ka maragap panguna nga mga balita nga ato niya nga tutukan sa subong iyang aga. Mga top stories of the day nga ato niya nga diskusyonan. Playa ka mga regap panguna nga mga balita ato niya nga paghahatagan sa pagtamod subong sining Martes naman nga edisyon sang aton iya nga palatuntunan. Una kita sa mga nagapanguna nga mga balita lokal sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Una kita sa mga nagapanguna nga mga balita lokal sa subong iya nga aga kang presyo syempre sang gatong tanaman subong no ang pinaka-latest update sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo no? Ang presyo sa aton iya nga gatong sa karon epektibo sa subong iya nga adlaw no may change naman ini sa presyo ang ano ni gani ang diesel kag ang kerosene amo ang may rollback kag subong man sa mga kabombo naton. Kamustahon taman ang presyo sang manok no sa subong iyang aga sa aton iyang mga kabombo no sa aton iyang merkado sa aton iyang mga kauturan gaka shortage kita sang mga manok iba doon tama na ha kag subong man chikeron ta pampila iya ka mga nagapangunang mga balita kahapon ang first day man sa office no sang bag-o nga administrasyon kay nga ang pagtrabaho bala although noon time June 30 waling nag-weekend so Lunes gid July 4 kag subong man sa aton iya nga mga kabombo pila pa iya ka mga regapangunang mga balita sa mga balita pungsudnon nga aton iya nga tutukan pundo sang sang Pilipinas wala ginagamit or why ginagamit no sa okasyon sang pamilya Marcos. Balokati ang kritiko bla sa 93rd birthday ni Imelda Marcos kag subong man sa mga kabombo naton ang pila pa ka mga nagapangunang mga balita si Presidente Marcos gin pangunahan ang change of command sang PSG. Bill para iya sa charter change hindi magabenepisyo si Marcos suro iya sa proponent kag subong man sa pila pa ka mga nagapanguna nga mga balita nga ato niya nga diskusyonan no balita kita nagikan sa luwas sang pungsod ti sa Amerika subong 4th of July kita July 5 na kita pero ti sa Amerika it's July 4 so 4th of July so hibaloon naton kay man anom ang patay no sa pagpaniro sa selebrasyon sang 4th of July didto gani iya mga kabinan sa may Chicago no sa aton iya nga mga kauturan kaga sa aton iya nga mga kabombo. Mo ini ha ang aton iya nga diskusyonan no si Pope Francis gindinay nga niya magabiya sa pwesto. So sa liwat no initanan ang aton iya nga diskusyonan sa subong iya nga aga samtang kita nagapangalagad diri sa aton nga paratuntunan sa Bombo Report sa first edition. Sige no so sa aton nga mga kabombo no chikero naton kamustahon naton ang aton iya nga sitwasyon iya mga kabiran sa may palibot naton iya sa syudad sa Bacolod sining at least nag rollback na gid man sa presyo sang gatong why na nagtuloy-tuloy base by next week kabay pa hindi lang kay susga pang hakroy na gid kita tanan sa tuman kataas iya mga kabiran nga presyo sang gatong diri sa Bombo Harold nga diri sa akon ga connect. Tuman kataas nga presyo sang gatong sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Saliwat sa mga kauturan naton initanan ang aton iya nga diskusyonan samtang kita ang nagapangaragad sa subong iya nga gadri lamang sa
Martes nga edisyon sang aton iya nga palatuntunan. Kamusta ka mo dira, no? Sa ato niya nga mga suki sa mga tagpalamati naton subong yang aga sa liwat nag-monitor na sa aton sa 630 kHz sa sinitag sa ka mga radio dial or nagaupod sa aton iya mga kabinan, no? Sa Facebook live naton diri iya sa may Bombo Radyo Bacolod, no? So maayo lang nga pag-monitor kag pagpamati ninyo sa subong naman iya nga aga. Roll back naman kita sa presyo sa aton iya nga gatong sa aton iya nga mga kabombo. So kamustahon naton, chikeron naton una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Grace Lindobaton. Bombo Grace, good morning. Good morning. Live kita subong sa isa ka gasoline station na diri sa Dalan Lacson sa Caltex gasoline station. Kag good news, Bomboan, sa adlaw sang Martes may ara sa rollback. Adugay man kang naka-meet lang kita sang word nga rollback, Bombo Grace? Yes, the word of the day will be rollback. No? So, kanami babaan sang aton sa mga adlaw kay nakita ako no kaginha sa pag-obserba ta pagpakadto sa stasyon kadamo sang jeep nga nagabiyahe kagawa man sa taxi mambuan especially gamit kini sila sang diesel, no? So, diri sa gasoline station no sa Caltex mambuan tinira man diri sang nagpagasolina na medyo damo-damo naman ganing, no? Kag aton nga i-inform aton sa nga mga kauturan kay ang iban siguro uli sa information wala, no, sa balita ay makahatag man kita sang good vibes kag good news, no, sa masako nga adlaw sang Martes. So Bomboan diri no sa Caltex gasoline station ang ila sining diesel ara na sa 86.33 mambuan halin sang 89 no 0.61 9 pesos and 61 centavos sa ligad nga semana kagasubong ara na sa 86 pesos and 33 centavos. So mambuan sa silver naman wala diya pagbag-o sa ila 81 pesos and 55 centavos. Kag sa platinum ang month wala di sa ang pagpag-okay na ligad ara sa 82 pesos 30 centavos kag subong am sa gahapon ara sa 82 pesos and 30 centavos. In short, Bombo Grace, ang gasolina wala siya steady siya, wala siya rollback. Steady why man lang. siya increase? Mabuan. So, amo na no ang latest diriya sa gasoline station ya Caltex mabuan. Natawon taman karon kung ang iban take wala pa nag-change siya, no? Tawon ta mag-ulo adlaw kay posibleng nag-change no ang ila sini nga presyo man kagati ara ang ginatawag nga rollback, no, sa diesel ta ngara sang 3 pesos Bomboan upon 2 pesos and 50 centavos to 3 pesos. So sa kerosene 3 pesos tub 3 pesos and 40 centavos ang pagnubo kag ang sa gasoline sa naman kagina retain lang sa gahapon wala sang pagbag-o Bomboan. At least bala ang ginakangawan naton nga basi magtaas naman subong nga semana tinagkulo kalma siya, no? Timayo tani hasta ang gasolina man magkalma pagid basi ang tanawon takabay pa hasta ini next week Bombo Grace. Yes, Bomboan, kabay pa nga ang gasolina. Masunod nga mga inadlaw. Oo, ang gasolina mag-follow the steps man bala, no? Kay tungod nga ano man siya mostly ginagamit man siya sa aton nga mga example riders ta bala, no? Kagapon daan nagpatigayon sang strike mamalang sa bahin sang Food Panda isa sa mga ginapanganawagan nila ang maning pagnubo sang gasolina kay dugangan pala gani isang gamay man nga share no ang ginahatag sa ila. So mayo na gani pabuan nga wala man nagtaas pero ginapangamuyo ta nga magnubo-nubo siya kay para nga mangin ano man mangin maayo man ang ila sini nga pagpangita no sang ilang kinawala. So subong nga aga
ang tiyempo ta bomboan medyo madulom-dulom wala ko tayo makita sang mga bituon at di kadamo na sang ato sila nga mga utod nga nagabiyahe kag kadamo no sang mga pasahero na may mabuan. Actually ang jeep nga makita ta halin sa south padulo sa north kag vice versa no. So i-compare to lang ni gad kasi banda nga taas tuya ang presyo sang gasolina or I mean sang diesel man abi ang ginagamit sa atong mga jeep babuan. So kita nga do ka energetic sa atong mga driver sa ginagani gana ako magtabok wala mabuan do pasakpin pa ko nila. Oo. Kay boga ga ano ga panginyawat di sila mga pasahero. May mga taripa na sila Bombo Grace? No, ang aton nga pag-check man sila bombaan, no, wala pa ko kita sang taripa mo. So, pero kung ano gani, kung ang sinsilyo, I mean ang kwarta bala sa ang pasahero, sinsilyuhan, no? Ginapuhin nila bombaan, 11 pesos or 12 pesos. Pero yes, pangamusta ko na karon. Do excited na sila yung manukot? Yes, bombaan. Ang tanong ako ron, kung may taripa na ni sila, kay sa nakuha ta nga information, wala pa man. Pero ang aton nga ibang nga drivers, panukot na sila sang dugang bala nga 2 ka peso Basta sa wala putihan. taripa, hindi ani manukot. Parang hindi ka mo magilinaway basta sang pasahero da. Gani man kaya ang mga pasahero nga daan kabalo ni bomboan sang ila nga ang kalabanan na kabalo man sila sang ila nga himuon bala kung wala taripa ti ang driver hindi gid siya ka panukot pero ang iban bomboan nga mga pasahero in fairness gahatag na lang gid sang 12 pesos so kung 11 pesos bomboan nga plate sa mga drivers ta kay naluoy man bala. So ato na karon na pangamustahon mga drivers tamang buan kag tama na yung good news no ka nagnubo ang presyo sang gatong kag ti amplete mabuan kabay pa nga may taripa na no karon sa aton nga pag pangita man sini sa ila kung pag-check kay para nga ma-informa no ang iban pa nga mga pasahero nga nagadugang bala istorya kag hatag man kalain buot sa mga drivers ta di sila maintindihan sa gihapon san pa may taripa na no ang iban nga mga drivers abi karon. Amo gani man. Ti kabay pa ining pag-roll back galing kay diesel kag kerosene gasolina steady. Pero kabay pa sige-sigihon na ni Bombo Grace kay hindi na nato ni magwantahan kung kung magsigi pa sang sinakaay ning presyo sang aton iyang gatong kabay pa sa bag-o nga administrasyon amo gining isa man sa tutukan no although ginahambal nila subong 3 pesos big time nga rollback no big time gid man ni sa rollback kay nga ug isa mag-rollback abi iya ti sinintimos lang gid mo Bombo Grace. Yes, bomboan. Ang 3 pesos nga rollback, no, especially sa diesel, kadako gid nga ginhawa, no, ang mahatag sini sa drivers. Tabisan gani bomboan piso ng ligad nga adlaw, kung piso lang man ang mangin rollback bala. Ginapasalamatan gina sa mga drivers. At least nagnubo, no, pero kay 3 pesos ko man ilang kalipay bomboan kay amo na no sa kadugayon man no nag-roll back manggid wala ba lang gahulat ka bomboan sang gusto matabo dugay-dugay hatag sa imo at last na nahatag manggid so kabay pa nga magpadayon ini no hindi lang balaya kay amo lang isa ka si mana lang bomboan no. Correct na Bombo Grace no so kabay pa amo nang hinambal naton nga sige-sige lang ni so parang mga drivers ta hindi magpigot hindi lang mga drivers tanan kay nga kadamo sang kadako sang epekto sini sa aton no sang sining pagsigi-sigi sinaka sang gatong kabalo ka may domino effect nga daan sa mga sa ginabakal man naton iyang mga pagkaon la Bombo Grace no so dahil sa nga wala giniyabintaha kung sige-sige na lang yang pagsaka sang presyo sang gatong subong yang aga ito medyo laka-laka pa man ang kuan ang mga di pampasahero nga slakyan.
Ang mga di mapasahero, namo nagil sa mga nagalalabay nga jeep, no, mga tricycle, taxi, kadamo na sa oras ang kaagahon nami kay may mga pasahero man sila mambuan sa amo nga oras. Okay, sige. Salamat gid, Bombo Grace. Yes, pamaan. Ini si Bombo Grace din ba ito nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Okay. Sige, salamat gid kay Bombo Gracelyn Lubaton, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? Sining unang hugnat sa balita sa patrol gidoron sa aton subong iya nga aga. At least bala na good news kita somehow. Kaya ang diesel nagnubo. No? Balo ka ang diesel, amo ning ginatughong sa mga drivers natin, especially mga jeepney drivers bla. So, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So, kabay pa, no, nga sige-sige lang ni. Sa subong iya nga bulan sang Hulyo sa aton iya sige lang, no? Ay ti bago ng administrasyon ta subong. Di kita consider gani no subong nga big time rollback tin sakto man gid nga big time ang 3 pesos, no? Kay nga magpatuman ni sang pagnubo sang presyo sang gatong nga dantag senintimos. Although magpasaka sang presyo susperte gid ya no? So ginkompermar iya sang mga amo ni ginapahayag diri nga ti less than 10% ng pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo sa subong iyang tuig amo ning pagpahayag ani grabing pagsaka kay man nga asod-asod. So in fairness man, no, sa sining pagsaka iya sang presyo sang gatong in fairness subong nagdubo man gid nagnubo man gid sila. Imaginable ang increase bala naton sa data halin sa Department of Energy. Nagapakita nga ang net increase nga 30 pesos kada litro para sa gasolina kag 45 pesos and 90 centavos sa kada litro para sa diesel. Amo nang increase sa subong lang gid nga tuig. Kag 39 pesos and 75 centavos kada litro naman sa kerosene. Suno sa data sang June 28 iya sa karon nga tuig. So imagine mga less than 10% amo na siya. So that is why nga gidya kulaw magtughong kagidya subong yati. Ang imo na iya nga let's say gatughong ka gasolina subong imo nga 1,000 ka peso sa manang bala naton 12 litros lang na kung sa una ang imo nga 1,000 ka peso tagadalaga na 15 or 16 liters or pila sobra pa gani na una sa ligad pa ito 19 litros no sa nagadubo ujang presyo sang gasolina ti subong imagine na 12 litros na lang na ang imo nga 1,000 ka pesos. Grabe pag ijang pagsaka sang diesel mo 45 pesos and 90 centavos kada litro. Imagine, no? Ang kerosene mo yati 39 pesos and 75 centavos kada litro. So amo na nang ginsaka. At least kani subong nag-roll back kita sa diesel. So although hindi pagid kita nga grabe gid nga mag-happy gid daya, no? Sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo, no? So, that is why, no, sa mga tagpalamati naton, no, kabay pa nga nga magsige lang gid kita iya nga magsige lang gid ang subong abi nga administrasyon niya ti kabay pa nga mo giding pinaka-priority, no. Although hambal naton hindi naton mabasol ning gobyerno ni sa sige nga pagtaas ang presyo sang gatong kay nga ni siya worldwide ni siya nga concern pero may mahimo kita yung gobyerno dere yakon iamindaro nato ng all deregulation law ikakso nato ng excise tax pero doon ginatutukan subong sa base kun medyo silent lang pero may ginagiho man kabay pa subong ang do magahod-gahod subong amo ning charter change na naman ho paiway ta na bla na yung mga chulo charter change nga ina
sa mga lawmakers naton. Paiway ta inaan na yung mga tulo charter change nga na kay later on galing no subong katamo pa sang problema sang aton iyang naton driyes pungsod Pilipinas. Isa na ni ang puwerte kasaka iya taas iyang presyo sang gatong. So hindi manami iya mga kabiran nga istoryahan naton sa aton iya nga mga kabombo. Ang ining mga charter change kung ano pa daya kay again ang kinahanglan naton diri pungsod Pilipinas hindi iya ang panggobyerno okay man ako may manami pagid kita nga tinutuyo pero I mean damo pag taya nga problema ang kinahanglan naton subong yaho matutukan gid niya ang anay iya ang paano ning pagpanubo iya sang presyo sang gatong. In the meantime nga nagasaka na niya ang mga kabiyanan sa world market no kadamo kita sang dapat iya nga hatagan sang nabalang mangin priority naton bala no tiga panugod pa man lang iya ang Marcos administration gapanugod pa lang ti kabalo ka may mga lawmakers na yang hala ibuhi o na dayon ang chatcha ngani ning charter change gani amo ni ang do gina bisihan niya ni Pampanga Representative Aurelio Dong Gonzales Jr. Ngambal niya, hindi man makabenepisyo ang bagong presidente, kag vice presidente, sa gin-file niya nga bill sa pag-amendar sang aton iya nga kasuguan. Tikita mo lang. Kaya ba niya, sa gin-file nga resolution of both houses, number 1, tinutuyo nga makaangkon sang 5 ka tuig nga termino ang presidente kag isa ka re-election para sa presidente. Imagine na. Vice President, mga lawmakers ka mga palawigo nila ila ang iyang termino. No? I mean, kung makabenepisyo ni sa aton niya, hindi pa man yung kinanglano naton niya dumapatay na kita kung hindi ta mamindar ang aton iyang konstitusyon. Tiyari tablaan na yaho sa tuntuod tagijabla nga problema sa pungsod Pilipinas nga tanan diri sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo hindi kita ya maka ano ni gani pagtawag man gatanan bla kita makabenepisyo sige-sigihon mo ning pagsaka sang presyo sang gatong maski ano mo pa nakamendar ang aton iya nga konstitusyon kung mahal sang tanan mahal sang gatong wagi jaya pulos. Instead of dapat ang pinakauna kay bagong aton administrasyon no tutukan taning mga amus ni nga problema direktagin nato niya problema hindi ta na pagproblemahon ang kasuguan ang kasuguan ang aton iyang konstitusyon kinanglan ta pang mga amend nga na akong ginagutom ng tawo ho no kasi black budlay gid bla sa mga dapat may mga bagay kita mga i-prioritize bala tiyasta na gani nga nagabot sa punto nga so sa mga kritiko naman kay ti syempre nag-birthday bala si Madam Imelda no si Anay First Lady Imelda Marcos kasadya man sa mga pag-criticize mo tiya bal sa Malacanang na wala sang pundo sang tao nga nagasto sa ika 93 nga kadlawan sa anay First Lady mo, Imelda Marcos, santong Sabado, July 2, na-excite lang ni siya. Mm-hmm. Sa press briefing, ginambal ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles nga way man niya nagapamintaha ang presidente sa kung ano ang yara iya na paggit sa aton iya nga konstitusyon. Ang hambal ni Angeles nga kung ano ang nakayara sa ato riyang kasuguan, ti sundon na yan sa presidente. Kasi nga weekend, naguluwa sa social media mga litrato kag video sang sosyalan sa Malacanang kaangot sa kaadlawan sa kanay First Lady. Subong man pila ka mga billboard. Ang mga billboard yan na nga 933 yet. Dapat 93rd. Ano man mga pagkaimtang aton nga ini. So amo na sus grabe nga mga pwerte nga mga batikos no sa posible liwat nga pagkabuhi sa mahilig nga pag-party kablo ka sosyalan nga ng pamilya Marcos te according kay dire no
kay Angeles nga hindi man kurong Malacanang o anuman nga talatapan sang gobyerno ang nagbutang sa billboard, tiway man sa kabangtanan nga mag-comment ang mga tawo. Kay porte ni ka viral subong sa social media mga billboards ang anay First Lady. Pero hamal niya, maghahatag sila sa statement hangod na hanungod ni sa official policy issuance o kun ang pahayag iya sang aton iya nga presidente. Kay madumduman, again ay ka-93 sa adlawan ni Mrs. Marcos or sang anay First Lady sa Rizal Hall sang Palasyo kung sa diin diri ginapatigayo ng mga state visit kag official functions sa isa ka presidente. Duway gid sila naga-careful, no? Ina balang bag-o kram mo lang gani yak balik do nag party. Siguro ina balang do na excite kay syempre do sa ano balang redemption man sa self nila nga aray kami liwat nakatapak sa Malacanang, pero we have to be very sensitive. Na? Kinanglan mangin sensitibo kita pareho ni sa pamilya Marcos. Balo kasubong mga tao social media perte ma-videohan ka lang kang ma-picturean. Why man niya sang problema na tuod na kung wala mo na gasto ang wala ka mo yan na gasto sa kabansang gobyerno. Ti ugaling ti ididra pa kumus Malacanang nag-birthday. Kabalo naging kumusubong kapigot sang aton iyang kapiot sang aton iyang sitwasyon diri sponsod Pilipinas. Ti syempre ang mga marites sa mga pumuluyo mareklamo na kabatas ka pa imo mag-birthday ito bag-o lang gali muktungtong July 2 pa lang sang Sabado. Na-excite na kamo iya sa party do hindi amo, no? So that is why man na again, no? Why man na problema ng mga birthday kati ilaman gid na tuod gasto, no? Kung ilaman gid ya gasto kati bago pa man sila pungko alangan man ni gasto nilang kaban sa gobyerno. O galing ang problem dira sa ato nga mga kauturan kati syempre nag birthday kamo sa palasyo sa Malacanang. Tapos, ang ginpatigayunan sang party, dira pa sa sulod ya sa kung sa din, ginapatigayon mga state visit nga, balo ka, damo, ginagutom nga mga Pilipino, marika rin ginambal, pilayhan na ka Pilipinong napakaons na. No? So, ano lang siguro mangin sensitibo lang. Di mo naman kinakawaan sang tao kasi nga si First Lady ni, former First Lady, pwerte na siya nga daan, may sa mga party, kung mga social, kita mo mga pag na siya gani, gina-feature, pag na siya gani sa iya nga mga damo-damo siya sapatos, kaya amo na sa aton iya nga mga kauturan, kag sa aton iya nga mga kabombo, no? So that is why, ano lang guro mangin sensitibo lang gid kita siguro. No, balo ka subong ang mga supporters ni sa mga Marcoses man very sensitive. Makatikab ka lang ni feeling na nila dayon niya daw na lang daw hindi na sila gusto yang lang makomentaran, no? Nablang ka mga pilosopo, pabla ko kis amin, mga amus na. Pero kadamo man sa mga supporters nga, siguro nag-agree man nga, lain ka na lain ang giho mo kunyara ka na nag-trabaho blas gobyerno. Pwede ka lang gani, mga low profile ka lang yung mga party given sang situation. So, mo mala nang iya sa mga kritiko. You have to understand also. No? Although, again, why man niya maginagamit nga kaban sa kwartas, kaban sa gobyerno, pero mga amos na lang nga mga bagay, kung pwede lang nga mapaiway, pwede sila ka party, is mga pribado nga lugar Kay hindi man siya ang Malacanang ginatagan ka man niya puder sang tao. Dibla? Ginatagan ka man ginatagan ka puder nga magpresidente, kaya mag-serve ka man basically sa tao mo. So, ka-star ka dira sa Malacanang, hindi man na imo. So, meaning, birthday isang nanay mo, mula na bla. Kabahin pa na sang trabaho nyo sa gobyerno. So, di ko mga party, mga kaangay, pwede sa private, yung mga lugar
Pa gusto ka mo, kung magasto ka mo sa kwarta nyo, dra. Pero kung sa Malacanang, tapos dira ginapatigay yun na ng mga state visit, so do hindi naman amo. Do hindi ta naman na mahipsan, especially bla sa mga supporters. No, do hindi ta naman na mahipsan, yung mambalang kita, okay lang na, birthday, kaya man, alangan din sila ma-birthday sa inyo. Nabla ka mga pinusupo, bla mga suwilanon, bla. Pero sa pagkamatuod, kung birthday kagidya kag hindi gidya mapunggan kag hindi kagidya sensitibo sa tiyempo subong kag ti opisyal ka kanto ka to sa pribado nga lugar because hindi na niya kabahin niya sang trabaho niyo sa gobyerno bago pa lang gani panawugod pa lang gani nagambal na gani kita nga who are we to judge pero kung amo ni ang nganem lang hambalon mo nga mga Marcos why na gid niya. No, nga ginatagan pa ng tsansa. Anhon mo majority sang tao nag-ilihir. Tagan mo tsansa. Galing ang pinakauna mo dra. Ma-birthday kas Malacanang. Do alangan dumatulon mo kung hindi kada maghambal kung kay hindi man gid na intsakto. Na? So mo na. May mga bagay yung okay lang na. Siyempre kung maka-afford ka, sinong tao hindi gusto mag-birthday, ha? Especially sa edad ni Ma'am Imelda Marcos, ni Madam Imelda. Sa edad niya nga siyempre, debla, mga tigulay na namian sa mga amos na mo, nga dumdumon ka. Pero sila yabe, sa gobyerno, presidente iya bata, tapos ang ginhiwatan sa iya nga the birthday, dira pa sa Malacanang, kung sa diin, dira ginapatiyo ng mga state visit, no. So pwede gid na ya kung i-celebrate mo sa pribado nga lugar. Amo lang gid na ya. That's why nga maintindihan mo man ang mga kritiko kung nga naga-criticize sila kung nga ginaputakte na sila subong sa social media sa sinabla. Kagti sa pamilya Marcos, syempre maintindihan mo para sa ilaman niya tito ka celebration pero hindi na siya bala amo. That is why hambal ko na kinanglanta nga mangin sensitibo kita. No? Sa mga amuni nga mga bagay. Hindi pwede nga tito okay lang ta, birthday lang ta. No? So, amo na ang pag-criticize na. Agad perting mga kita niya na sa social media ng mga billboard nga na nga. Naglibog man ang ulo ta, tapos subong tito damo na hindi na nagali 93rd, 93 doon ko kakabalo magbasa. Ay, kabalo ka subong jutay mo lang alikday sa social media. Putak-tihon, kaganda imo. Yeah. Ang mga tao na pwede nakapost, pwede nakatanan-tanan. So, that is why nga parte man ang ila sila nga mabaton iya nga mga kritiko. Sa atin iya nga mga kauturan kag sa atin iya nga mga kabombo. Okay, sige. Ma-pause kita iya mga kaberan for a while. Pagbalik sa ato niya nga paratuntunan, dugang paginiya nga tupiko. Ato niya nga diskusyonan. Dahil kita, stand by. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga Ato niya nga pala tuntunan diri lamang sa Bombo Report sa first edition sa aton niya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Dugangan pagid naton ang pila naton iya ka mga regapanguna nga mga balita kay ang ano bala ang supply sang manok ano ni gani jutay na gid manok sa aton subong sa market. No, sa muni sa aton nga mga kauturan kasi syempre yung manok ni labanan ginabakal ni naton bok mga kabataan nila no paborito gid nilang chicken joy. Although hindi ba naman namin adlaw gid mag chicken joy kay na lang magprito kaya manok or mag-inasal ka nga manok da pero ti debla diri sa aton ang mga especially Bacolod, mo ni balikan yan mga inasal nga manok, no? Pero
i-check naton subong sa aton iyang merkado kay nagakaubos ang naga-jutay gid man ang supply or may ara pa gid man. So amo na no, hibaloon naton, balikan naton sa dugang nga report sang patrol sa subong iyang aga no ni Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Grace sa dugang nga report. Please go ahead. Pamaan, dahil kita diri subong sa Burgos Public Market, kag dirigid tanayo no sa mga pinabaligyan sang manok pamaan. Ari kita diri sulod-sulod, no kay sa may ara man to baligyan sang manok kat diri. May mas damo-damo diya bambuan kag ang mustahon ta kung kamusta man ang ila pagbaligya kag ang presyo no kay sa Manila bambuan nagmahal na gid ang presyo sang manok. Kag ang supply, may supply pa gid man, Bombo Grace? Yes, may ara bambuan, but later, no? Sige, ibaluan ta kuton tabi. kung kamusta, no? Ang supply, pero subong kay medyo sako di sa akon nga tupad bambuan. So, di bambuan, ang may kita fresh. pa man ko nga mga paa, kag mga kwan, mga petso, kag mga damo pa man. Damo pa man di bambuan sa kanday Sir Gerson Jocares, no? Ang diri ka bantay na tawon ta kung sila May man mga whole nagpanagkiya, chicken no? pa man, ho? Yes. Kanami isang chicken diri lang gid. Sir, good morning. Live kita sa Bombo Radio Bacolod, no? Kamusta ang pagbulabalik sang manok? Daw medyo okay man at nakatlo ti bawat kada gamay. Inyo gini business. Oo, amo ni ko galingon. Di madugay na kamundi ka pwesto, sir? Mga almost 3 years na kami nakapisto. Diri lang gid ka mo, wala lang ka mo ng saylo-saylo. May yara kami pisto man sa Libertad. Okay. Dito ka bantay? Putod guman. Teka, kamusta, sir, kay sa, ano bala, sir, sa Manila? Tigil ka mahal ang manok. Diriya sa aton, nagmahal man. Sa ang ligad, medyo nagsaka. Magsiya pero gamatamat naman da nubo, subong te. Gawa nga do okay naman subong. Sa nagligad, sa nasa nga nagligad, sir? Sa mga March to June, do medyo nagmahal kay iwat sang manok. Pila to ang presyo? Wala po, to ligad sang ang bilog to 220, mga choice cut out to 40 to 30. Okay. Subong, pila na? Subong medyo nag-reduce ng mga 200 na. Choice cut to 10. Okay. Okay lang siya, no? Then sang naliga, ito nga mahal kaayo, mga 230 sa nahambal mong pinakataas-taas na presyo ng ligad. Kamusta ang bentahanay? Do medyo na makayawan adjust ang customer, gawa nga medyo nagsaka. Ay, ang mga customers, sa diri ang ginabakal nila, kalabanan, kinilo-kilo man? May ara mga kilo, may ara mga wholesale, kay mga wholesaler, mga kuha. Sa buong 200 pesos, ang nagligad pag sir nga wala nagsaka, no? Mga pila ang pinakanubo nga presyo sang manok nga inyo nabaligya sa isang kilo. Sang antes mo tapos, mga simula January, mga nasa 180 to 175 lang mga presyo ng whole. Kamusta may tahanay sa 175? Do medyo okay ito kay gawa, ang dublo barato kasi okay. Pero subong do medyo naglupiga okay ito. Yawan pa adjust mga customer. Hindi gawa. Oo. Sa diin ka mo kakuha sa inyo supply, sir? Ida mo kami nga ginakuha ang supplier do may apat ka supplier may kuha. Outside Bacolod na. Dahil ba kulod yung may ara kami sa outside. And? May ara kami karuwas nga delivery. Oo. 3 years, kamusta man na, sir, ang pagbulabaligyan niyo? Bisan nga nagligad to, nagtaas ilang presyo. Medyo okay man, ati bawas naman sa paano. Pamilyado ka na, sir? O may ara na. Ang aton sa mga suki, sa nagtaas, dari man Japon, kapakal. O balik man sila gapon, ito balaman nila nga kadadlaw ka pamalingke sila, gapataas na mga presyo. Luwas na lang sa mga laka magagtoy mo nakakakibot lang sa price nga gulpi nagsaka. I-explain lang naman. So, ang supply, yes, din sila kakuha supply sa sir? Sa Bacolod, mabaan, dari man no, kag sa Rojas, may ara, man sila ginakuhaan, mabaan. So, wala, hindi matuod nga may shortage ang supply sa manok subong? So, hindi matuod, sir, nga may shortage ang supply sa manok subong? Sa subong bulan, do medyo okay man kita daw damo, mga misang suplano na git. Pero sa ligat lang git man,
medyo laka ng isang supplier. May shortage, hindi gagabulan. Yung isang manok. So meaning sa Gamay Metro lang Manila ma-deliver. lang ni subong may shortage? Yes, sorry ka magain mabuan. Sa Metro Manila lang ni subong may shortage ang manok? Oo, siguro mabuan kay Derek and sir. Yeah, sa iba niya sir, nakabati-bati ka nga may ginakuan sila nga doon nagka-shortage. O do, halos tanan mga manukan, nagbatsyag man sa pag-iwat ng manok. Subong niya okay. Okay na, subong do. Nga nag-iwat taw, ano kunong rason? Nga nag-iwat to sir, nagliga daw. Anong rason? Walang idea kay halos mga ihawan do, wala man sa mga manok lang. Doon kasi naglo-adjust man sila kay gawa doon sinaka man ang tanan. Doon sabay man sila muna. Susubong ang kilo 200? Yes, mabuan. Ang 200 mga pesos ang kilo. Previous pagidya Bombo Grace, pila lang na ganing kilo? 160, di ba? 175 Oo. mabuan. But more previous pagid sir. Sang before na mag 175 pesos. 160, diba? Ligad. Pilagid ang pinakanubo nga presyo sa manok. Ligat tuwek. Ligat tuwek, naka last price kami sa 160 to 165. Correct. Mga last price naman sa hall. Subong niya 200 na gid. Hindi pa rin siya, subong nga ano bala. Tungod man na ba ano, according kay Sir kay pangalan na Gerson, no, sa pagsaka sang iban pang balaklon. Taga mo na ang gatong kag dito sa Manila, it's ano, mabaan lower local production ko no, ang results na according man sa Department of Agriculture. So subong diriya sa ano no kanay sa Gerson, diri sa Bacolod City Bambuan. Ang production or ang supply, I mean, no, okay man ko, no? Nag-amat-amat na siya. Di ang 200 pesos, medyo madako-dako pa na, no, para sa aton mga kauturan. Oo. Ito yung presyo gani isang isda, subong do. Halos gasubra gani 200 Bombo Grace sa tuod lang gid siya. Yes, Bigla? gamaan. Tiga, ano sila, nga kontesan, na sila sang mga mita, just like niyang manok, no, sa presyo man sang isda. Duay na gidrato ah. Sa mga iban siguro babaan nga ba, yung sa ato nga pungusod, ano gid siya, gapang half kroy, no, sang, ano, kakulangan malasang supply, no, sang manok, kag tiyang manok nga daan, bomboan, kadamo man isang iyang, ano, roll man bala, no, kadamo sang klase sang luto, nga aton gina, laot gid sa manok, just like abi ang tinola, no, tinola nga manok, adobo nga manok, kung mga adobo nga manok daan, or tinola nga manok bomboan, ang Pinoy, lain nga pangluto. Te ang kalabanan gid siya, ang mga kabataan gusto gid nilang fried chicken. Oo, ang mga kabataan, amo ginayang permi nila nga gina-wish Request. bala, no? Request man sa ilang mga Iloy, no? Kung ano ila sudanon, bala, fried chicken, ang ibahan mo, para makales, so baka lang chicken joy. Nasubong luga matamatula ang joy. Ay, at least nakita naton kay nagkadoy kita sa market ya. Oo. Taas gyapon ang presyo sa manok tag 200, pero may supply kita diriya sa aton sa Bacolod. No, Yes, mga babaan. kultura naton hindi magkahangawa kay ti amo to sa Metro Manila ya. Gaka ubos to ila ano ni ga shortage to ila supplies manok. Yes, babaan dito ya sa Manila, no? Ang shortage ni mabatsagan gid nila. At diri sa aton, may na lang ni kag naligad sa nabagyan ni Sir Gerson nga ara sa 230 pesos ang kilo sang manok, no? Kag subong nag-lower siya into 200 pesos kag sa pagtuon man sa aton sining Department of Agriculture dito sa Manila, may ara sang lower local production diri sa aton do okay pa kay dirigid gani, no, sa syudad sa Bacolod kuha sa supply sa Sir Gerson kag amula na sometimes so dito sa Rojas, Bambuan. So makita ta diri ang mga nakakalain-lain nga parte sang manok, no, nga nakihad o na chop na bala Bambuan kag ang mga kauturan tangang gabalakal diri kalabanan na mga na-chop digid sa chop. Yung pa-chop gina sir nila. Oo, meron. Kaya muna. Sila pag-chop yan may bayad. Wala naman. Wala na. Oo. Kuha na lang, aman na lang ng pa-chop. Yes, Bambuan. So ano din sir kalabanan nga ginabakal sa inyo sa parte sa manok?
Wala yung mabakal, ang gitang wings kay labanan sa mga ali wings lang mga customer. Ang magandang kinakalabanan, ginakuha. Anong paborito mo, Bombo Grace, sa parts ng manok? Sa ako, mabaan, liog. Liog. Oo. Ako Oo, yan. liog. Sige mo yan, mabaan. Sige. Ako yakwan, basta Bisaya, ulo. Ay, ulo, Ged. Oo, namin man ang ulo. Bombo Grace, salamat, Ged. Yes, mabaan, live kita dere sa Burgos Public Market ni si Bombo Grace na ba ito? Nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Assistant to overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Gracelyn Lubaton. At least nakita naton niya, why kita kangawan sa market naton subong because may supply. Mula na, why pagid siya nagbahar kay 200 pesos gyapon subong ang kilo, pero nagligad pagid ay 225, no? So ato yan nagligad yan yung mga binulan, mas nagjutay ang supply, but this time, why naman kita iyak kangawan sa ato niya mga kauturan sa supply because bastante man niya supply sa market naton subong. Ang hindi lang niya bastante kung isang bulsata, no? Mayo nila na may mga kulo kwarta kaya dyan all the time, pero ti sa kabudlay kapigaw sa sitwasyon ng plate date ang adaan subong tinaga 11 pesos na. Although ibandra way pataripa, pero no? Amo ni that's why may domino effect din agad. Basta magsaka na yung gatong. Siyempre, mga nagapanguna ng mga balaklon, automatic naman ito. Pagsaka naman na sa mga nagapanguna at ang mga balaklon. Kaya again, sa ato na mga kauturan, kay sa ato ng mga kabombo, dito ya sa may Metro Manila, no? Dito ya sa may Metro Manila, kwan gidya, gasaka. May mga fast food chain nga, why naslaga niya manok. Balo ka mga kabataan niya, makanto ya sa fast food chain, dayo na request ng chicken, no? Dibla? So, amo na. Pero yari na lang yan ang atong mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Good morning, Bomboan. Sariwat, welcome, Gid. Kag maayong aga sa imo, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Bago lang, Gid, nag-check kami dribla sa merkado na Mondrea sa may syudad sa Bacolod, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Kaya dribla sa pila kabahin sa aton responsod Pilipinas. Gakaubusan kita sang supply sang manok. Pero mahal, no? Sa amon dris Bacolod, gin-check namon, ati okay pa man, may nagliligad man, Gid, nga mga inadlaw. May ara, Gid man siyang shortage, pero gaamat-amat na balik subong, and then mahal-mahal pagyapon ang presyo ambal dito sa market 200 pesos per kilo nga sang una ya pwede pa na nila mabuhian mabaligya 160 hasta nagsaka 200 no peso subong ang kilo sang manok diri sa amon yas Bacolod. Kag subong man sa dugang namon diri nga balita tiaga pa man makit-an na diri sa mga gasoline stations bala Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas ang pagbago sang presyo sang gatong. This time pasalamat kita kay manti nag-roll back sang 3 pesos sa diesel and kerosene. Pero syempre, nag-steady pulso ang gasolina, butang balon duway gid movement. Ang diesel na mondre from more or less tag 89 pesos. Sabi, subong nag-86 na. And then, ang gasolina, tiyara gyapon sa 81. No? Ang silver, ang platinum, 82. No? So, amuning presyo sang gatong diri sa amon sa may syudad sa Bacolod. Kag, subong man, bag-o nga administrasyon na hibaluan naton diri sa Bacolod. So, kahapon nga adlaw, basically first day sang office gid kay manti sang pag-assume sang sang June 30 noon time hasta nga nag-weekend. So July 4 kahapon si Mayor Albi Benitez ang bag-ong alkalde sa Bacolod, syempre nag-flag raising ceremony siya sang aga, gin meeting niya ang tanan nga mga department heads. Ang pinakauna niya gid nga memorandum tanan nga mga empleyado kundi mga regular ni blang mga hasta tanan mga department heads balik gid sa ilang mother unit, no? Kundiin gid sila yan naka-assign, and then gin panglibot niya to ang tanan iya nga mga offices kahapon. Gin pamangkot niya ang mga department heads kung anong mga kinanglanon, especially sa job order casuals kay manti sa iya subong wala pa man siya may na-hire kay gusto niya kung pila lang gid ang kilanglanon amo nang iya sini nga i-hire nga mga job order casuals. Kag sa piyak nga bahin kung nagbag-o iya ang administrasyon ang sa sa miyembro sang City Council nagbaliskad naman subong. Sang una, tidibla ang Grupo Progreso sa Kampon Mayor Bing ang Pierdes Mayor Bing ang iya to nga camp before ang Grupo Progreso amo maning majority sang City Council. But since na pierde siya,
4 na lang nagkalabilin nga konsihal sa iya nga grupo. So majority gid nagid subong ang sa Team Asenso ang sa kay Mayor Albi Benitez. So syempre mga committee chairmanships definitely mabalag-o man. So kahapon sa supposedly bombolin si Bombo Radio Western Visayas nga ilang meeting para mahisayran tong ilang mga committee chairmanship. Duway sang may nahisayran sa sesyon na gid din nila sa July 6 kay syempre nagbag-o again no ang ang majority naman sa City Council. Amo ni so far mga balita namon diya sa may syudad sa Bacolod kag sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Lindsay. Damo gigas salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod, sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Welcome good morning man, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa mga balita mo namo niya diri sa Bugos nga probinsya sang Capiz. Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Dismayado ni karon ang amon sini nga Capiz Police Provincial Office matapos nga ang nagluntad nga insidente sa banwa sa nga dumaraw kung sa din imbolbado dire ang duha ka mga kapulisan. Ibaluan nga ining mga pulis ang kilala nga amo sandaya Police Staff Sergeant Arnel Buksit kaga Police Staff Sergeant Antolin Sumatra. Sa nakuha naton nga information dire Bombolin si Bombo Radio Western Visayas nga natabo ining insidente sang pagpangkastigo sining mga pulis sa isa ka barangay official kaga isa ka sibilyan sang Hulyo 2. Matapos ginapayag on duty ni ining duha ka pulis on duty naka-uniforme pa nagpatigayon sang ila sining police visibility nagpadulong dito sa may barangay si Bariwan. Pagabot ya sa barangay si Bariwan nag-ininom ini sila kay birthday sang isa ka himata sini ni Police Staff Sergeant Sumatra. Ay nagpamert dito, nag-inom-inom, hasta nga sang ulihin, nagkalahubog na ya. Naghinyo, ining himata ni Sumatra sa kay Kagawad Junil Punsalan, nga idulong ini sila sa police station, dala pa nilang patrola, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, nga drivean kay hindi nakatakod ning mga pulis, kay hubog-hubog na. Ay sa sa paghatag mambala sang pagtamod, sinini Punsalan sa nga Kagawad ginadulong ini siya nagdrive sa nga patrol pakadto sa police station sa Banwa sang dumaraw. Nagpaupo din siya sa kay Anthony Bahada nga residente man to sa nga barangay si Bariwan para mapasaka ni bala mapasakay sa patrol ining mga pulis. Pero pag-abot niya sa Banwa sa police station mismo sa nga dumaraw, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas way mo ya rason. Sinumbag niyo ni Police Staff Sergeant Bokset ining si Anthony Bahada nga magapanaog na kuntani sa patrol nga asisteran bala sila sa ila sini nga pagpanaog. Maluwas sina dinapalya pa niyo si Kagawad Punsalan. Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, kita mo ning abilidad sinindoa namon dire ka mga pulis sa Banwa sa nga dumaraw. So ginapahayag pa dire nga tutukan pa sini armas ni Bokseto ining ang Kagawad. No, kagining si Bahada man ang sibilyan, mayo lang natambagan ini sang mga kaupdanan nila nga pulis sa amo nga police station. Sa karon, nagapatigayon na ni sang separadong investigasyon ang makatapo sa nga PIDMO sa nga Capiz Police Provincial Office kay under ni sila sining opisina investigar ini sila diri karon kaga ining mga pulis niyo ining si Boksit kaga si Sumatra ang ging disarmahan na karon digin disarmahan kaga ging ini sila ging restrict sa paggamit sang ila sining mga firearms kag sa ilaman sining pag-duty samtang nagapatigayon o kung nagapadayon ang investigasyon. Sa nakuha namon nga information sa mga biktima, hindi naman sila desidido nga pasaka pa sang kaso kay man ginapayag magaparinte man ini sila sining mga ulamid nga mga kapulisan pero ang aton sining nga Capiz Police Provincial Office hindi niya konsiderar bra ko na siling naton tolirahon no ining hinimo sining duha ka mga pulis nga on duty nag-ininom niya kaga nagapanumbag pa kag nagpandapal. Sa tubang paginamon nga balita diri man sa may syudad sang Rojas kahapon no aga pa ni nag-viral
Ining isa di ka driver sa kolorom nga tricycle nga kung manukot ya sobra pa sa taxi. Makon mo yalin lang ya sa sa Roa City Airport pakadto sa may isa ka pribadong ospital diri sa may San Roque Extension. Sinukot ya do ka pasahero sa nga 400 pesos, tig 200 gid nga ulo tig 200 ang ulo hay nagapost ni karon sa social media ini nga pasahero. Ang isa siya mga pasahero ay na gidi naga-surface gini nga aga pa kahapon mga bombo namon diri sa syudad sa nga Rojas. Damo naman nag-share nga way nagani kuno na ni bag-o kay amplitihan di sang tricycle namon daw sobra pa sa taxi. So pagkahapon bangod na kilala naman ini siya kaya sa initial to namon niya pagpakigangot sa amon sini nga traffic management unit, may idea na sila kung sino sini ang driver. Pagkahapon ining driver nga si Rayman Aguirre ang nag-surrender daraw sa may Traffic Management Unit Office. Agad dito, nagaginako yang iya sinihinimo nga sala kag nagpangayo man siya sa nga pasensya sa ining iya duha ka mga pasahero. Agad dito, apisar nga gid patawad siya sa nga ining mga pasahero nga sinukot ya gid 400 pesos nga kalapit-lapit mo nang 3 kilometers na nga 400 pesos iya sukot ay hindi siya yapo kaluwas sa penalidad nga ginapatuman sa aton sining city government. So may ari ni siya sang kabugusan nga 2,500 pesos nga penalidad kay expiria lisensya, expiria ORCR, agad dugangan pa kolorom. 1.5 nga danang kolorom, 500 ang expire nga ORCR, 500 man ang expire nga lisensya, kag ginimpound sini ang iya sini nga tricycle. Nagapangayo man ni siya sa pasaylo sa mga kasubong niya nga driver pero ang balya hindi ni siya kuno when siya nagabiyahe natabuan nanto nga may sugaton sa airport pero nagyan niya to pinasakay pero papatihon kita so nagpangayo ni siya pasaylo sa iya sini nga mga sa mga tricycle driver nga bangod sini nga insidente gin generalize na. So far ang mga dalaguan namon nga balita diri sa probinsya sang Capiz kag sa syudad sang Rojas. Balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bombo Zaldi, Bombo Radio Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome on kag good morning Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri sa banwa sang Kalibo kag Bugosman nga probinsya sang Aklan kagapon nag-umpisa naman ang ining voters registration diri sa amon sa probinsya sang Aklan. Nagabaton diri ang amon nga mga opisina sang Commission on Election sang mga transaksyon kapareho sang transfer, change of corrections of entries kag iniman nga reactivation. Nagapadumduman diri ang amon nga head sang Comelec Aklan sa mga pumuluyo, especially ang ini nga gusto nga magparehistro para sa barangay kag SK election nga paghimuon sa bulan sang Desyembre nga kung tani magparehistro na sila sang mas temprano o konsubong na gid kag hindi napaghulaton pa ang ini nga deadline. Samtang Bombolen si Bombo Radio Western Visayas sa amon man nga mga malagkuan nga police report diri sa amon naka-hospital arrest gid diri ang isa ka lalaki nga ini nga ginkilala kay Jory Batoy matapos nga iya sini nga ginbaril patay ang iya sini nga father in-law dito sa may bahin sang barangay Mulake sa Banwa sang Ibahay. Ang iniman nga biktima ginkilala man kay Orlando Pines, 70 anyos kag residente man sang nasambitan nga lugar. Siling dito sang live-in partner sang ining suspect nag-umpisa lang ang ining banggianay o kun waay pagkailintindihan sang duha bangod sa gingahit o kun ini bala nga ginlabo sang ini nga suspect ang mga pananom sang biktima nga
ini nga mga hamtak or ini bala nga mga sitaw, ti amo lang gid na ang rason kag ginbaril patay gid sang ini nga suspect ang mismo man nga biktima. Pero ini nga suspect may lastro man siya, no? Guba man na ang pila ka mga porsyon sa iya sini nga nawong kay man nagbalos man kuno ini siya kay siya ang nauna man nga nakaangkon sang lastro. Antes niya nga ginbaril patay ang iya sini nga father-in-law. Subong way pa man gid man sang desisyon ang pamilya sang ini nga biktima kung ayan mapasaka sila sang kaso o kung hindi kay man ini sila magpalamilya raman gid man. Samtang good vibes man bala kita Bombo Radio Western Visayas. Viral man subong ang ini balang 7 ka tuig nga bata dito sa may bahin sang barangay Kabladan, Sibalom, Antique. Matapos siyang makabaton sang regalo gikan sa iya sini nga amay nga isa man ka barangay kagawad kay ginregaluhan ini siya sang isa ka karabaw or kalabaw. Ay ti siling to sang iya sini nga amay nga kagawad man maayo na ini nga magpakaon kag mag-alaga sang karabaw ti ginregaluhan niya ini para at least magamit niya man sa ulihin nga mga inadlaw or kung siya magatuon naman gid man kay man ini siya bunso, no, or kamanghuran gid sa 8 nga magululutod ti magamiton niya kuno ini kag ay iya pa ini nga padamuon, no, kag pabahulon agod nga magamit niya man sa iya sini nga panggastos sa pag-eskwela. Samtang nagamiha-miha man kag masubo gid nga nagapanangison nga nagdangop diri sa amon bala sa Bombo Radio Kalibo. Ang isa man kaginang matapos nga isa na kabulan nga waay niya sini napalubong ang iya sini nga namatay nga bata bagud man sa kakulangan sa kwarta. Ang iya sini nga bata nakahamyang dito sa ila sini nga panimalay sa may sitio Bagasungan, Barangay Ginbaliwan sa Banwasang New Washington. Kay ini na-stroke kag na-confined sang 12 or 11 ka adlaw or diyas dito sa may o diri sa may bahin sa Banwasang Kalibo sa Sangka Hospital kag ang ila bill daw tuman gid kabahol ay way sila sang pangbayad kag hindi man sila ma-issuean sang hospital sang ini bala nga death certificate. So that's why nga hindi gid nila ini palubong tiga pangayo sila sang bulig financial kay man ang iya sini nga asawa namatay naman sang nagtaliwan lang gid nga bulan kag ang iya bata subong namatay man kag 1 month na nga waay gid na ipalubong kay man waay gid sang kwarta nga mailukat kag agod nga makuha nila ang death certificate sa ospital. Panawagan lang nila diri kung sino ang may mga mabinulawanon nga tagipusoon nga pwede sa ila makahatag sang bisan pila lang bulig financial nagapangayo gid sila sang bulig. Amo lang ni so far ang mga malagkuhan nga balita diri sa amon sa Banwasang Kalibo kag Bugosman nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombolensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita nang ina matawhay kahapon nga adlaw ang una nga adlaw sang voter registration activities sa Commission on Elections o kon COMELEC para sa Sangguniang Kabataan o kon SK kag barangay elections diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Sunod diri kay Attorney Rainer Laison ang election officer sang Iloilo City COMELEC kag acting Iloilo Provincial Election Supervisor. Base sa ilang monitoring wala sang na-report nga problema sa mga registration sites. Sa Iloilo City, ginabantang 30,000 ang nagaparehistro nga mga botante para sa SK election. Kung sa diin 8,000, tub 12,000 ang nagaedad 15 to 17 years old. Samtang ang nabilin ang nagaedad naman 18 to 30 years old. Sa iban pa namon, dali nga mga balita, mayara isang refinement nga pag-aubrahon ang LTFRB kag ang Public Safety and Transportation Management Office sa pagpatuman
sang local public transport route plan dariya sa may syudad sang Iloilo. Isunod dari sa LTFRB, may ginpatigayon sila nga preliminary discussion upod ang opisyal sa syudad kag may patigayonon man nga meeting upod sa mga transport cooperatives kag sa katapo sang Iloilo Provincial Planning and Development Office. Di sa nagligad nga Biyernes, nagpagwa sa nga EO si Mayor Tranyas nga temporaryo nga suspenderon ang ining LPTRP sa sulod sa 45 kaadlaw matapos ang 7 kaadlaw nga transition period nga kung sa diin sa July 8 ginalauman ang pagbalik sa daan nga ruta sang mga jeep. Kag sa iban pa diri namon nga mga balita sa amon diri sa Iloilo, Bomboan na mumandaw ka iwat man sang baligyaanay diri sang manok di 190 pesos per kilo. Dari ang manok sa amon di kahapon gani sa fast food chain wala sila yasang manok nga baligya. Sa iban pa namon dari nga mga balita nagpanagtagman kahapon nga adlaw may arayas ang ginpain nga 25 million pesos ang bahin sang Iloilo Provincial Government para sa pagpanagtag sa food packs o kon ang Nutrivac packs subong gina sa Nutrition Month subong nga bulan kung sa diin ti ang mga desisyon nga magpabakuna kontra COVID-19 ang mahimo ya nga baton sang food packs ti subong dari Bombo Radio Western Visayas amo na yung ginabaka-bakahan sang provincial government ang pag-inganyo sa amon dari nga mga pumuluyo nga magbaton sang booster dose. Kaya ang mga nakabaton pa lang dariya sa amon, amo pa lang ya ang 13% sa total population. Amo na nga tinadesisyonan man diri sa provincial government namon nga manghatag sang food pack sa mga luyag nga magpabakuna, Bomboan. Okay, so at least dira gani sa inyo no continuity na managid na tabo no diri sa amon Bombo Lindsay. For the meantime, ang mga vaccination sa malls gin-announce to kahapon ni Mayor Albi Benitez nga untat lang gid anay i-assess pa nila pila gid na bakunahan, pila na ang na-booster. Kay ti booster shots kay kuno sa mall subong jutay na malangga pa bakuna and then ma-continue sila wala na diri Bombolinsi sang Emergency Operations Center kay ti bago nga administrasyon given ang manguna ni sa pag-away kontra COVID ti ang kuan naman ang CDR-RMO kag DOH amo na ang desisyon sang bag-o namon subong nga administrasyon Bombolinsi. Ti samon diri padayon lang ang vaccination rollout. Amo lang nagaling ikay tulan tawon mo di mga vaccination sites namon ahay. Do wala yasang may nagapabakuna. Samtang tidra sa may bahin sa Rojas, Bombozaldi, ti grabe man dara abilidad kan man dara ang inyo nga mga pulis ka mga maisog kun makainom. Ti ara pa sila sa duty, nag-inom na sila yan. Ano na lang ni ihambal abis ang hepe nila Bombozaldi? Kaniya Bombolinsin, no, Bombo Radio Western Visayas. So makahuluya niya, no, nga sila nga mapulis ang gina-anobla naton, gina-expectar naton nga sila man ang enforcing agency nga mapabili ng kalinong kagkatawhay, may respeto, ay magamo nila kinimo dapat pa inibalang respetohon. So dismayado gid amon kapis PPO ang Police Provincial Office namon dire pati si Colonel de Belenman gani agin pa imbestigaran niya gid ni no, sa amon man dire nga Provincial Investigation and Detection Management Unit sang Capiz Police Provincial Office ining duha ka pulisan nga although nga ining mga ging sakit bala nila hindi na magpasaka sang kaso pero ay pagabot sa pulis nato niya hindi ni nila pagtulirahon Bombolinsi. Kaya mo gid nakulbaan na naguro mga gin pang sa puti nila dira. Diba sinahidlaw ni guro sila sa nga imnanay way na lang tani ginhulat nga makatapos ang ilang trabaho antes sila ya mag-inom-inom. Ang lain pa kay tinangdapal sila ya ka mga tunto nga mga klase sang pulis. Dapat niya sa ila i-dismiss na lang niya sa serbisyo. Kadamo man sa mga naga-apply subong sa pagkapulis nga mas deserve nga mangin pulis, di ba Bobo April? Kagidira Bombolensi, kay man ang iban matuod, may ara gid man deserving naga-apply pero ginakulang sang slot kung kisa. Pero ang ini nga mga ara na sa posisyon kag naga-enjoy na gid sila sang ila sini nga mataas nga sweldo pero naga-take advantage kag kumbaga ginaabusar man ang power nga ginahatag sa ila kay ti base na astigan sila sang ila sini nga ginahimo pero ini Bombolensi daw nagahatag bala sang
higko sa part sang aton sila nga PNP kay man imbes nga respetohon sila sa mga pumuluyo ti kung amo na daw bala nagahatag sa ang higko sa ila sila nga pangalan kag ang mga tawo imbes nga respeto sila kag mag-approach sa ila kung may problema mahadlok na lang sa ila ang mga pumuluyo. Bombolensi. Amo gid iti wala ta man gina-generalize. Pero iban abi sa mga pulis nga ningo mga dalag ko ulo kay tungod nga pulis do mga sisino yung iba niya ha hindi man niya tanan. Sige, madamo gid nga salamat, hindi ko na pagbalik sa inyo. Okay, sige. Salamat gid Bombo Radio Western Visayas. Huwag naman kita iya mga kabe naman nabilin nga tiyempo. Standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views sa Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Zalde for the second kag Bombo Jaire de los Reyes sa gihapon. Ako ang inyo alagad Bombo Ansin Dolcerilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinaka-epektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties.
Madamo sang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kaligip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood. Sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 1 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 ang aga. Mayong aga Pilipinas, mayong aga Western Visayas. Welcome sa syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental. Yari na ang pagdulong sa inyo sa mga panibago. Mainit yung nagabaga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Martes, petsa 5 sa bulan sang Hulyo sa nitong 2022. Kagkaroon kadto naman kita sa aton nga mga headlines. Sa aton nga balita lokal, committee assignment sa mga konsihal sang Bacolod. Ginalauman niya ma-finalize subong nga adlaw. Vaccination center sa mga mall sa Bacolod temporaryo nga untaton. Grupo sa mga manunudlo sa Bacolod pabor nga gamiton ng Filipino bilang medium of instruction sa mga eskwelahan. Pila ka kongresista sa Negros Occidental nakadraft na sang hagna para sa Negros Island Region. Para sa balita national, President Bongbong Marcos nagasuporta sa Masagana 150, Masagana 200 rice program sang DA. Former DepEd Secretary Leonor Briones magaserbe nga consultant ni Vice President Sara Duterte. DILG magapadayon sang kampanya batok sa illegal nga droga sa idalom sang Marcos administration. Grupo sa mga doktor nagakahangawa naman sa nagasaka nga kaso sang dengue. Sa balita international, anong patay sa mass shooting sa 4th of July parade sa Illinois, USA. Linibo sa pumuluyo sa Japan nagbatyag sang heat stroke bangod sa heatwave. Sa balita sa negosyo, presyo sang diesel nagnubo sang 3 pesos subong nga aga, wala sang pagbago sa presyo sang gasolina. Sa balita sa hinampang, Women's National Football Team sang Pilipinas daog batok sa Australia sa pagbukas sang AFF Women's Championships 2022 campaign. Sa balita sa entertainment, Senator Robin Padilla
nagupod sa kasang pelikula nga Made in Malacanang. Sa balitang espesyal, mga pumuluyo sa isa ka banwa sa Mexico, maigin pangayo sa nature kadungan sang pagpakasal sang alkalde sa Buaya. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 3 minutos na nakaligid sa takna alas 6 ang aga. Kagamuyad to mga kamumbong ato niya mga headlines sa karon saylo naman kita sa mga detalye na sa ato nagapanguna mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro the second kagkaron. Saylo na kita sa detalye na sa ato nagapanguna nga balita lokal. Subo nga adlaw ginalauman niya ma-finalize ang committee assignments sang sangguniang panlunsod sa syudad sa Bacolod. Suno kay Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran, wala pa nadihon sang majority and chairmanship sa mga komitiba sa sangguniang panlunsod kaya ginalauman. Nga ini ang madesisyonan sa sesyon subo nga adlaw o kung pila ka oras antes ang sesyon. Suno sa Vice Alcalde ang labing una nila nga caucus ang meet and greet sa mga key personnel sa SP kaangay sa mga nagapreparar sa payroll, mga in charge sa property custodial, SP Secretary kay kuna naman nga mga protocols. Kahapon din kumpirmar man ni Mayor Albi Benitez nga magaupo din sa session sang SP subong nga adlaw. Gindugang man ni Familiaran nga sa session karon saranggid nga ma-amend ang mga internal rules sa konseho depende sa mga desisyon sang majority. As to sa committee assignment, so ito ma-finalize, I think, sang majority, and that may be hours before the session. Nag-inform silang Mayor Albi will join us sa first session. He wants to appear before us. Same schedule as of now. Ang kabayan sa pagpayag ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran. Samtang temporaryo nga pag-auntaton ang vaccination sa mga mall suno kay Bacolod City Mayor Alfredo Benitez. Suno kay Benitez, hindi naman madamo sa karon ang mga nagapabakuna sa mga malls. Gani ga consolidate anay ang vaccination program agud magamit sang maayo ang mga resources. Suno sa alkalde, hindi man tuman kadako ang pag-take up sa booster shots. Gani magahimo sila sang bag-o nga campaign program apang iga-assess anay kung pila ang kinahanglanon nga job order. Ang magapanguna sa COVID-19 response sa idalom sang bag-o nga administrasyon amo ang City Disaster Risk Reduction and Management Office kag ang City Health Office. Naghingyo man ini sa CHO nga mag-coordinate sa Department of Health kung may mga bag-o nga variants ng COVID-19 agud masiguro nga may latest nga impormasyon nagikan sa ehensya. Suno kay Benitez, temporaryo lamang ang pagpauntat sang vaccination sa syudad kag ini ang magabalik man gilayon ilabi na sa karon nga may coordination ang Bacolod sa provincial government sang Negros Occidental. Ang nabatian ko, ang vaccination sa mall is not as hindi mo damo so vaccinate, no? So we might want to consolidate anay ang vaccination program naton. So better make use of our resources. But ang bati ko man ang take up sa booster daw hindi man tamaan kadako. So we may want to do another campaign program for that. Nabatian si Bacolod City Mayor Alfredo Benitez. Samtang pabor ang presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation nga gamiton ang lengguwahe nga Filipino bilang medium of instruction sa mga buluthuan. Ini ang kasunod sang panawagan sang ACT Teachers Party List kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga himuon ang Filipino nga medium of instruction sa mga eskwelahan agud nga mas maintindihan sa mga estudyante ang ilang nga mga lessons. Suno kay Richard Hilangre, pabor ini sa nasambit nga panawagan apang may mga subjects naman nga dapat ipabilin lamang sa English kangay sang math kag science. Suno kay Hilangre, sarang naman niya magamit ang Filipino sa mga subjects nga history, edukasyon sa pagpakatao kag mape o kon music, arts and PE. Sunod diri kon gamiton ang Filipino, mas madasig ini nga maintindihan sa mga kabataan kag hindi na kinahanglan pa nga i-translate. Sunod sa iya nagagwa sa pagtuon nga mas nagataas ang pag-intindi sa mga estudyante kung native ang ilang medium of instruction kag ang tanan nga regional languages sa karon ang gina-integrate na sa Filipino bilang national language. Wala man ini sang may nagakakita nga konflikto sa paggamit sang English kasubong man sa paggamit sang foreign nga lengguwahe sa iban nga mga bulutuhan apang nagalaom ini nga paagi sa paggamit sang Filipino bilang medium of instruction. Mas mapabakod ang grammar kag literature sa mga kabataan agud mapabakod man ang ila nationalism. We are in favor ng medium of instruction na himo ng Filipino pero may mga subjects siguro nga daw medyo is steady talaga English, especially ang math, ang science. So for example, ang Filipino subject, no? And then ang edukasyon sa pagpakatao, and then ang music, arts sa PE.
Ang kabayan sa pagpayag ni Richard Hilangre, ang presidente sa Bacolod City Public Schools Teachers Federation. Dako ang tsansa nga makabalik ang Negros Island Region bangod sa mga hagna nga ginfile sa mga kongresista sa Negros Occidental kag Negros Oriental angot diri. Suno kay 2nd District Congressman Alfredo Marañon III, nakaistoryahanay sila sang mga kongresista sa Negros sa inaugurasyon ni Bacolod City Mayor Albi Benitez ang Sabado, kag may gindraft nga hagna si 3rd District Congressman Kiko Benitez para sa NIR. Magluwas diri nakafile naman si Marañon sang House Bill 330 sa Kongreso sang Biyernes, kag apisar nga separado ang mga ini ga consolidate ang nasambit nga mga bill sa committee hearing. Sa hagna agin file ni Marañon nalakip lamang ang Negros Occidental kag Negros Oriental sa pagtukod sang NIR, samtang sa hagna ni Congressman Kiko Benitez posible nga dala ang sikihor. Kampante si Marañon nga dako ang tsansa makabalik ang NIR bangod lunsay pabor diri ang napulo ka mga congressional district, kag kun ano ang sentimento sang nag-file sang bill masami man ini nga ginaupdan sang iban. Magluwas diri madamo man sa mga presidential candidates ang nagsuporta sa liwat nga pagtukod sang NIR sang sila ang nagapangampanya. Nagsugalanon kami sa mga congressman man kapag inaugurasyon ni Mayor Albi, nagsugalanon kami ni Congressman Kiko, ni Kong Dino, ni Congresswoman si Deng. Kag may gindraft to si Kong Kiko nga bill for NIR. At ako nakafile na ko sang Friday sang NIR nga bill. Nabatian si 2nd District Congressman Alfredo Marañon III. Kag sa ato na katapusan nga balita lokal, patay ang 51 anyos nga lalaki matapos ginbuno sang tag-iya sang balay, ngaya nga ginsulod kay ginaligar tuyo kun tani nga kawatan sa barangay Kabatangan, siyudad sang Talisay, Lunes, alas 12:10 sang kaagahon. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Staff Master Sergeant Reginaldo Suelto, investigador sang Talisay City Police Station, ang biktima kay ang ginaaligar may tuyo nga magpangawat, ang ginkilala kay Ricardo Nases, 51 anyos, samtang ang suspitsado kag tag-iya sang balay amo ang pakaduha sini nga si Leo Diaz, 52 anyos, lunsay mga residente sa nasambit nga lugar. Suno kay Suelto, pasado alas 12 sang kaagahon sang nabugtawan si Diaz nga yara sa sulod sang iyang balay si Nases, kag ini ang nag-agi sa bintana. Si Nases ang may dala nga kitchen knife, iya ginhanusan si Diaz, kag sila ang nagpukutay. Bangod nga dako ang panglawason ni Diaz, kag gamay naman si Nases, wala na sarangan sang biktima ang suspitsado, kag ini ang nakaangkon sang pila sa lawas nga gintunaan sang iyang kamatayon. Wala naman nagpalagyo si Diaz pagkatapos ang insidente, kag naabdan sa mga kapulisan sa area. Posible suno sa investigador nga nahibaluan ni Nases nga nagkabaligya sang baboy si Diaz ang tinalikdan nga adlaw, rason kung nga ginsulod sini ang balay sang suspitsado. Sa karon suno kay Suelto, mag-istoryahan ay pang pamilya sang duha kag ginahulat pa ang desisyon sang mga ini. Ang suspect ni kagang biktima magpakaduha ni sila. Pati ang biktima tani nagsulod ni sa balay sang aton nga suspect. Sa motibo guro nga may kuwaon sa sulod balay sang suspect, natalupangda ni sa sang aton nga suspect. Ara na sa sulod, natalupangda ni sa sang aton suspect kag sita, sang pagsita, sigil handusan niya ni ang aton nga suspect, sang dalay bladed weapon. Yamo to nga nagpukutay sila sa sulod sang balay sang suspect. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Staff Master Sergeant Reginaldo Suelto, investigador sa Talisay City Police Station. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 12 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 ang aga. Kagamuyad to nga aton niya mga natipon niya mga balita lokal diri sa aton niya palatuntunan sa Bombo News and Views Morning Edition. Dugay-dugay ato naman niya katuan ng aton niya mga balita national, international kag iban pa. Sa aton niya pagpanumbalik makagidligad-gid lamang sang pila ka mga importante nga pahanumdom. Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach.
Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinakaimportante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful. Sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 15 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa aga sa gihapon ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag sa liwat kami inyong mga tagbalita. Bombo Jaire de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro the second kag karon. Saylo naman kita sa mga detalye na sa ato nagapanguna nga balita national. Ginpanawagan ni President kag Agriculture Secretary Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang operationalization sang masagana 150 kag masagana 200 proposal ni former Secretary William Dar bangod sa ginapaabot nga food crisis kadungan sa paghinunanon sa mga opisyal sa Department of Agriculture kon DA. Ginpahayag na Marcos nga ang nagapanguna nga prioridad sa short term amo ang pagpasanyog sang food supply bangod sa global crisis. Sunod diri dapat nga hatagan sang atensyon ang nagahilapit nga food crisis bangod ginabanta nga ini nga mag-aapekto sa Pilipinas sa masunod nga 2 ka quarters nga ginapreparahan man sa kadamuan sang mga pungsod. Nagpaandam si Dar nga nagahilapit nga food crisis bangod sa kakulang sa mga produkto sa global market. Una naman sini nga ginduso ang pagpasanyog sang rice production sa idalam sang proposed masagana 150 na makapatubas ang 7.5 tons nga inbred rice sa kada hektarya sa 8 pesos and 38 centavos nga production cost kag kada kilo. Ini ang magaresulta sang net profit nga 50,000 pesos kada hektarya para sa mga mangunguma santo sa market price nga 27 pesos and 50 centavos kada kilo. Samtang tinutuyo naman sang masagana 200 nga makapatubas sang napulo katinulada nga hybrid rice kada hektarya sa production cost nga 7 pesos and 82 kada centavos kada kilo. Ini ang maghahatag sa mga farmers ang net profit nga 70,000 pesos santo sa market price nga 27 pesos and 50 centavos kada kilo. Ang programa ang magapatuman sang pag-shift gikan sa transplanted rice padulong sa direct seeded rice nga maga-practice sang 400 kilograms per hectare nga seeding rate para sa inbred rice samtang 15 kilograms per hectare naman para sa hybrid.
Samtang ginupisahan na ni Vice President Sara Duterte kahapon ang iyang stint bilang tiglikom sa Department of Education, pinaagi sa pagbutang sa ginbuslan sini nga si Leonor Briones bilang iyang consultant. Suno kay Duterte, maayo maghatag sang advice si Briones, gani malipayon ini nga nagkomiter ini nga magpabilin bilang consultant para sa Office of the Secretary sang DepEd. Gindayaw man sang panibagong Education Chief ang workforce sa departamento nga ginapangunahan ni Briones bangod sa padayon nga paghatag sang dekalidad nga edukasyon para sa mga estudyante. Sunod diri sa pagpanguna ni Secretary Leonor Magtulis Briones, ginadaptar kag ginimplementar sang DepEd ang bold apang ginakinahanglan nga tikang sa paghatag sang accessible quality education sa mga kabataan nga Filipino nga nagasiguro nga hindi mabalabagan ang pagtuon kasubong man nga hindi mabayaan ang mga estudyante kadungan sa pagsiguro sang economic welfare sa mga manunudlo kag non-teaching personnel nga nagatrabaho sa idalom sang organisasyon. Dugang pa sini nga sekretary o kana si Secretary Briones ang isa sa makabig nga puwersa kag dako nga dungog para diri nga magsunod sa footsteps sang ginahangaan sa patag sang academic bilang public servant, social activist kag change maker. Gindayaw man ni Duterte si Briones bangod sa dedikasyon kag commitment sini bilang public servant kung sa din ini ang makabig nga selfless kag committed sa iya nga trabaho bisan pangatuman kataas ang pressure. Sunod diri wala gid naluyahan si Secretary Briones kag ang bilog nga DepEd organization sa piyak sang disapproval, public frustration kag pressure. Samtang ginpahayag ni Interior Secretary Benhur Abalos nga magapabili ng efforts para sa drug war sa idalom ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kaya nga isa ng efforts sa nakaligad nga administrasyon. Pahayag ni Abalos nga santo sa iya nga ginsumpaan bilang public official nga nakabase ka sa konstitusyon. Ang war against drugs ang magapabilin nga intensive kaya nga isang nakaligad. Sang ini ang ginpamangkot na hanungod sa partisipasyon sa Department of the Interior and Local Government o DILG sa investigasyon sa International Criminal Court o ICC sa drug war killing sa idalom sa Duterte administration. Ginpahayag sini nga wala pa nila na diskusyonan ang tupiko. Ginakasubo man ni Abalos nga madamo sa mga kaso nga imbolbado nga ang illegal nga droga ang na-dismiss bangod sa technicalities kaya nga isang kakulang sang witness sa inventory sang operasyon sa idalom sa Section 21 sang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang elected public official kag representante sa National Prosecution Service o kon media ang kinahanglan niya magpirma sa kopya sa inventory. May kaangtanan diri ginapanugyan ni Abalos sa local government units o LGUs nga mag-assign sang isa ka personnel gikan sa National Prosecution Service para sa nasambit nga purpose. Ginsuhestyon man ni Abalos ang pag-umid sa mga youth, ginikanan, simbahan kag komunidad para sa people power batok sa illegal nga droga. Ginpahayag man ni Abalos nga ang DILG ang mag-focus man sa pagtukod sang dugang nga mga jail facilities agud nga maibanan ang congestion sa mga presuhan. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, ginpahayag sang anay presidente sang Philippine Medical Association o PMA nga dapat na ikaalarma ang nagataas nga kaso sang dengue sa Pilipinas. Ini ang ginpahayag ni Benito Atienza sang siya ang ginpamangkot na hanungod sa 45,416 ka mga dengue cases nga na-record walin sang Enero 1 tubtob Hunyo 11 subong nga tuig. Ang nasambit nga numero ang mas mataas sang 45% kung ipaanggid sa parehas nga period sang 2021. Suno kay Atienza, mas madamo nga mga persona ang napatay sa dengue sang sa COVID-19 sa Singapore. Gani panugyan sini nga dapat maghalong ang publiko kag dapat na maalarma bangod ang mga kabataan, adults kag bisan ang mga health workers ang sarang nga magka-dengue. Dugang pa ni Atienza nga dapat tandaan nga wala sang ginapili nga edad ang dengue bangod bisan 6 ka bulan nga lapsag ang sarang sini nga makaangkon santo sa ilang nga records. Ginpanumduman sang anay PMA president sa publiko nga maghalong batok sa mga waterborne diseases, influenza kag leptospirosis. Una na nga ginabiso sa Department of Health sa publiko nga sundon ang 4S strategy batok sa dengue nga amo ang search and destroy breeding places, secure self-protection, seek early consultation kag support fogging or spraying sa mga hotspot areas. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 22 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 ang aga. Karon sa ilo naman kita sa ato ng kapanguna nga balita sa luwas ang pungsod. Kadto kita sa Chicago, USA. Anom ka mga tawong patay samtang kapinduha kadusina ang pilason.
kasunod sang mass shooting sa ginapatigayon nga Independence Day Parade Lunes, Hulyo 4 sa suburb sa Gua, sang Chicago, Illinois. Sa karon nagapadayon ng extensive manhunt sa mga otoridad sa wala makilala nga gunman. Suno kay Police Commander Chris O'Neill, may nakita na sila nga firearm evidence sa rooftop sang isa ka negosyo sa Highland Park. Ang armas lutang isa ka high-powered rifle. Samtang ang pag-atake sa mga nagatambong sa parade ang ginalantaw nga random kag intentional. Santo kay Christopher Covili, tagpamaba sang Lake County Major Crime Task Force. Ginlaragway sa mga otoridad ang suspetsado nga isa ka puti nga lalaki nga ginabanta na edad 18 to 20 anyos. Kag may magamay nga panglawason, malaba nga buhok kag ini ang nagasuksok sang t-shirt sang ginbuhat ang krimen. Ginlaragway Manila nga armado kag delikado ang suspetsado gani ginapanugyan sa mga pumuluyo nga magtiner sa isa ka lugar. Suno kay North Shore University Health System spokesperson Jim Anthony, kabugusan niya 31 ka mga persona ang gindala sa duha ka ospital. Mayorya sa mga ini nakaangkon sang igo sang bala, samtang ang iba na nakaangkon sang samad bangod sa pagsalasala sa mga pumuluyo kasunod sang mass shooting. Samtang sa Japan, kapin 4,500 na ka mga persona ang gindala sa ospital bangod sa sintomas ng heat stroke sa Japan bangod sa gina-eksperyensyahan nga heat wave. Suno kay Bombo International Correspondent Josel Palma direkta sa Tokyo, Japan. Napulo na kaadlaw sa karon nga tuman kainit sa pungsod kag sang Sabado, nagdangat ang temperatura sa 95 degrees Fahrenheit o 35 degrees Celsius. Suno kay Palma bangod sa tuman kainit may mga nagkalamatay na bangod sa heat stroke kag sa masobra 4,000 ka mga persona nga gindala sa ospital. Kalabanan sa mga ini ang mga senior citizens o kon mga nag-edad 65 anyos pasaka. Padayon naman nga nag-issue sang daily heat alerts ang mga otoridad kag nagapanugyan sa mga pumuluyo nga magpabilin sa sulod sang balay kag magdala sang payong sagwa. Ginapanugutan naman ang mga pumuluyo nga hukson ang face mask kung nagalakat, naga-jogging, nagabike kag iban pa nga outdoor activities. Suno kay Palma, ginakabalakan sang gobyerno nga magtugas sang power outages kag mataas nga demand sang kuryente bangod ginahingyo man ang mga pumuluyo nga magamit sang electric fan, air conditioner kag iban pagod malikawan ang heat stroke. Sunod diri kon magpadayon ang heat wave kag magdamo ang nagagamit sang kuryente, gina-project ang magdubo sa 5% ang power supply kag magtugas ang power outages. Gani ginapangabay sa gihapon ang mga pumuluyo nga magtipid. Sunod sa iya nalapawan na sang heat wave subong nga tuig ang record sang 1875 nga ginakabig nga pinakamainit nga tiyempo sa Japan. Ginalauman naman sa Ministry of Economy nga matapos na ang nasambit nga phenomenon sa masunod nga semana. Mayara nakita nga mga reported nga mga napatay cause ang heat stroke. Mayara man kita nga 4,500 na nga gindala sang ambulansya sa hospital bangod man sang symptoms sang heat stroke, no? Napatian si Josel Palma, Bombo International Correspondent direkta sa Japan. Samtang kadto naman kita sa China, 12 na ka mga lawas ang nasapuan gikan sa shipwreck sa baybayon sa China matapos nga naguba kag natunga sa duha ang barko sang Sabado bangod sa bagyo. Kung sa diin sa karon kapin duha pa ka dosena ang mga crew members nga nagapabilin nga missing. Ang announcement ang pagwas sa Chinese authorities inadlaw matapos nga ang engineering vessel ang nga nahamtang 160 nautical miles southwest ang Hong Kong ang nakaangkon sang substantial damage kag natunga sa duha bangod sa bagyo. Payag sang Guangdong Maritime Search and Rescue Center as of 3:30 PM sang Hulyo 4, nasapuan kag na-recover sa mga rescue forces ang 12 ka mga lawas nga ginasuspetsuhan biktima sang pagkalumos sa area kapin 50 nautical miles southwest gikan sa lugar kung sa diin naglugdang ang barko. Ginpasanyog naman sang pila ka importante nga mga departamento ang pagkilala sa mga nasapuan nga bangkay. Sa kabugusan 30 mga crew members ang sang sakayan nga Fujing 001 nga gingamit para sa offshore wind power construction kung sa diin ang kadena sa angklas ini ang naguba sang bagyo. Ang floating crane sang offshore wind farm project ang natukiban sang monitoring system nga yara sa peligro sang Sabado nga nagresulta sa iya nga paglugdang. 3 ka mga persona ang una nga na-rescue sang Sabado kag nadugangan pa sang isa sang Lunes apang sa karon 26 pa ang nagapabilin nga unaccounted. Kag sa katapusan nga balita international sa China, ginpangingwala sang China kag ginakabig nga irresponsable ang pagpangguba
ang pagpangandam gikan sa pinuno sa National Aeronautics and Space Administration o NASA sa Estados Unidos nga ang China ang mahimo nga mag-take over sa moon bilang kabahin sa ilang military program bango sa masami sini nga panawagan nga pagtukod sa Community of Nations sa outer space. Nibaluan nga ginpasanyog pa sang China ang ilang mga tikang sa ilang space program sa tinalikdan nga mga dekada kung sa dinang focus ang exploration sa moon. Ginpatigayon sang China ang ilalabing unang lunar uncrewed landing sang 2013 kag ginalauman nga magalunsyar sang rockets nga makasarang na nga magpadala sa mga astronauts sa bulan antes matapos ang subong nga dekada. Suno kay NASA Administrator Bill Nelson, dapat nga magkahangawa sa posibilidad nga sa pagtapak sang China sa bulan, magapayag ang mga ini nga ila na ang bulan kag indi na mahimo hilabtan sang iban nga pungsod. Pahayag sang US Space Agency Chief nga ang space program sang China, ang military nga sahi kag nagapangawat man ang nasambit nga pungsod sang ideya kag teknolohiya gikan sa iban nga pungsod. Sunod naman kay Zhao Lijian, tagpamaba sang Chinese Foreign Ministry, nga hindi ini ang una kay gayunan nga ang pinuno sang NASA ang wala nagbase sa kamatuoran kag nagpagwa sang irresponsable nga mga pahayag na hanungod sa China. Kag sa balita sa negosyo, makaangkon sang temporaryo nga kailwayan ang mga motorista gikan sa asod-asod nga pagsaka sa presyo sang gatong, karon nga mag-implementar ang mga oil firms sang rollback subong nga adlaw, apang ini ang wala pa sa 10% sa mga nangin pagsaka subong nga tuig. Sa separadong advisories ginpahayag sang Chevron Philippines ug Caltex, Flying V Petron Corp kag Philippine Shell Petroleum Corp nga sila ang magapatuman sang rollback nga 3 pesos sa kada litro sang diesel kag 3 pesos and 40 centavos sa kada litro sang kerosene apang wala sang adjustment sa presyo sang gasolina. Maga-implementar man sang kaangay nga adjustments ang Clean Fuel, Petrogas, Phoenix Petroleum Philippines Incorporated kag PTT Philippines Corp para sa diesel samtang wala naman ang mga inis sang kerosene nga produkto. Ang pagbago ang nag-epekto alas 6 subong nga aga Hulyo 5 para sa nga oil firms, magluwas sa Clean Fuel nga magpatuman sang adjustment alas 8:01 subong nga aga kag Caltex nga nagpatuman alas 12:01 kaina sang kaagahon. Ang ibang nga oil companies ang wala pa makapagawa sang kaangay nga announcements. Ang latest nga rollback ang ginpatigayon matapos ang 4 kasunod-sunod nga semana sang pagsaka sa presyo sang gasolina kag 5 ka semana nga sunod-sunod nga pagsaka sa presyo sang diesel kag kerosene. Ini ang mas manubo sa 10% sang year-to-date increases nga santo sa data nagikan sa Energy Department, yara na sa net increase nga 30 pesos sa kada litro sang gasolina, 45 pesos and 90 centavos sa kada litro sang diesel, kag 39 pesos and 75 centavos sa kada litro sang kerosene as of June 28, 2022. Samtang sa aton nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 55 pesos and 11 centavos, ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 2 centavos, ang Singaporean dollar may baylo nga 39 pesos and 47 centavos, ang Saudi Arabian rial ang may baylo nga 14 pesos and 68 centavos, kag ang euro ang may baylo nga 57 pesos and 45 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kag Petron stations. Ang unleaded ang nagabalor sang 81 pesos and 55 centavos tubtob 82 pesos and 34 centavos. Ang premium ang nagabalor sang 82 pesos and 30 centavos tubtob 84 pesos and 74 centavos. Kag ang diesel ang nagabalor sang 86 pesos and 33 centavos tubtob 89 pesos and 62 centavos. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, ginbuksan sang Philippines Women's National Football Team ang ilang AFF Women's Championship 2022 campaign sa isa ka importante nga 1-0 victory batok sa Australia sa World League sa 59th minute goal sang striker nga si Serena Bolden. Nangin witness sa historic nga kadalagan ng mga nagatanaw sa hampang nga ginpatigayon sa Rizal Memorial Football Stadium nga nagamarka sa labing una kahigayunan nga ang Pilipinas ang nakahampang sa home field sa na-qualify sa FIFA Women's World Cup sang Enero. Ginpayag ang Australia ang nagpasulod sang madamo sa ilang U23 squad nga nagtuga naman sang dako nga pagpanghangkat kay Jessica Miklat pila ka segundo matapos ang kick-off. Ginpakita sang Matilda sang Australia ang ilang ikasarang kung sa diin sila ang nagpanguna sa first half matapos ang madamo nga mga chances kag sila man ang masami nga nagakapot sang bola apang nakaangkon man sang kaugalingon nga chances ang Pilipinas. Ilabi na ang true ball kay Eva Madarang. Ginumpisahan ni Coach Allen Stadchik
kanday Captain Halilong kag sa bag-uhan nga si Jesse Cowart ang nangin sentro sa depensa sang Pilipinas, samtang ginkuha naman ni Dom Randall ang left back nga pwesto, ginpangunahan ni Katrina Golu kag Sarina Bolden ang linyada sang Pilipinas, apang sila nagakadepensahan naman sang maayos ang matag-as kay dalagko nga Australians. Sa unang 45 minutes, ang first half ang nagtakop sa 0-0, kag ang second half ang ginupisahan naman sang Pilipinas nga mo ang nag-initiate sa pagkaput sang hampang, kung sa diin si Tainay Anis ang nangin sentro sang opensiba. Sa ulihi ang leader sang team nga si Bolden amo ang nakascore sang deciding goal sa ika-59 nga minutos ang hampang. Gin-credit naman ni Bolden sa nangin training camp sa Europe ang kadalagan niya amo ang nagpreparar sang team. Kag sa balita sa entertainment, mayara sang special appearance ang action star turned senator nga si Robin Padilla sa forthcoming movie nga Made in Malacañang. Ini ang ginkumpirmar ni Daryl Yap nga amo ang direktor sang pelikula. Ginpakibahi ni Yap ang mga litrato sang first-time senator sa iyang Facebook page kahapon, kung sa diin makita si Padilla nga kaupod sa iban pa nga mga cast members nga ginalakipan nanday Cesar Montano, Diego Loizaga, Rufa Gutierrez, Christine Reyes, Ella Cruz kag iban pa. Ang pelikula ang iga-produce ang Viva Films kag ini ang nanungod sa nabilin nga 72 ka oras o kon final 3 days ang pamilya Marcos sa palasyo sang Malacañang sadtong 1986. Si Montano ang magdala sang papel ni late President Ferdinand Marcos Sr. samtang si Loizaga naman ang mangin Bongbong Marcos. Ang Made in Malacañang ay ipagawa sa big screen sa Julio 20 kag ini ay iga-streaman sa nagkalain-lain nga platforms para sa mga Pilipino nga yara sa nagkalain-lain nga pungsod. Suno sa producer nga si Vic Del Rosario, ginalauman sang Viva nga ang pelikula ang mangin pinakauna nga blockbuster Filipino movie matapos ang pandemic. Samtang sa ato naman nga Bombo Health News, kalabanan sa mga fitness experts ang nagapanugyan nga dapat may physical activities nga masami imbolbado ang tiil, apang sa mga nagasuprer sa nga hyperhidrosis o kung ang tuman niya pagpamahlas ang hindi makaselebrar. Ilabi na kung masami nga nagakapilitan ang mga ini nga ubahon ng medyas, apisar nga pa nga wala nag-engage sa bisan ano nga physical activity. Santo sa International Hyperhidrosis Society o IHS, kapin 5% sa mga tao worldwide o kon 367 million individuals ang nagapangatubang sa mga isyu may kantanan sa tuman nga pagpamalhas. Magsiling hyperhidrosis, ini ang nagkakahulugan niya ikaw ang nagapagwa sang mas madamo nga balhas sang sa tipikal nga matugas ng exercise o kon kakulba. Ini ang nagakatabo kon ang sweat glands ang nagapabilin nga bukas sang mas malawig nga tion kag wala gilayon nagauntat. Ang mga may plantar hyperhidrosis o kon sweaty feet ang masami nga nagaanto sa basa nga medyas kag sapatos kag makatuga man sang athlete's foot, nail fungus o kon continual cold feet. Tubtub sa karon mabudlay pa para sa mga researchers ang pag-pinpoint o kon pagtumod kung ano ang mismo nga gintunaan sang tuman niya pagpamalhas, apang ini ang ginalantaw nga tuga man sang hereditary connection. Ang hyperhidrosis ang masami nga nagagwa sa mga kabataan o kon adolescents, apang ini ang sarang man mabatsagan sang bisan ano nga edad. Pila ka sa isang hyperhidrosis ang mahimo nga secondary o kon resulta sang iban nga butang, apang ang plantar hyperhidrosis ang masami nga idiopathic o kon primary nga nagkakahulugan nga wala pa sang natumod nga causes, kag masami nga ginaupdan sang tuman nga pagpamalhas naman sang palad. Kung kisa may pila ka genetic syndromes man nga ginalantaw nagatugas ang tuman nga pagpamalhas sang palad kag dapadapa. Kung ikaw ang nagakahangawa nga ang pagpamalhas sang imo nga dapadapa ang mahimo tugas ang wala na diagnose nga balatian, mas maayo nga makikita kag magpakonsulta sa doktor. Kag sa balitang espesyal, samtang ikaw ang nagahulat pa sang imo nga the one, mapapasana all ka na lang sa isa ka buwaya sa Mexico, bangod nakaagom o naagom sini ang handom sang kalabanan nga mga kababainhan, ang mag-atubang sa altar suksok ang puti nga gown. Pinasahia pang nangin madinalagon ang seremonya sang kasal sang alkalde sang San Pedro Huamilola sa Oaxaca, Mexico sa isa ka buwaya.
Ginpasuksukan sang puti nga gown kag may mga disenyo pa sa lawas ang 7 ka tuig nga buwaya para sa ila kasal ni Mayor Victor Hugo Sosa. Sulod sa report ang pagpakasal ang kabahin sang isa ka ritual agud magpangayo sang pagpakamaayo ang mga tawo nagikan sa nature. Ginapatihan nga nagasimbolo sang pag-isa sang tawo sa pagkabalaan ang kasal sang duha nga umalin sang una ritual na sang Chontal kag Wavi indigenous communities sa Oaxaca. May pagsinaot man sa seremonya kag ini ang nagtakop sa paghalok sang alkalde sa iya nga bride nga buhaya sa ibabaw sang baba sini nga may higot. Suno kay Sosa nagpangayo sila sa nature sa nagakaigo nga pag-ulan, pagkaon kag mga isda sa baybayon. Suno naman kay Alia Edeth Aguilar nga nagtindog nga maninay kag nag-organisa sang kasal, tuman ang kalipay sini kag siya ang proud sa ila matahom nga tradisyon. Samtang sa ato naman nga lakat sang panahon, ang Intertropical Convergence Zone o kon ITZZ ay makaapekto sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao, ang Bicol Region, Visayas, Caraga, Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, Marinduque kag Romblon na makaeksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapnagon nga pagulan kag pagpanaguob tugas ang ITCZ. Ang Metro Manila kag nabilin nga bahin sang pungsod ang makaeksperyensya sa magulugalumon tubtob sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagpanaguob dala sang ITCZ kag localized thunderstorm. Ang Luzon na makabatsag sang mahinay tubtob sa makasarangan nga huyop sang hangin padulong sa nabagatnan na sidlangan tubtob na bagatnan. Ang Visayas kag Mindanao makabatsag sang mahinay tubtob sa makasarangan nga huyop sang hangin padulong sa nabagatnan na katungdan tubtob na bagatnan na sidlangan. Ang baybayon na mangin makanay tubtob sa may kasarangan nga pagbalod. Samtang sa ato naman nga antad sang temperatura sa Metro Manila, 26 to 31 degrees Celsius ang antad sang temperatura, 50% ang tsansa sang pagulan, ang hangin na may kabasgon nga 3 km kada oras, mostly cloudy. Ang Vigan ang may 26 to 32 degrees Celsius, 74% ang tsansa sang pagulan, may kabaskugon sang hangin nga 1.9 km per hour kag overcast clouds. Sa Tacloban, 23 to 32 degrees Celsius ang antad sang temperatura, 87% ang tsansa sang pagulan, ang hangin na may kabasugon nga 0.5 km per hour with overcast clouds. Ang Coronadal ang may 23 to 31 degrees Celsius, 98% ang tsansa sang pagulan, may kabaskugon sang hangin nga 0.3 km per hour kag overcast clouds. Sa Bacolod City, 24 to 29 degrees Celsius ang antad sang temperatura, 88% ang tsansa sang pagulan, ang hangin na may kabasgon nga 1.9 km per hour with light rain. Ang adlaw ang nagbutlak alas 5:31 subong nga aga, kay magatuno dala 6:15 karon sa gabi. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 40 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 ang aga. Kaya mo ini ang aton yung mga natipon yung mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Martes, Hulyo 5 o kan petsa 5 sa bulan sang Hulyo sa nitong 2022. Kaya karon standby naman kita sa aton masunod nga programa, ang Bombo Report 2nd Edition. Upod naman nato si Bombo Erlin Bayunita. Kag sa katapusan kami yung mga nahintag balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zodi for the second para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Kakaroon sa ato naman nga Bombo News analysis ang inpadala sa maukod nga tagpalamati. Gipagabasawon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo duha katuig. K-12 nga programa sa edukasyon ang pag-reviewon. Kung nakabuligid man ini, amo ang dapat nga ibaluon. Isa na kadekada nga ini ang ginpatuman, apang ang benepisyo daw sa hindi lang makitan. Amo ini ang resulta sa wala matunaan sang tulid ang programa. Dako ang gingastos sang gobyerno nga kwarta sa pagtukod sa mga infrastruktura kag pagsweldo sa mga maestro kag maestra. Kung sa tiyon nga mapamatudan, nga ang iya sini katuyuan ang wala masirbihan, kag nabutang lamang sa wala kapuslanan, sigurado nga ini ang makaangkon sang katapusan. Bangod nga ini ang pagauntaton, kag lain naman nga programa ang pagadihunon. Makaluluoy lang ang sa sini nga programa ang naabtan. Duwagid katuig ang ila pag-eskwela nga gindugang. Mga ginikanan biktima man, dugang nga duwa katuig ang ila ginpasan sa paghatag kay tutok kag inday sa allowance. Masyado ini kabugat, ilabi na kung ikaw, pigado man. Ang ini nga pangunang-una pananawan ang ginpadala ni Dionisio Abalayon sa Barangay Estefania, Bacolod City.
Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radyo Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinaka-epektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga health
healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman ka Namilin antas ang alas sa Shuttle Saga. Welcome diri sa pagbanagad sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Martes sa Petsa 5 sa bulan na sang Hulyo sa bangotig 2022. Unang nga daw sang Martes sa ikapito nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga mga nakaupo ng niwalagad si Bombo Erdin Bayonita. Updanan kita hasta sa 7 ang takla sa mga aga sa durong sa inyo sa dugang nga mga balita lokal. Kaga syempre ang pagabantayan nato na sa maya presyo sang produkto nga petrolyo at sana ina ka Martes sang aga kay ang kinaandan ang oil adjustment or oil price adjustment, it's either a rollback man o kon price hike o kon pagasaka sa presyo ginapatuman sa mga oil companies sa tag sa Martes sang aga. It's either alas 12 sang alas 12 uno ang takna sa kaagahon o kon alas 6 sa aga. And then same time alas 8 sa aga, ang iban alas 4 sa hapon nagapatuman sining adjustment sa presyo. However, tikalabanan nagapatuman na gid alas 6 ang takna sa aga. Mayo nga balita, maskin why lang niya sang changes sa maya presyo sang gasolina, naganubo naman na subong aga sang 3 pesos ang kada litro, sang diesel kag 3 pesos and 40 centavos sa kada litro sang kerosene. Ang iban nagulato-lata gid sang subong adlaw sang Martes para sa mga nagagamit sang salakyan nga nagagamit sang diesel, at least maulo enjoy nila hangin nga rollback sa presyo sang diesel nga 3 pesos. May pila kita ka mga fuel station sa gina-check kay nasa nga kagahon sa mga nagpatuman ato sang adjustment alas 12:01 ang takna sa kagahon. Ang iban naman na banwa ang nagpatuman na sini alas 6 ang takna subong nga aga Hulyo 5 kangay nagid lamang sa Shell Petroleum Corporation. Kung sa nga tinalikdan na to nagalalapaw na niyang presyo o naglapaw na sa 95. I-check na to na subong kung napila ang presyohanay sang diesel, ang gasolina abite wala man sang changes. Sa Piakalinya from Bombo Patrol, Bombo Gracelyn Labaton sa report. Kamin. Bombo Arlene, live kita subong sa 18th Street, no? Kag ang aton sa ning paan naman sang information regarding sa price sa oil o kung gatong ang iya ka Shell gasoline station, Bombo Arlene nga sa likod ko. So, ang ila sining Shell Fuel Save Diesel, Bombo Arlene, ara nasa 86 pesos and 83 centavos. Samtang ang V-Power, no, na diesel, ara sa 93 pesos and 12 centavos nga sa nagigad 96 pesos ini. Sa gasoline naman, ara sa 82 pesos and 34 centavos. Kag ang sa V-Power sa gasoline, ara sa 84 pesos 0.74 centavos. So, mo ipa naton ang camera, no? Para makita sa katon mga kauturan nga nagdiri ang pricing diri na yun sa 18th Street, no, sa Lacson Street, Bombo Arlene. Biya sa Kino na, no, Bombo Grace? Yes, hindi, Bombo Arlene, sa 18th Street. Before pa. Before pa ni, no, sa isa da kakagsalin station na yun namtang sa Ramos, wala.
So, ari lang kita mabalin sa tabok, no? Pero tewa na motor na. Yes, Marlene, matabok kita para lapit-lapit. Para klaro sa aton sining mga kauturan ang presyo no nga may ara na sang pag-rollback no sa aton sining diesel, no? 3 pesos nga rollback kaga sa gasoline rating lang sa Japon. At least okay ini siya sang sa sinintimos sa bala Bombo Grace nga pagganubo pareho sa naglikan nga mga siniman na to bala. I think that was May payamo. So at least subong kumayara man niya sang rollback 3 pesos. Yes, Bomberlin, ang 3 pesos nga rollback ano na ni sa mga drivers ta ginapasalamatan no kay kadako na ni sang bulig sa ila. Imagine di naligad to 3 pesos nga saka may ara pag 6 pesos di kadako sang pangasubo ni nila subong makita mo man nga dumayo-mayo ni ilang mga nabong kay kadamo man sa mga jeepney drivers no aton nga nakita kagina Bomberlin. Ang iba na kung hindi ba lang siling nga mamalhan na gid bala dinulat gid nila ang subong nga aga at least ang 3 pesos na ya Bombo Grace kung medyo kumatingob support naman na siya mo. Yes, matingob na siya sa isabi ka litro nga imong gin patughong no Bomberlin kadako na nga bulig no ining 3 pesos nga rollback kagati alin kagina sang kaagahon tubtub subong Bomberlin kadamo na sa mga jeep nga nagabiyahe compare mo sa pila man ka asod-asod nga semana nga nagataas no ang presyo sang katong. Oo. Kay ang gan-experience nga na naton halin sang bulan sang Mayo. Yes. As a June gani wala gid rollback abi Bombo Grace. Yes. So at least sa pagsulod sang July may gin-experience siya. Medyo nagnubo-nubo ni gawa ang presyo sang produktong petrolyo. Ang gasolina daraya pila subong 80 plus gyapon. Yes, so Marlene, ang gasolina ara sa 82 pesos and 34 centavos. Sa fuel save na siya. At least medyo na nagtupong-tupong na sila gawas sang sang diesel. Yes, Bomba Erlene. Kagati, mayo-mayo na lang. Kaso, wala na, no? Wala sa nagnubo. Compare mo sa diesel ka sa kerosene. Pero mayo na lang pasalamatan nga wala nagtaas. Bomba Erlene, retain lang siya. Sige, medyo damo-damo nagawad na nagpa-refuel. Maberlin, sa paggalabay mo nato ni kagina, may ara naman no, nga nagpatughong. Dito kagina sa ibang nga mga gasoline station, madamo-damo gid no, just like Abi sa Ramos no nga area. So, diriya may ara subong isa ka motor no nga nagapatughong palapitan tabi. Are Bomba Erlene si Sir, no? Good morning, sir. Gasolina ng iyama. Yes, oo. Are, ay gasolina, nag-retain man sa nag-retain lang. Oo, bawal tagali Bomba Erlene. Bawal kada. I guess, yes. Ang aton sining utod nga nagpatughong bag-o lang Bomba Erlene, no? Ano siya, nag-easy lang siya. Sige lang, at least bisan na wala iya changes sa may bisan wala rollback balat sa gasolina, why man siya nagsaka? Yes, Mama Erlene, may na lang na nga wala nagsaka bisan nga wala iya rollback sa gasolina. Iba na nga na subong nga mga jeepney drivers sa Bombo Grace. Hindi gyapon sila makasukot sang 11 pesos sa balakay ti wala man taripa ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ang gidalauman na tadara maplansya na lang nibla sa LTFRB kay total ila man ginaobligasyon ng pagatag sang fare matrix mo. Nagligat to, nagambal silang hindi na kano kanang lado ng fare matrix. Sige, hindi ka mo magkatag fare matrix kay inyo na obligasyon. Hindi man makapatuman ng mga jeepney drivers since mo na ginapangita sa mga pasahero.
Yes, eksakto kay na Bomber Arlene. Sila man gaya nagamba nga okay nga wala na lang parametrics bala. Pero kay ang mga pasahero, ta ka mga knowledgeable naman Bomber Arlene, kalabanan gid sa ila, no? So amo na nga hindi sila kapagusto pa saka plite. Pero ang iban Bomber Arlene, nagapanukot na sang amo na 11. dugang bala. Oo. Nga piso, no, Pero sa ang plite. iban nga mga pasahero, masabat ay ginaya kag mabai sige di bala. Nati wala man yung fare matrix. Kaya amo ginaya dapat mo kung mayara sang pagnubo sa pamasahe or may fare hike, naga-issue ginaya fare matrix ang LTFRB. Yes. Karon dulaon na nila sa ilang obligasyon. Ano na sila daman, why na sila kapisan subong? Amo man gani, no? Pag ang mga drivers, tagininchindi na lang yung mga pasahero, kay amo man gina dapat mo so tani tagaan Manila, no? Sang taripa na daan ng mga drivers kay para nga wala na bala pang Berlin sang pag binaisay pa before maglakad ang jeep may ara kaya sang pag binaisay mo makita tama na no, kung magsakay man kita sa jeep. Imprinta man lang na nila sa papel kag kuaan sang kwaon sang jeepney driver or operator abi na dira. In fact mayara pa na gani bayad ning papel ngani para sa fare matrix eh. Yes, Bomber Erlin. Kaso kayo wala kita may nakita pa nga naka-imprint pala. Ay butang sa kada jeep. Di kay hindi na kuno kinahanglanon. Di nga hindi na yung kinahanglanon nga magatag sang fare matrix sang LTFRB. Kay obligasyon na nila kag basihan na sa mga pasahero. Kung alin kabi for example Mandalagan to downtown pala imo nga pamasahe. Pagabot mo naman sa Araneta pila nang pamasahe mo dara or kadto pagabot mo nabi sa May Libertad pila nang pamasahe mo. Hindi gato Marino, mera nga 15 pesos na. Alin sa terminal, padulong sa dito sa Araneta. So, ako na Bomberlin ang pinaka-latest sa gihapon 15 pesos. Kagati may ara naman yung mga pasahero nga nagahatag na lang gid sang 12 pesos, 11 pesos Bomberlin. Sige, Bamo Grace, thank you gid. Yes, Bomber Arlene, live diri sa 18th Street, no, diri sa Isaka Gasoline Station. Ini si Bomber Grace na bato ng report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod sa radyo. Bumbo! Maraming salamat kay Bombo Grace Linda Labaton at this medyo lang tubong-tupong nga nagawa sa buong gamay ang presyo sa diesel kag gasolina since may ginpatuman nga 3 pesos nga rollback sa kada litro sa diesel ang mga oil company subong nga aga. Kabaya pa nga magatayo yun kag medyo maganubo-nubo pa ginagamay kay way panigan ni katumbas ang 10% sang kabugusan na ginsaka sang presyo sa produktong petrolyo ang rollback subong nga aga. 2 minutos banuwa na bilin antas ang alas sa siyata sa aga. Standby ka mo dugay-dugay magasulod ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan. Magandang umaga Pilipinas, sa numang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition araw ng Martes, Hulyo 5 na 2022 sa ulo ng ating mga balita.
Ang Department of Energy muling nagpaliwanag kaugnay sa oil price rollback na ipinatupad ngayong araw ng mga oil companies. Samantala naman, ilang mga senador, maging si Senator Amy Marcos dismayado sa pagveto ng kanyang kapatid na si Pangulong Marcos sa panukalang pagpatayo ng economic zone doon sa Bulacan. Kakulangan naman sa supply ng manok, unti-unting nararamdaman na ng ilang panig ng bansa. Samantala, ang Chinese Foreign Minister na si Wang Yi abay nakatakdang bumisita naman sa Pilipinas. Ang plano sa pagtugon sa food crisis sinimulan ng himayin ni President Marcos. Ang issue naman ng kakapusan sa manok at baboy sinisilip na rin. Sa international news naman, mga kabombo kay Star Nation, yung suspect naman sa nangyaring pamamaril doon po naman sa estado ng Chicago patuloy pa rin pinaghanap matapos 6 katao ang patay at napakarami ang sugatan kasabay ng kanilang selebrasyon ng July 4th sa Estados Unidos. At si Santo Papa Francisco naman itinangging magbibitiw na sa pwesto dahil sa kanyang sakit. Sa sports balita naman, Filipinas football coach nanawagan pa rin sa mga Pinoy fans suportahan ang mga laro ng koponan na sinasagawa naman sa bansa kaugnay sa 2022 Women's Championship. At live nationwide worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bamel Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo kay Star Nation, good news nga lalo na doon sa ating mga motorista at nagpaliwanag muli ang Department of Energy kaugnay sa oil price rollback na pinatupad ngayong araw ng mga oil companies. Mistulang pahinga ito sa nakalipas na 4 hanggang 5 linggo na magkakasunod na ipinatupad na oil price hike. Ayon kay Department of Energy Oil Management Bureau Director Rino Abad, 2 major event kasi ang nag-trigger sa oil price rollback. Ito ang pagbaba ng presyuhan sa international markets ng produktong langis at ang lockdown na rin sa siyudad ng Shanghai, doon naman sa China. Una rito, sinilabas nga na advisory, inanunsyo ng mga oil companies ang 3 piso na kada litro ang rollback sa presyuhan ng krudo at 3 pesos ang 40 centimos naman kada litro sa kerosina, habang wala namang paggalaw para naman sa presyuhan ng gasolina. Magpapatupad din ng parehong price adjustment para sa diesel, ang Clean Fuel, Shell, Flying V, Jetty, ang Petron, ang Phoenix Petroleum, ang PTT, Caltex Sea Oil at Petrogas. Ipapatupad ang rollback sa presyo produktong petrolyo sa lahat ng kumpanya ng langis. Kanina pong alas 6 ng umaga. Maliban sa Clean Fuel na magpapatupad ng oil price adjustment mamayang bandang alas 8:01 pa ng umaga. Mas maaga naman ang Caltex na nagpatupad ng bawas presyo kung saan ang implementasyon ay kaninang alas 12:01 ng madaling araw. Yung panibagong rollback ay kasunod na rin ng 4 na sunod-sunod na linggong pagtaas ng presyo ng gasolina at 5 sunod-sunod naman na linggo para sa diesel at kerosina. Katumbas ito ng mas mababa sa 10% lamang na year-to-date increase base sa data mula sa Department of Energy na nagpapakita ng net increase kabuuan na 30 pesos na ang itinaas kada litro para sa gasolina, habang doon naman sa diesel ay nasa 45 pesos and 90 centavos at 39 pesos and 75 centavos naman kada litro sa kerosina ang itinaas na batay sa datos itong nakalipas naman ng Hunyo 28. Doon po naman sa Department of Energy, yan ay sa kasalukuyan namang taon. Samantala naman, dismayado ang liderato ng Senado sa pag-veto ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa panukalang pagpapatayo ng Bulacan Airport City Special Economic Zone and Freeport Act. Ayon kay incoming Senate President Migs Zubiri, unfortunate ang naging hakbang ng Pangulo noong una ay ginawa ito ng Malacanang bilang priority bill. Inamin din ni Zubiri na labis ang kanyang pagtataka kung bakit pinirmahan pa ito ng palasyo bilang priority measure. Kung tutuusin daw ay na-pressure pa sila dahil unang nagpasa ang Kamara sa naturang panukala. Sa ngayon anya ay nagmistula silang stupido matapos ibasura ito ni Pangulong Marcos. Maging si Senator Joel Villanueva na nagmula sa Bukawi, Bulacan at pangunahing author sa panukala ay nalungkot din dahil layon din sana ng pagtatag ng bagong Special Economic Zone ay makabuo ng dagdag na mga trabaho. Samantala ang business tycoon na si Ramon Ang naman ang siyang nasa likod ng 740 billion pesos sa ipinapatayong New Manila International Airport sa Bulacan
ay umaasa na lamang na magbabago pa rin ang isip ni Pangulong Marcos. Paliwanag ni Ang, makikinabang daw ang gobyerno ng Pilipinas sa bagong ecozone na maaring kumita ng hanggang $200 billion. Mula yan sa mga magtatayong kumpanya. Sa kaugnay namang balita, ipinagtanggol ni Atty. Terry Ridon, ang convener of InfraWatch Philippines and Infrastructure Think Tank, ang Pangulong Marcos sa pag-veto sa nabanggit na panukalang batas. Sinabi nito sa Bombo Radio, ang ginawa raw ni President Marcos ay pagpapakita na wala siyang sinasanto maging ang mga big-time companies. Narito ating pakinggan si Atty. Terry Ridon, convener of InfraWatch Philippines, sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio. Well, tingin ko yung initial reaction ng lahat ng tao bukod po sa amin, syempre nagulat sila. Kasi syempre, I think malapit sa Pangulo ito pong private proponent. At in fact, sumama po sa inaugurasyon ng Pangulo noong pong June 30, pero binito ng Pangulo ang kanila pong economic zone bill, no? Particularly dito po sa Bulacan International Airport. So, syempre, dalawang bagay po yun. Una, sa bahagi po ng mga komunidad ng negosyo, syempre nagugulat sila na parang it is like changing the rules in the middle of the game, no? Pero sa kabilang bahagi, pagpapakita din po ito, lalo't higit ito po yung unang veto sa unang araw ng termino po ng bagong Pangulo, ay pagpapakita po ito na wala pong sacred cows, no? Sa gobyerno pong ito, kahit nagpunta ka pa sa inaugurasyon, pero kung ang pagtingin ng bagong gobyerno ay dapat pag-aralan pa itong muli o dapat hindi po ito matuloy bilang patakaran o bilang batas, i-veto at i-veto ng bagong gobyerno ito. Samantala, naniniwala rin naman si Atty. Ridon na hindi makakaapekto sa pagpapatayo ng Bulacan Airport at maging sa mga investors ang pagveto ng Pangulong Marcos sa Bulacan Airport City Special Economic Zone and Freeport Act. Muli ating pakinggan si Atty. Terry Ridon. Sa palagay po ba ninyo, may epekto kaya para po sa ating mga local or foreign investors sa bansa ito pong pagveto po dito sa may isinusulong sana na special economic zone dyan sa may Bulacan Airport? Baka may negative po ba ito para po sa ating mga mamumuhunan, Atty. Ridon? Well, syempre, yung isa doon naman sa talagang hinahabol talaga ng mga negosyo, yung pong fairness, ano? Kasi, alam po ninyo, nitong nagdaan pong gobyerno, meron ho nga sinasabing war on the oligarchy. Pero ang nakita po ng negosyo, sa totoo lang, parang selective po yung mga hinabol, no? Na mga oligarko sa ating pong bansa, pero yung pong mga malapit sa nagdaang gobyerno, parang pinapaboran at pinagbibigyan lang po. So, isa ho yan doon sa mga tinitignan din. So, tingin ko, makikita pa ho natin sa mga susunod pong mga buwan, mga susunod linggo, kung ano ho yung magiging actual impact, no? Doon po sa pagnenegosyo. Pero sa dulo-dulo, ang gusto naman ho talaga ng foreign investment, kahit domestic investments, yung pong stability at fairness, no? Doon po sa pagtrato sa private sector investment. Ibig sabihin, pagka ho may mga inilatag ng mga proposals, dapat nakabatay sa merito at hindi ho nakabatay doon sa closeness, no, ng isa pong negosyante sa nasa kapangyarihan o kung sino nasa Malacanang. So, tingin ko, ano ko yan, talagang it will still play out in the next couple of weeks and months. Pero very important pong pag-usapan syempre, yung usapin din po ng tax perks kasi syempre yan po yung pangunahing dahilan bakit ho vinito ng bagong Pangulo, ito pong panukalang batas po na ito. Sa panahon po ng COVID, sa panahon po na talagang meron ho tayong limited fiscal space, ibig sabihin wala ho tayong sapat na pondo at gusto ho talaga mag-focus ng bagong gobyerno sa social programs po nito. Katulad ng ayuda, katulad ng edukasyon at healthcare po ng atin po mga kababayan, hindi ho magandang tignan at tingin ko mali na patakaran na magkakasa na mga tax incentives at tax perks, no, sa pribadong negosyo. Anyway, meron hong prangkisa yung pong Bulacan International Airport na meron na ho naman talagang mga tax perks pa. Ibig sabihin, hindi ho magbabayad ng buwis, hindi ho magbabayad ng income taxes, hindi ho magbabayad ng property taxes hanggat makapag-recover. Ito pong negosyo po, ang airport po na ito, sa loob ho ng mahabang panahon. So, tingin ko, dapat dyan ho, masapatan na muna yung pong private proponent at kung maipasa po itong muli, tingnan na lang ho natin sa darating pong mga buwan. Inyong napakinggan si Atty. Terry Ridon, ang convener of InfraWatch Philippines, isang infrastructure think tank sa panayam ng Bombo Radio.
Babalikan natin ang usaping yan. Samantala, abangan din ang ating update kung pa rin sa mga napaulat na manoy ilang palengke o ilang mga establishmento ang nagkukulang daw ang supply ng karne ng manok. Samantala muna. Inirekomenda ng Commission on Audit sa Light Rail Transit Authority na i-blacklist ang mga contractors na nabigo na matapos ang kanilang project sa tinakdang target dates. Sa 2021 Annual Audit Report ng COA sa LRTA, nadiskubre ng government auditors na 59% o 13 sa loob ng 22 Line 2 Rehabilitation Project na nagkakalaga ito ng 984.5 million pesos ang na-delay sa kanilang target completion. Ang delay sumano ay nasa 77 hanggang 1,065 days kung saan lang ito sa Government Procurement Act. Nakasaad pa sa audit report ng pamunuan ng LRTA ay sumang-ayon sa rekomendasyon ng mga auditor na magpataw ng mga liquidated na pinsala sa mga contractors na nabigong makumpleto ang proyekto sa loob ng target na date of completion. Nag-issue ang komisyon ng memorandum sa pamunuan ng LRTA noong April 12 para makakuha yan ng impormasyon tulad ng halaga ng ipinataw na liquidated damages, halaga ng hindi pa naganap na bahagi ng kontrata at ang status ng contract period extension, ngunit walang natanggap na tugon. Ang iba pang naantalang proyekto ay ang pagpapalit ng 45 escalator units sa mainline station na nagkakalaga ito ng 187.2 million pesos, rehabilitation ng fire detection at alarm system at pagkukumpuni naman ng unbonded concrete plinth. Sa pagtatanong ng mga auditors sa LRTA, lumalabas na 2 pa lamang sa mga proyekto ang natapos habang 3 ang tinapos. Pagpapalit ng 4 na escalator units, pagtatayo ng train lift system at pagkukumpuni naman ng unbonded concrete plinths. Samantala naman sa ibang balita, kaugnay pa rin ang napaulat daw na nagkukulang ng supply ng karne ng manok. Maki-update tayo sa ilang palengke sa Metro Manila. At narito ang report naman ni Bombo Marlene Padiernos. Kumusta ngayon dyan sa lungsod ng Pasay, Bombo Marlene? Yes, Bombo Elmar, Bombo Jane, may panibago na naman nga po problemahin itong ating mga kabayan. Dahil tulad na nasabi mo, Bombo Elmar, meron na naman panibagong kakulangan sa supply ng manok dito sa bansa at nararamdaman niya sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Ito, Bombo Elmar, matapos nga na mapaulat na out of stock yung ibang mga fast food chain dito sa Pilipinas, doon nga sa supply ng manok. Dito, Bombo Elmar, sa Pasay City Public Market ay may nakausap kami na ilang mga tindera ng manok at sinasabing ramdam na raw nila yung kakulangan ng supply sa manok nga at dahil nga doon sa pabago-bago na dami nung supply na dumarating sa kanila tuwing umaga at yan ay nakakaapekto sa kanilang kita, pang-araw-araw na kita. Pero dahil dyan, Bombo Elmar, ay wala naman daw silang magagawa dahil nga sa itong supply ay kusang dumarating na lang ito. Hindi nila makokontrol yung dami ng mga manok na dumarating sa kanila bilang paninda. Kaya ang nangyayari sa kanila, pag ubos na yung paninda nila, ay umuwi na lang sila sa kanilang mga tahanan. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin yung bahagi ng naging panayam natin. Kaya aling Rosita, yung tindera ng manok na nakausap natin dito sa Public City, sa Pasay City Public Market. Yan lang ang dumating. Talaga yan ang supply ngayong umaga. Ngayon lang tinanghali lang ng dating yan. Dami ko, minsan kaunti ang dumarating. Hindi pare-pareho. Minsan kaunti, minsan marami. Tulad ngayon, ewan ko lang kung tama lang ba ang ano niyan. Kararating lang yan eh. Siyempre, nagkukulang kami. Nagkukulang siyempre kami ng paninda. Pag yung ganun shortage. Wala. Paano ang gagawin namin? Eh di uwi na lang kami. Pag wala na kami paninda, uwi na kami. Ganun. Ganun lang. Kita namin. Yan yung bahagi ng naging pahayag ni Aling Rosita, yung nakapanayam natin dito sa Pasay City Public Market. Samantala, Bombo Elmar, Bombo Jane, may mga nakausap din tayo na ilang mga customers o consumers na namimili ng manok. Pero sinasabi nila na sa ngayon, personally, hindi pa daw nila nararamdaman yung kakulangan sa supply. Dahil sa ngayon kasi marami-rami pa yung mga manok na binibenta dito sa palengke. Pero doon nga sa mga fast food chains, yung mga kababayan na mahilig na kumain sa mga restaurant, fast food chain,
sila yung kadalasan nakakaranas nitong out of stock nga na supply ng mga manok. Ito Bombo Elmar, Bombo Jane, hindi yan nangyayari lang dito sa NCR, kundi pati na rin sa iba't ibang panig pa ng bansa doon sa lalawigan ng Bicol, sa Batangas at saka sa Laguna. At paliwanag ni United Broiler Raisers Association President Obong Insyong, nakararanas daw kasi ng yun nga, kakulangan, undersupply sa manok, yung local market dahil pa rin yan sa mataas na bilihin, kabilang na nga yung mga feeds at yung mga ingredients na ginagamit para nga pampakain doon sa mga manok. At para ito, para makita kung ito nga ba ay kakulangan sa supply ng manok o production glitch o actual shortage na kinakailangan pa natin maghintay ng hanggang 1 o 2 buwan para malaman nga kung ano talaga yung punot dulo nitong dahilan nitong kakulangan nga sa supply ng manok sa ating bansa, Bombo Elmar, Bombo Jane. Bombo Marlene, yung pagtatanong mo dyan, kumusta ang presyuhan ngayon ng karne ng manok? Ngayon, kumpara sa mga nakalipas na mga buwan o linggo, Bombo Marlene? Sa ngayon, Bombo Elmar, nagtaas. Dati kasi nasa 178 lang daw yung presyo ng manok. Pero ngayon, umaabot na ng kulang-kulang 190 pataas, papuntang 200 pataas pa yan, Bombo Elmar. At yan nga, sabi nung tindera nga ng mga nakakausap natin, nasa 5 piso lang daw yung naidadagdag nila doon sa puhunan nila kapag binibenta nila yung manok. Kaya at sobrang kulang na kulang, sobrang lugi nga daw kung sakaling lalala pa itong kukulangan nga sa supply ng manok dito, Bombo Elmar. Alright, maraming salamat, Bombo Marlene. Ingat kayo dyan. Live mula dito sa lungsod ng Pasay, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, sa iba pa nating mga balita, suportado man ni Socio-Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan ang pagbabalik na rin ng face-to-face classes ng mga panukala. Sinabi ni Secretary Balisacan, gaya ng proposal ni dating National Economic and Development Authority Chief na si Carl Chua, na makakatulong ito sa ekonomiya at masolusyonan na rin ang education crisis dulot dahil po naman sa COVID-19. Wala na rin niya itong nakikitang rason na hindi ito matutuloy dahil sa nagiging maayos na rin ang pagpapabakuna ng bansa laban sa COVID-19. Noon na rito, minungkahi ng NEDA na tuluyang makabangon ng bansa kapag mailagay na sa Alert Level 1 ang Pilipinas at mapatupad na rin ang full resumption ng mga klase. Narito pang bahagi ng pahayag ni Secretary Balisacan. Economy, our society, to our children, to the human capital. These are the cost of the risk of infection. I think we have to do that exercise, and it's clear that our hospitals show that we can manage the risk at this point, and so there's no reason why you should not. Yan pa rin ang bahagi ng pahayag ni DEDA Director General Arsenio Balisacan. Bombo International News. Sa Amerika, malakihan ang selebrasyon ngayon doon, dilan po naman sa kanilang 4th of July celebration at nabulabog ang ilang mga estado matapos magkaroon ng insidente naman ng pamamaril. Kung saan dyan sa estado ng Chicago ay meron 6 ang patay at marami ang sugatan. Yan, iba pang mga balita mula naman sa Bombo International News Correspondent si Gian Valerite. Go ahead, Gian. 6 katao ang nasawi at 24 ang sugatan matapos ang naganap na pamamaril sa ginawang 4th of July parade sa Highland Park sa estado po ng Chicago dito sa bansang Amerika. Sa ngayon, patuloy pa rin po yung pinaghahanap ng mga otoridad ang tumakas na sospek at binigyan ng babala ang mga residente sa lugar ng Highland Park kung saan nangyari ang insidente na huwag munang lalabas ng bahay. Ayon pa kay Highland Park Police Commander Chris O'Neill na ang sospek ay isang white man at nasa 18 at 20 taong gulang. Sa initial report ng mga otoridad, ang sospek ay nagpaputok sa isa sa mga mataas na gusali sa pinangyarihan po ng parada. Samantala, agad naman pong dinala ang mga malubhang na sugatan sa iba't ibang pagamutan. Sinabi naman ng Chicago Mayor Lori Lightfoot na patuloy ang ginagawang investigasyon ng mga otoridad sa insidente at tumulong na rin po ang FBI o Federal Bureau of Investigation sa pagsisiyasat sa nasabing pamamaril. Ilan na rin po ng mga karatig na estado ang pagdiriwang nila ng 4th of July at maging ang mga train stations
ay kanilang pinahinto dahil po sa mga insidente. Ipinasara na din po sa mga oras na ito ang lahat ng mga beaches o paliguan, mga pasyalan at establishmento dahil na rin po sa nasabing insidente. Dito sa Washington DC at karating na state tulad po ng Maryland at Virginia ay nagpatuloy ang selebrasyon ng 4th of July Parade at ang fireworks display. Mas pinagtinan din po ang seguridad at nasa red alert status ang lahat ng mga kawani ng pulisya at ibang federal agency dahil po na sa nasabing pamaril sa Chicago. Samantala, umabot na sa 1,400 mga flights ang nakansila at 17,000 mga flights ang delayed dahil po sa pagdagsa ng mga pasahero sa mga paliparan. At sa tala ng Federal and Transportation Department, umabot sa 42 milyong mga Amerikano ang pinili ang magmaneho ng kanilang mga sasakyan sa pamamasyal kahit na mataas ang presyo ng gasolina dahil sa mga nangyaring kanselasyon ng mga flights sa mga paliparan. Yan ang report mula sa Washington DC, USA. Ito si Bombo International Correspondent Gian Balaret, Pasta Radio, Bombo. Balik tayo sa mga balita sa Pilipinas. Nakatagdang bumisita ngayong araw si Chinese Foreign Minister Wang Yi. Si Wang ay magtutungo sa Malacanang para makipagpulong kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Magtatagal ang kanyang pagbisita hanggang July 6. Isa sa mga pag-uusapan ni Marcos at Wang ay ang bilateral issues at personal din itong ipapaabot kay Marcos ang imbitasyon ni Chinese President Xi Jinping na bumisita ito sa China. Samantala naman, kapakanan daw ng mga tinaguriang undeserved workers, bibigyan prioridad din ng bagong Labor Secretary. May follow-up dito si Bombo Gerald Ulip. Nais ngayon ng bagong kalihim ng Department of Labor and Employment o DOLE na si Bienvenido Benny Laguesma na i-prioridad din ang undeserved workers. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines kay Department of Labor Secretary Laguesma, sinabi nitong gusto niyang maging responsable at responsive ang Labor Department na nakatutok sa mga nangangailangang mga workers, lalo na ang mga nasa rural at far urban areas. Gusto rin umano niyang maging conscientious at committed ang DOLE sa pag-deliver ng mga serbisyo, lalo na ang mga limitado lamang ang kaalaman at access sa Department of Labor. Ang ibig sabihin niyan, yung ating mga manggagawa sa mga kanayunan, no, na bahagi din ng pinaglilingkuran ng Department of Labor and Employment, gusto nating mag-reach out sa kanila at yan ay kasama dun sa ikangay tagubilin na ating ibibigay sa ating mga regional directors. At in fact, ako ay mayroong balak na mag-reach out personally at pumunta sa mga regional offices upang mismong madinig nila sa akin kung ano ang dapat na gawin sa nais na tignan natin upang ang ating pong serbisyo maramdaman talaga, hindi lamang sa urban centers, kundi doon sa mga areas na medyo merong kakulangan ng serbisyong pinagkakaloob ang Department of Labor and Employment. Subalit hindi naman kami lang ang siguro ang makakatulong sa kanila, dapat ay merong kaming mahigpit o close coordination with the other departments, no? Halimbawa, kagaya ng Department of Agriculture at mapalad kami na ang concurrently, hahawakan niya ng ating Pangulong Bongbong Marcos at yung DTI, DOT, DOTR. So yung mga mga ahensya na may kinalaman, na may kaugnayan sa buhay ng manggagawa at namumuhunan. At siyempre, mahalaga yung aming pakikipag-ugnayan at pakikipagtulungan sa Department of Interior and Local Government. Kaugnay nito, nais ngayon ni Laguesma na makipagpulong sa mga regional directors para matutukan ang iba pang mga concern sa Labor Department. Bombo Gerald, siyempre ang una muna ay makipag-ugnayan sa aming mga constituencies, no, yung aming mga pinaglilingkuran sa bahagi ng mga manggagawa at kanilang mga leader obrero at ganun din naman sa panig na namumuhunan at ang kanilang mga leader din. No. Yan ay isang unang hakbangin upang ating malaman, mabatid at mapag-usapan din namin kung ano yung kanilang mga pananaw dun sa mga issue na may kinalaman sa larangan ng paggawa. At meron ding pagtanaw, pagsusuri ng mga programa na nakalatag na. Nariyan naman yung mga programa may kinalaman sa kapakanan at welfare ng mga manggagawa, yung sa mga proyekto, programa na ang layunin makatulong sa kanila. So, hindi naman siya iimbentuhin kaagad, kundi naririyan na kailangan lamang sigurong tignan ng mabuti
kung saan tayo magdaragdag ng resources, saan tayo maglalagay ng higit na diin upang maramdaman yung serbisyo na ipinagkakaloob ng Department of Labor and Employment. Nang matanong naman ng Bombo Radio Philippines ang kalihim tungkol sa gagawin ito sa loob ng 100 araw ng kanyang pamumuno, sinabi ni Laguesma na Pasensya na, Bombo Gerald, no? Hindi ako pumapaloob doon sa sinasabing 100 days na anong gagawin Kasi sa unang araw pa lang ng aking panunungkulan, may mga ginawa na po kami at saka tuloy-tuloy po yan. Traditional po yung sinasabi mo na 100 days. Pero nais ko sana na sa araw-araw na darating, meron kaming nagagawa kahit na unti-unti na yun sana ay mayroong pagpapabuti doon sa kalagayan ng pag-uugnayan ng manggagawa at namumuhunan. So, hindi ako magsasabi na in 100 days, meron akong ganitong gagawin. Titignan ko sa araw-araw kung anong dapat namin gawin. Sa huli, hiniling naman ni Laguesma ang kooperasyon ng lahat para magampanan nilang maayos ang kanilang mandato sa Labor Department. Una, Bombo Gerald, maraming salamat sa pagkakataon. Ikalawa, ang akin pong paghingi ng suporta sa ating mga constituencies at bigyan po sana nila kami ng pagkakataon na makapagtrabaho. Ngayon pong araw na ito ay pangalawang araw pa lang namin na nanunungkulan. Wala po kaming dalang mahiwagang baston na makasusolba o makalulutas doon sa mga problema na dati nang narariyan at nakikita naman po namin na sa mabuting pag-uugnayan, unawaan at tulungan ng ating pong sektor na ginagalawan, ang mga manggagawa at namumuhunan. Hindi naman po malayong makahanap kami ng solusyon sama-sama at ito ay magiging makalaking maitutulong upang yung pong nais mangyari o makita ng ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. na ang bayan ay babangon muli, ay magkaroon po ng katuparan at ito po naman ay maging kapaki-pakinabang hindi lamang po sa sektor ng manggagawa, kasama na rin po ang sektor ng puhunan, nang sa ganun naman lalong humigit na magkaroon ng pagkakataon yung mga kababayan natin na walang hanap buhay na makakita ng tamang hanap buhay at magkaroon sila ng pagkakataon na magkaroon ng kaluwagan at magandang kinabukasan. Una rito nagpasalamat si Laguesma kay dating Labor Secretary Silvestre Bello III dahil sa maayos na transition sa DOLE. Mainit kasing winelcome ni Bello ang bagong kalihim at kampante itong magagampanana ng nagbabalik na Labor Secretary ang kanyang trabaho sa kagawaran. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa iba pang balita, naging mapayapa ang unang araw ng voters registration. Sinabi ni Commission on Elections spokesman Attorney John Rex Laudianco na walang anumang naranasan na aberya ang mga field offices sa pagsisimulayan ng nasabing unang araw ng pagpapatala. Ilan sa mga lugar na nagtala ng maraming mga registrants ay mula sa National Capital Region, ang Cordillera Autonomous Region, sa BARM Region 2, 3, 4A, 5, 6 at 12. Karamihan anya sa mga pumila ay nasa edad 15 hanggang 17 anyos na unang botante yan para sa sangguniang kabataan sa buwan ng Disyembre. Magtatapos ang voters registration hanggang July 23 kung saan mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon ito sa iba't ibang city at municipal COMELEC offices. Samantala naman sa iba nating mga balita, magsasagawa ang Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP ng ika-124 na plenary assembly, ang unang face-to-face meeting ng mga obispo sa bansa. Matapos naman ang 2 taon dilan pa rin sa COVID-19 pandemic, ay sasagawa mula Hulyo 9 hanggang Hulyo 11 sa isang retreat center doon sa Tagaytay City. Inasahan na mahigit 70 mga obispo sa buong bansa ang dadalo sa ikalawang pagpupulong ng kanilang grupo. Una kasing isinagawa mga pagpupulong ng mga obispo tuwing Enero. Ayon naman kay Monsignor Bernardo Pantin, ang CBCP Secretary General, isa sa kanilang tatalakayin ay ang katatapos lamang na Maya 9 local at national elections. Kasama rin sa pagpupulong ang grupong Halalang Marangal Coalition at ang Paris Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRB. Ang nasabing conference ay binubuo ng 86 na mga aktibong obispo kung saan mahigit 4 na po rito ay mga honorary members na mga retired bishops at 2 diocesan administrator.
Samantala, mga plano naman sa pagtugon sa food crisis na nakaamba sa Pilipinas, sinimulan ng himayin ng Pangulong Marcos. Yan, iba pang mga balita mula kay Bombo Dennis Samito. Minamadali na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Bombo Elmar, mga kabombo, itong mga hakbang ng pamahalaan kaugnay doon sa pinangangambahang food crisis. Yan ay kasunod nga ng kanyang personal na pagtungo sa tanggapan ng Department of Agriculture para pag-usapan ang tungkol sa food crisis at kung anong status ng mga ginagawang hakbang ng departamento at lalot 2 quarter ng taon yung nakikitang posibleng tamaan nitong food crisis. Sa kanyang meeting sa Department of Agriculture, sinabi ng Pangulo na lahat naman ng bansa sa mundo ay naghahanda sa napipintong food crisis kaya dapat dito sa Pilipinas ay patatagin ang produksyon ng bigas at mais. Nais din itong silipin ang produksyon ng livestock pati na yung manok. Kagaya ng naging ulat natin kanina dyan sa lungsod ng Pasay na sinasabing nagkakaroon ng bahagyang kakulangan. Git nito, dapat pag-isipang mabuti ang mga inaasahang development advance ang hakbang ng pamahalaan upang matiyak na magiging sapat ang pagkain at ganun din yung presyo ng mga ito sa pamilihan. Ipinunto pa ng Pangulo na baliwala naman kung mayroong sapat ngang supply ng pagkain pero hindi naman ito kayang bilhin ng mga karaniwang mamamayan. Idinagdag pa ng opisyal na mahalagang matiyak ang magtutuloy-tuloy na plano sa susunod na mga taon. Sa kasalukuyan ay nakatuon ang atensyon ng pamahalaan doon sa immediate short-term supply, ngunit kinakailangan umano na makapag-adjust hanggang doon sa long-term plan kaugnay pa rin ng inaantabayanan na posibilidad na mangyaring food crisis. Narito pang bahagi ng mga pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Well, very simple as I was beginning to say. We have to attend to the impending food crisis that it seems it will be visiting us in the next 2 quarters. And when we look around the world, everyone is preparing for it. And therefore because we are already in a disadvantageous position in terms of supply, food supply, we're already in a disadvantageous position. We should really pay a very close attention to what we can do. I think what we have the conclusions we have come to here are that we have to increase our production, and we talk a little bit about the ways that we can do it. We can increase our production of rice and corn at least, and hopefully I don't know if kung we have enough time, pati sa problema ng livestock, ng baboy at saka manok. We'll see. We have to think very hard about making sure that people have sufficient food, number one, at the price that they can afford. Because again, it's useless to have food if they cannot afford it anyway. The other side of it is on the longer term, we need to come up with a multi-year plan, really, to reconstruct our value chain. And that for me is the most important thing, because pag nagawa na yan, these are starters. Masagana 150, masagana 200. These are good. Bombo Elmar, Bombo Jane, ang naging bahagi ng mensahe itong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagharap niya doon sa pinangungunahan din niyang departamento, yung Department of Agriculture, maliban pa sa ilang usapin na kanyang patuloy na tinutugay-gayan kaugnay dito sa issue ng food crisis, sapagkat hindi lang Department of Agriculture ang kinakailangan kalampagin sa pagkakataong ito dahil may iba pang mga ahensya ng gobyerno na dapat ay nakatuon din ang pansin dito sa posibleng food crisis na ito, Bombo Elmar. Oh, nababanggit niya yung Masagana 99 ang kanyang ama na yumaw naging presidente, Bombo Dennis. By the way, ano pang mga schedule ngayon ng Pangulong Marcos sa Bombo Dennis? Yes, bandang alas 9 ng umaga meron siyang cabinet meeting, Bombo Elmar, at para sa kaalaman ng ating mga kababayan, merong bumibisita dito na
isa sa mga opisyal ng China. So sikasuhin din ng presidente at posibleng magkaroon ng pagpupulong at wala pa namang eksakto na yung mga particular na kanilang tatalakayin, pero sana ay matalakay yung kumbaga makakatulong dito sa ating sitwasyon, pati na yung issue sa West Philippines. Titingnan natin, Bombo Elmar, kung ano magiging takbo ng kanilang pag-uusap ni Foreign Minister Wang Yi at ganun din ang iba pang mga aktibidad, indoor and outdoor activities ating tututukan sa pagpapatuloy ng maghapong ito, Bombo Elmar. Alright, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, sa patuloy pa ng ating mga balita, iniulat po ng Department of Health na umakyat ang kaso ng dengue sa 7 reyon sa bansa simula buwan ng Mayo hanggang nito nakalipas na buwan ng Hunyo. Yung mga lugar na may pagtaas ng kaso ng dengue ay kinabibilangan ng lugar ng Mimaropa Area, Western Visayas, Central Visayas, Zamboanga Peninsula, yung Davao Region, ilang lugar sa Bangsamoro at Cordillera. Nasa maging 13,000 kaso na ang naitala simula Mayo 8 hanggang Hunyo 18. Nagmula sa may Central Luzon ang may pinakamaraming kaso na nadapuan ng dengue o nagkaroon ng sakit, kung saan nakapagtala ito ng 1,826 cases. Sinusundan ng Central Visayas, mahigit 1,570 cases at Cordillera Region na mahigit din sa 1,000 mga kaso na nagkaroon ng dengue. Nasa mahigit 200 naman ang bilang ng mga namatay na dahil po naman sakit. Yan ay ngayong taon lamang. Ang Department of Health ay nakapagtala rin ng 40 nasawi sa buwan ng Enero, 37 sa buwan ng Pebrero. Umabot sa Marso 34 deaths, 47 naman sa Abril, at itong pinakamarami ng buwan ng Mayo, 62 at 11 itong nakalipas na buwan ng Hunyo. Dahil dito muli pong nagpaalala yung kagawaran sa publiko na patuloy na ipatupad yung tinatawag na 4S strategies na kinabibilang ng search and destroy breeding places, secure self-protection, seek early consultation at support. Ito po yung fogging, spraying doon sa mga hotspot areas na tinatawag. Samantala naman, nasa 60% ang pagtaas ng COVID cases sa nakalipas na isang linggo. Ayon sa Department of Health, umaabot na sa 7,398 ang bagong COVID cases mula June 27 hanggang July 3 nitong taong kasalukuyan. Lumalabas na may daily average ito na 1,057 cases. Sinasabing mas mataas ito kumpara sa pagitan ng June 20 hanggang June 26. Nagpapakita rin sa bagong datos ng kagawaran na may 497 severe at critical cases ang naka-admit ngayon sa mga hospital. Ito ay nasa 8.4% ng total COVID-19 admission. Meron namang 15.3% ang okupado ang ICU at nasa 19.9% ang mga pasyente na nasa non-ICU COVID-19 beds. Sa ngayon, nasa safe level pa rin naman ang bansa, bagamat ang nationwide bed occupancy rate ay bagyang tumataas yan sa 18.3%. Samantala sa latest bulletin ng Department of Health naman ay nakapagtala ng 1,188 na mga nahawaan ng COVID-19 sa Pilipinas. Samantala muna, mga prioridad po ng bagong kalihim ng Department of Trade and Industry, lalo na doon sa mga maliit na negosyo at yung iba pa na mga usapin. May mga detalye dito si Bombo Jovino Galang. Bibigyan ngayon ng Department of Trade and Industry o DTI ng prioridad ang mga tinatawag na maliliit na negosyante. Ayon kay DTI Secretary Alfredo Pascual, na ang maliliit na negosyo ay siyang bumubuo ng 99% na negosyo sa bansa. Support from micro, small, and medium enterprises or MSMEs. In times of hardship like now, the DTI's mandates have become even more critical to our collective nation-building effort. We carry an immense responsibility on our shoulders, defined in numbers by 99.5% of business establishments in the Philippines, employing 63% of the country's workforce and accounting for almost half of the nation's gross domestic product. I'm referring to the small businesses sector. My plan is for DTI to continue promoting the development of our small businesses or MSMEs, the backbone of our economy, as DTI has been doing for over the past decades. Isusulong din ito ang digital innovations para makahabol at makipagsabayan ang mga negosyante sa makabagong teknolohiya. And the Philippines is no exception as a destination
of the new data centers that are being established worldwide. The local data center market saw significant activity beginning last year, with several players announcing their plans to develop facilities across the country. The Philippines is an attractive location for hyperscalers as the country taps social media and internet usage worldwide. Improve the ease of doing business. We will work towards the reduction of regulatory burdens, expanding the Ease of Doing Business Act. In coordination with the Department of ICT, we will support accelerating the fulfillment of e-government in our country. We will also aim to foster greater investment and competition in logistics and connectivity services. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Samantala, sa ibang balita, abay, Senator Amy Marcos meron ding bagyang pagbatiko sa kanyang kapatid na presidente. Ito ay kaugnay pa rin nga dito sa pagvito ng Pangulong Marcos sa panukalang Bulacan Special Economic Zone Bill. At may follow-up dito si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Jane, eto at nag-antaba ay reaksyon ng Malacanang kaugnay sa pagvito ni Pangulong itong reaksyon ni Senador Amy Marcos kaugnay sa pagvito na kanyang Special Economic Zone and Freeport Act o yung BACSESPA. At ito nga ay umani ng reaksyon mula kay Senador Marcos na siyang may pet bill o siya yung pangunahing batas. At kanya nga binigyan din ni Senador Amy Marcos na trabaho lang, walang personalan at wala ring kapatid o kapatiran. At sinabi ng senadora, kinikilala naman at iginagalang ang karapatan ng Pangulo na i-veto ang anumang panukalang batas, pero sila ay talagang nadismaya na nakansela ang Bulacan Eco Zone. Sa katotohanan nito ay hindi pa tapos ang usapin magmula ng panahon ng panunungkulan ni Secretary Sunny Dominguez kung saan lahat ng mga Eco Zone ay na-veto mula 2016 hanggang ngayon. Ang mga dahilang tinukoy sa mensahe ng veto ay tinalakay sa dimabila na ginabilangan ng mga stakeholders na mahabang pinagdebatehan sa panahon ng plenaryo na nagresulta sa nagkakaisang boto ng mga senador. Ito raw yung kanilang pag-asa na makahalik agad ng mga kailangang trabaho sa Bulacan at Central Luzon at inspirado ng pagkakaroon ng kakaunahang microchip burning plant sa Pilipinas na mag-supply sa Samsung, Apple at iba pa. Pati na ang potensyal na magbibigay daan para sa $200 billion na taunang export maliban pa sa 740 billion pesos na pamumuhunan sa construction lamang ng bagong paliparan. Sinasabi ni Senador Marcos na yung mga sinasabing rason doon sa pagbito ng Pangulo na mayroong conflict doon sa mga umiiral na batas ay wala raw katotohanan. At sinabi rin niya na taliwas sa veto message ng kanyang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos ay mayroong probisyon, yung Section 29 na nagsasabi na mayroong karapatan ang Commission on Audit o COA na magtatag ng permanenteng commissioner o auditor doon sa naturang Bulacan Special Economic Zone Authority. At sinabi niya na baka raw hindi talagang napag-aralan o meron lamang naggaling-galingan doon sa pagbito ng Pangulo sa panukalang batas. Narito ang bahagi ng pahayag ni Senador Amy Marcos. Trabaho lang yan at walang personalan, walang kapatiran. May mga BPO, may mga retail space, may shopping mall tulad na nakikita nating abroad. At sa ganung paraan, mabigyan ng trabaho lahat ng taga Bulacan, ang ating mga karatig probinsya ng Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac at iba pa na kawawang-kawawa sa tama ng pandemya. Yung such amendments as to merit the
accusation that it's potentially unconstitutional is very puzzling to me. Wala may exemption doon. Basahin yung Section 21 nga, binalikan ko eh. Nagduda tuloy ako sa sarili ko eh. Nandun naman, COA has the power to appoint a full-time auditor and such other personnel as may be required. Bombo Raymond? Yes, Bombo Raymond. Yes, Bombo Raymond. Bombo Raymond, nababanggit nitong si Senator Amy Marcos, meron nagagaling-galingan. Sino bang pinatutungkulan yan? Yung mga advisor ng Pangulong Marcos o yung kapatid niya mismo dyan sa Malacanang, Bombo Raymond? Yes, Bombo Raymond. Well, most likely ang kanyang sinasabi ay yung yung economic team ng Pangulong Marcos, yung kanyang parang pinaparinggan, Bombo Elmara. Sige, ingat kayo, Bombo Raymond. Maraming salamat. Alright, si Bombo Raymond tinasa mula sa Pasay City, dyan po naman sa Senado. Mula sa Pilipinas, magtungo tayo sa Amerika. Abay, talaga naman, Pinay Beauty Queen, wagi naman, Miss Texas. Talaga naman ang magagandang dilag ng Pilipinas, maging sa international talaga nga hindi po ay nagpapatalo. Mula dyan sa bahagi ng estado ng Texas, ang ating BOM International News Correspondent, Rufino Pinoy Gonzales. Pinoy, anong oras ngayon dyan sa estado mo? At kumusta din ang lagay ng panahon dyan, ang weather dyan, Pinoy? Yes, good morning, Bumboyambar. Good morning lahat ng Bombo listeners sa buong mundo at sa Pilipinas. It's 6:46 p.m. dito ng hapon, no? At saka mainit na 96 degrees Fahrenheit or tinatawag natin 36 degrees centigrade. Isa na lang. At saka parang lagnat na yung temperatura dito sa Texas. Pero nilalagnat talaga dito ang mga Filipino-American dito sa buong Texas, saka buong Amerika. Kasi first time, Bubuelmar, no, na napanalo ng isang Asian-American at saka Pilipina as that, no, yung Miss Texas USA. First time, isang Asian at saka Pilipina. No, ito si Miss Ramone, no, Gabriel, 28 years old, no, na nag-represent ng Harris County o Houston, Texas na rin, no, sa buong Texas. Alam nyo talaga, Bumbuelmar, ang Texas ay isang malaking state, no, isa sa pinakamalaking state sa buong Amerika. 4 na Pilipinas ang land area, isang Texas na yan, no. Imagine ang mga tao dito, imagine yung mga beauties dito, international, puro blonde ang mga nanalo dito, pero natalo sila ng isang Pilipina. Ito ngayong week na ito. Pero last week, first time na rin na napanalo ng isang Pilipina na rin na Bumbuelmar, no, si Avery Bishop, no, yung Miss Texas America. No? So dalawang very prestigious na title, no, sa buong Amerika dito sa Texas, no, beauty contest crazy na state, no, na panalunan Pilipina pa ang nanalo. First time sa history ng Amerika. Bumbuelmar. Grabe, ano? Talagang tinalo ng mga Pilipina na yan, yung mismong mga US citizens dyan, ano? Ang aking partner may tanong din, isa sa beauty queen namin dito, mamaya habang mo Pinoy, makikisalamuha niya yung mga beauty queen ng Pilipinas sa isang press conference mamaya. Ang ating beauty queen na co-anchor, Bombo Jane, may tanong ka dyan sa Amerika, go ahead. Oo, curious lang ako, Bombo Elmar, no? Itong si Miss Texas, sir, Pinoy, ano to, yung mama niya is Pinay. Saan to nakatira dito sa Pilipinas? Yung father niya, Bombo Jane, good morning pala, no? Ang father niya is isang Gabriel, no? Taga Manila, no? Mga tennis player to sila lahat, no? Mga sikat ito, mga sina Odi Gabriel, kung maalala nyo, yung national player na number 1 una. Ito ay kanyang tiyo, no? Kanyang mother is isang Texan, no? So Pilipina. Kita nyo na ang itsura niya. Pilipina talaga yan. Nang nakita ko yan siya at saka na-interview ko siya, no, Bombo Jane, no, sinabi ko sa kanya, bakit hindi ka umuwi sa Pilipinas at saka mag-join ng Miss Philippine Universe or Miss Pilipinas natin doon? No, sabi niya sa akin, hindi na daw siya qualified kasi overage daw siya. Kasi 28 years old siya. So yun na, nang pagtataka ko, Bombo Jane, bakit na mas bata yung ating mga
beauty contest winners diyan sa Pilipinas, compared dito sa Amerika na pwede rin palang 28 years old. Ito siya pala, no? Mag-qualified na siya mag-join sa Miss USA na kung saan mananalo dito, Bumo Jane, pupunta sa Miss Universe contest. Isa beauty niya na ito, Bumo Jane. Hot na hot property ito na mananalo. Alam mo naman dito sa Amerika, pag nakita ganitong beauty, parang Barbie doll, ang labas dito, pustahan agad. Bumo Jane. So ngayong nanalo siya sa Miss Texas, sasabak na ba siya sa Miss Universe or sa Miss USA muna? Miss USA muna. Pag nanalo sa dito, pupunta sila sa Costa Rica na kung saan doon na sila mag-compete sa Miss Universe. Pero sa itsura nito, nakita ko talaga kasi compared sa kita ito, nandun rin si Miss Rabia, na-interview natin siya, ang ganda nito, parang Barbie doll, ang talino-talino, ang taas-taas pa. Bumo Jane. Alright, so talaga naman, congratulations sa dalawang Pinay dyan. Grabe, talagang maging dyan sa Amerika, hindi nagpapahuli ang mga Filipino. By the way, happy 4th of July, 247 Independence Day celebration na Pinoy. So anong celebration nyo dyan sa Texas, Pinoy? Isa ngayon na Bumo Elmar, mga Pilipino ito nagse-celebrate na rin ng Independence Day ng Amerika. So itong independence nila sa bilang isang colony, 13 colonies noong una na ng Great Britain or England. No? So barbecue, parada, concert, pagkain, at saka mamaya yung fireworks display. Kung makikita nyo ngayon, may araw pa dito, Buelmar, may kuwan pa, mamaya pa yan, last 9, may kuwan pa yan, sunset pa lang yan. Mamayang gabi siguro last 10, kapag madilim na ang pag-start ng fireworks display. Buelmar. Alright, Pinoy Gonzales, maraming salamat direkta, ating Bombo International News Correspondent. Diyan po naman sa mga exclusive report sa panalo ng dalawang Pinay Beauty Queens. Maraming salamat at again, happy 4th of July dyan sa inyo dyan sa Estados Unidos, Pinoy. Galing Houston, Texas, ito si Rufino Pinoy Legarda Gonzales, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, standby rin ang Bombo Radio Cebu. Yung controversial na si retired PNP Chief Debold Senas, na agaw pansin ngayon dyan sa Cebu matapos italaga bilang advisor ng mayor ng Cebu City na kung saan naging controversial din maging PNP Chief. Okay, nandiyan sa linya ngayon ang Bombo Radio Cebu. Go ahead, Bombo Radio Cebu. Yes, Bombo Elmar, tama ka dyan, kontrobersyal si dating PRO7 Chief, retired General Debold Senas, at ito nga ay magtatagal pa dito sa lungsod ng Cebu matapos na inappoint ni Cebu City Mayor Michael Rama na maging miyembro ng Cebu City Advisory Board na siyang tututok sa peace and order dito sa lungsod. At sabi ni Mayor Rama na naniniwala itong makakatulong si General Senas na makamit ang mga layunin na maging kahalintulad ng lungsod sa Singapore sa mga tuntunin ng kalinisan, kaayusan, kapayapaan at pati na rin ang paggawa nitong globally competitive, fiscally efficient at iba pa. Ipinakilala rin ni Rama si Senas sa mga empleyado at department heads ng Cebu City Hall sa flag raising ceremony kahapon dito sa Plaza Sugbo. Ating pakinggan si Cebu City Mayor Michael Rama. First and foremost, during the past, shall we say, during election period, we've always been in touch with the general. And even before that, we've been in touch with the general. And he used to be our regional director. And then he ended up even the PNP chief. And therefore, having to have a PNP chief once, and very much already for me a bonus that a 4-star general who have been a part of the whole country. For me, that will be an additional, what we call asset, where we can be Singapore like Cebu City.
Ating napakinggan si Cebu City Mayor Michael Rama. Habang Bombo Elmar, malugod naman na tinanggap ni retired General Dibold Senas ang nasabing appointment ng alkalde. At sinabi ni Senas na naniniwala ito sa direksyong tatahakin ni Mayor Rama na gawing mala Singapore itong lungsod ng Cebu. Kung maalala, Bombo Elmar, na itong si General Sinas na maliban sa pagiging PNP chief ay naging hepe rin ito dito sa PRO 7 o sa Police Regional Office 7 dito sa lungsod ng Cebu, Bombo Elmar. So bilib na bilib sila dyan kay General Dibold Senas. Nung maging regional director ba siya? Sa ilalim yan ni anong mayor dyan o governor that time bago siya naging PNP at naging NCRPO chief Bombo Radio Cebu, Bombo Suset. Yes, ang mayor dito sa lungsod ng Cebu at the time, Bombo Elmar, ay yung pumanaw na si Mayor Edgardo Labella, Bombo Elmar. Okay, ganun ba? Sige, Bombo Suset, maraming salamat. Ingat kayo dyan, Seth. Maraming salamat. Live mula dito direktamente sa Cebu City Hall. Ito si Bombo Suzette Bacasora Falls para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas sa numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio, Bombo. Konsihal naman sa isang barangay sa South Cotabato, suspindido matapos mabunyag na benepisyaryo ng 4Ps. May pagulat ang Bombo Radio Coronadal. Suspendido ang isang konsihal sa bayan ng Banga, South Cotabato matapos mabunyag na benepisyaryo ito ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o Forbes Program ng gobyerno. Ito ang kinumpirma sa Bombo Radio Coronadal ni Barangay Kapitan Elpidio Patarata ng Barangay San Vicente sa nabanggit na bayan. Kinilala ang konsihal na si Barangay Kagawad Dexter Donasco na nagsilbing konsihal ng barangay simula pa noong 2013 hanggang sa kasalukuyan. Ayon kay Kapitan Patarata, 2009 pa benepisyaryo na ang nabanggit na konsihal, kaya't noong nanalo itong konsihal ay pinuntahan na ito ng DSWD Screening Committee upang i-waive ang pagiging miyembro ng 4Ps, ngunit hindi niya ito ginawa. Hanggang sa kasalukuyan ay tumatanggap pa rin ng benepisyo mula sa programa ng gobyerno ang nabanggit na opisyal ng barangay. Dahil sa hindi pagsunod ni Donasco sa hiling na i-waive nito ang kanya benepisyo, ay sinampahan ito ng kasong administratibo sa ombudsman ng mismong kapitan ng barangay. Maliban dito, nagsumite rin ng resolution ng Barangay Council sa Sangguniang Bayan ng Banga at nitong buwan ng Hulyo lamang nagpalabas ang quasi-judicial body ng 19th Sanggunian ng desisyon na nagsususpende sa loob ng 2 buwan sa konsihal. Napatunayan umano na nilabag ni Donasco ang letter A and C ng Section 4 on Norms and Conduct of Public Officials and Employees of RA 6713 and overtly committing gross dishonesty provided letter C, Section 60, Chapter 4, Book 1 of Local Government Code of 1991 o RA 7160. Nanindigan naman si Kapitan Patarata na kahit kamag-anak nito ang konsihal ay hindi umano siya nag-alang-alang na sampa nito ng kaso sa ombudsman. Kasabay nito, nanawagan ng opisyal ng barangay kay DSWD Secretary Erwin Tulfo na linisin ang listahan ng mga benepisyaryo ng 4Ps dahil maraming umanong hindi qualified. Decision of the quasi-judicial body of the 19th Sangguniang of Banga, South Cotabato, in accordance with my supervisory authority to all the executive official and employee and in the attachment of efficient and effective local governance. The undersigned inform you that the herein decision will be immediate take effect at the starting time of June 29, 2020 for the period of 2 months. Si Kapitan Elpidio Patarata ng Barangay San Vicente, Banga, South Cotabato sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Coronadal.
At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Donhart Militar para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radio. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Lalo pang sumadsad ang gusto sa panghinang halaga ng piso kontra dolyar. Sa report ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang dolyar nagsara kagabi. Ang isang dolyar 55 pesos and 11 centavos. Hong Kong dollar 7 pesos 0.02 centavos. Singaporean dollar 39 pesos and 47 centavos. Ang euro 57 pesos and 45 centavos. Habang Saudi Riyal 14 pesos and 68 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa mga oras na ito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati. Kami pong inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radyo, Bombo! 2 minutos na nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagapangalagad sang palatunturan Bombohanay Big Time adlaw sang Martes Petsa 5 sa bulan sang Hulyo sa mga tig 2022. Unang adlaw sang Martes sa kapito ng bulan sa mga year 2022. At napaka-welcome sa aton mga suki ng mga tagpalamati diri sa may syudad sa Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas, sa mga bahin na sang kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Sa mga aga manginakaupod ang inyong alagad si Bombo Erdin Bayonita. Upda na kita hasta la San Nueva Media ang atak na sa mga aga sa dulong sa inyo sang dalagwa nga mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwas nga pong sila sa mga balita sa batag sa ginampang balita sa artista. Karon na sa mga balita sa mga tubiko nga mangin sentro sa ngatan nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal.
Mataas ang turnout sa mga gusto nga magaparehistro kadungan sa resumption sa voter registration na kahapon suno sa Commission on Elections. In fact, subong adlaw Martes, Hulyo 5, ang iban na sining mga gusto magaparehistro alas 3 pa lang sa kagahon na nagapila na dira sa Mayadala na San Juan. Ang mga punong barangay, mga barangay officials mayroon na sa tagsa-tagsa ka mga paagi para nga makumbinsi ang ilang mga nasakupan nga mga pumuloyo nga at least sa magparehistro. Kaya mayo ni nga balita, at least dinapagulaton sa ngaton nga mga kotoran ang last week sa nga voter registration antes magdinagulso sa COMELEC office. I-check at nakaroon sa report ni Bombo Gracelyn Lobaton. Mga jeepney drivers, iba na pang mga nagapanagiya sa salakyan nga nagagamit sa diesel, nagakalipay sining rollback agin na patuman sa mga oil companies subong nga Martes. Kaya naganubo sa 3 pesos ang presyo sa kada litro sa diesel. By the way, sa aton nga mga kotoran na pwede ka mga makapadala sa feedback kadri kung mayara ka mo sa na-encounter para labi sa mga fast food chain. Alina sa tinalikdan ng mga inadlaw nga dumayara ko no sa shortage sa manok sa mga fast food chain kay kaina naga-check kata dira sa may sa isa ka merkado diri sa aton sa syudad at least wala man niya kuno sa problema sa supply sa manok. Ginabayangutan naman nato na diri nga aton sa provincial or aton acting provincial veterinarian kasunod sa pag-retire ni Dr. Rinante Dizena. Medyo walang alang kaya so plus ang puno ang schedule ni Dr. Placida Limana but makuha na nato nagkaroon na siya sa dugang mga feedback. Kaya mo ni subong mayara sang reported ang shortage sang manok sa pila ka bahin sa aton sa sining pungsod. Sa iban pang mga balita lokal, ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology nagpahayag nga ginamonitor nila ang ining increased seismic activity sa Canlaon volcano diri sa aton sa Negros. In fact, nag-warn ni sila sa posible ang pagalupok sa bulkan. Ay ginpahayag din ni FIVOX Director Renato Solidom nga may pressure subong sa bulkan ini siya ang namamaga at sa tingin namin posibleng magkaroon ng steam-driven explosion. Mataas ang bilang ng volcanic earthquakes at pwedeng humantong sa mga pagsabog. I-check na nato nagkaroon ng preparasyon sa aton sa sining probinsya kaya tiyang pag-alburuto sa bulkan hindi gid na nato mapunggan. Naging kaupod nato na aton sa sining Provincial Disaster Management Program Division Head Dr. Z. Farda Gerhard Kailian. Sa mga balita nasyonal, ang pagpanagdaga sang 500 pesos sang targeted cash transfer ginsuguran na sang Department of Social Welfare and Development suno kaya diya sa WD Secretary Erwin Tulfo. Unang order ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos bilang pinuno man sa Department of Agriculture nga dapat pasiguraduhon gid ang stability sa food supply sa tunga-tunga sining na-expectar nga food crisis. Palasyo sa Malacañang, Banwa, nagpasalig ang magasunod sa layi si President Bongbong Marcos sa sining pagpatigayon sa mga party sa palasyo. Kasunod ini Banwa sang pagpatigayon sa birthday celebration ni former First Lady Imelda Marcos sa palasyo sang Malacañang. Sa iba na pang mga balita nasyonal, ang pagvito ni President Ferdinand Bongbong Marcos sa layi or sa hagna Banwa nga magatukod sa Bulacan Airport Special Economic Zone ang nakakuha sa tunga nga reaksyon. In fact, may mga pabati-bati pag ni Senador Amy Marcos para sa iya sining utod. Pero siling niya, trabaho lang, walang personalan. Sa balita international,
Nadugangan na pa ang ining mga deadly nga shooting spree dito sa Estados Unidos. Kadungan na sining parada sa pagpatigayon sa Independence Day celebration sa Estados Unidos kagabi, mayara sang nangluthang dito sa Chicago. Kung sa diin anom ang numero sa mga nagkalamatay, kag madamo nga iban pa ang pilason. Ang Estados Unidos ay gagapon makatuon isang leksyon nila nga mga mawalidha, no? Ang ilang kongreso hindi gyapon makapatuman o kan makapasara sang hagna nga munin magapatuman isang gun control. Kasi may kaupad nato nagkaroon pala nato ni mga bombo correspondents sa Chicago, Illinois. Samtang United Kingdom, pinaagi sa kay British Prime Minister Boris Johnson, nagpanindugan nga dapat magaproduce ang masasang dugang langis ang Organization of the Petroleum Exporting Countries. Kaya man nilang nga subong Pilipinas sa nag-eksperyensya sa ning pagmahal sa presyo sa produktong petrolyo, bat halos bilog nga kalibutan. Balantayan na nato na pila sini ka mga desisyon sa OPEC Plus, Organization of the Oil Exporting Countries, upod na banderi ang iban pang mga pungsod. Sige, iban pang mga impormasyon ka mga balita banwang nga posible magaluntad samtang nagapangalagad kita diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. 11 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Aminado kahapon banwa ang Commission on Elections. Nga mataas ang turnout sa mga Pilipino nga nagpadulong sa mga opisina sa Commission on Elections nationwide, kadungan sang pag-resume o kuan ang pagbukas liwat sang voter registration. Kay nanotisya din siya across the country from Luzon, Visayas, and Mindanao nga kadamo gid sa mga nagpila kagay diri sa aton sa may syudad sa Bacolod sa opisina sa COMELEC dira sa may dalan San Juan. In fact, iba naton sa ganing mga kotoran kagahon na palang nagapila na sa opisina sa COMELEC. Kahit siyempre kung una kaya nagpila na dira, una ka man maakomodar sa mga personnel sa Commission on Elections. It's either maparehistro ikaw, mga edad ka sa 15 sa Disyembre 5, amoning petsa para sa barangay and sangguni ang kabataan elections o kan mapare-activate ka bisang imo sa nga status or mapatransfer ka sa imo nga registration. Sa pahayag ni COMELEC spokesperson Attorney Rex Laudiango, basa sa initial assessment report, halin sa mga field officers sa poll body, ang unang adlaw sa voter registration peaceful and orderly. Kay tiso naman lang nga binadara gusto nga mayara sang gamo gusto gidagani naton kadamo sa mga Pilipino nga magaparehistro ka mag-exercise sang right to suffrage. Sa initial report nationwide, kalakip man na mga naghalin sa National Capital Region, Cordillera Administrative Region, sa Regions 2, 3, 4A, 5, dari sa aton sa Western Visayas, Region 12, kag sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, nagapakita nga mayara sang orderly queue sa City and Municipal Election Officers Office. And may mga madamo gidya nga mga applicant nga nalakip sa mga bag-o nga mga miyembro sang katipunan ng kabataan sang guni ang kabataan o kon nagaedad sang 15 tubdob 17 pag-abot sang Disyembre 5. Bota sa linggon ang imong birthday is December 5 pasaka. December 5 pasaka ang imo nga birthday o kan magatapak ka sa edad nga 15 sa Disyembre 5, amo ni ang petsa sang pagpatigayon naton sang barangay and sang guni ang kabataan elections. Sa idalom sang COMELEC Resolution 10798,
COMELEC Resolution 10798, tanan nga mga field officers kinahanglan nga magsumeter sang daily report, hindi maglapaw sa alas 7 sang gabi. Tanan sining nga mga rehiyon ang dapat nga magsumeter sang report accordingly to the Election and Barangay Affairs Department sang Commission on Elections. Naibaluan naton 3 lang ni kasemana ang pagparehistro halin kahapon Hulyo 4 hasta gidamang sa Hulyo 23. From Mondays to Saturdays, including holidays, from 8 a.m. to 5 p.m. sa tanan nga mga opisina sang Commission on Elections. Upod naman diri ang mga satellite kag off-site registration nga ginapatigayon sa COMELEC, at least mas madamo diri ang ilang nga maakomodar. Kay samtang ati wala man nga sang hagna nga gin-file abi sa Kongreso nga ginaprobahan nila Banwa, padayon gini ang pagpreparar sang aton nga poll body para sa pagpatigayon sa eleksyon sa Disyembre 5, gini manual nga voting. Bot sa linggo natagan ng kamodra sang papel ang mga voters sa tagan sang papel nga nakabutang na dira ang punong barangay. At the same time, 7 ka mga kagawad sang barangay nga muna ang sulatan sang mga botante. Pagkahapon, pag-close sang voter sang voting hours, muna ni ang pag-isip manual lamang Banwa. Tagsa ganin sa ka mga barangay, mga nagakaigo man nga tikang marang mas makombinsi pagkadasin nila ang ilang mga nasakupan ng mga constituents o kaya mga pumuluyo sa ilang sinitagsa ka mga barangay parang temprano pang magparehistro. Kay man tinalikdan to, nagakuanan kita na dari sang lason, kay kung kaisa may ara sa mga nagareklamo nga tiwaya ko yan akomodar kay kadamo gin sa mga nagapila dason jutay lang ang mga personnel kuno sang COMELEC. Galing ka hindi ka makomodar, sinaya kay igo ka magakado, damo man himo sa nga dungan. Inang man yan na habit na ito nga buwas na nga. Pagkabuwas na manglaba pa ko gali, buwas na naman kumaparehistro. Pagkabuwas na naman, mamalansya pa ko gali. I-check na ton direktadra sa COMELEC Bacolod Office, mas nagdamo pag-isubong ang mga nagapila agod nga mag-apply o kung kanamo pag-idara sa mga applicants para nga magparehistro. Bombo Gracelyn Lobaton sa report. Kamin. Ma'am Arlene, live kita diri subong direkta gid sa Idalom sa COMELEC office. Lain na niya kagapon nga pilahanay kay kagapon dito ta sa babaw sa Dalan San Juan kag diri subong kaduhang adlaw sa registration. Yes, kadamo gid compare kagapon mo Arlene nagdoble nagtriple pagagani ang numero sang magapa-register subong. So halin dito sa una sa office gid sang COMELEC padulong Ma'am Arlene sa namtangan ko do may-ari padigani nga naglibot sa puno bala Ma'am Arlene kay actually kagina dito sa lapit bala sa isa ka mall Ma'am Arlene diri no ang dako nga mall. Yes, before ka magliko pa ano ni pa port da bala dira ang pila hasta dira Momo Grace. Yes, Ma'am Arlene. Grabe no, so gali-liko na ni gali subong. Oo, galiko-liko na siya, Bombo Arlene. Bali, pabalik ni siya ang pila. Alin din sa COMELEC. Pakadto sa likod. Sa may baligyan, Bulak, no? Pakdulong, pabalik di sa Station 1. Daw mo na siya. Ang ila dari nga sistema. So, dira sa tubang dampi sang Manukan Country. Nakalabot na sa Manukan Country ni ang pila. So, Bamarlin, kay diri ako nag-agi sa babaw bala sa Dalan San Juan, padalo. Okay. Na sang temprano pa ang pila pa ano saya pasimbahan sa okay. Oo. So alin dito sa San Juan, maliko dira sa may Rizal Street man siya gyapon Oo. Madulhog dira sa Rizal Street and then paliko na dira sa may tupad sang Bay Center. Yes, Bombo Arlene. Kung mag-cross sila, padulong tabi sa Bangga, papredko, kagamo na sang dalan, kag posible nga magka-disgrasya pa, Bombo Arlene.
So meaning ang pila halindra sa may atubang sang liga ng mga barangay nga building? Hindi, Bombo Erlin. Halin na gid sa dalom. Oh yes, sa Ah, dalom ni. Sa dalom. Wala na to may kapila sa tubangan. Okay. So dira sa kilid na lang sang Station 1. Hindi man, Bombo Erlin. Dirigid na yon sa idalom. Wala na may kapila sa Station 1. Okay. Kung wala kami makita nga pila sa dalan San Juan, Bombo Erlin. Okay. Dirigid sa dalom. Oo, sa mapaduluhog ka na sa SM, dira na lang Yes, nagapila. yes, exactly gid, Bombo And Erlin. then paliko dira sa ginabaligyaan Bulak. Yes, oo. Diri na ding pila. Kay Grabe, no? kagapon niya dito sa Gwa, medyo ano to duka delikado man bala para sa aton mga kauturan. Kay na-expect man siguro sang Comelec nga sa ikaduhang adlaw, mas madamo pa kay kagapon sang udto Bomberlin, madamo man sa nagpululi nga wala na dayon mo. Kung ang ibang diri nagbalik pa. Ay, mo gali, subong. Yes, Bomberlin. Kagina sang tulo temprano pa, damo diri sang mga katuran nga nagareklamo kay wala sistema ang pilahanay. No, kung diin gid bala na yun ang mauna kay ang iban gani gareklamo kay nauna-una pa sa ila ang ulihi abot, Bombo Erlin. Tani Pag pag sila ano bala, kay anticipated na ba niya bisang Comelec nga damo gidara sa mga pila Bomo Grace. Yes. May ginbutang silang nga tawo no aton ni unsolicited suggestion malang naton. Kaya mo nang reklamo sang mga nagapila dara. May ginbutang sila dara nga tawo bala ngayon mahatag sang number. Nga ilang number bala yang hindi pwede makopya bala. Kahit kung nagkaisa, kung sa papel lang niya, Bomo Grace, pwede man lang niya makaprint ang iba ni Sina mo. Yes, Bombo Erlin. No, ang ligad, mera sila sang number nga nakaprint kagagapon no nakita ta nakaprint man Bombo Erlin, but this time do kagamo pa no may ari diri nga mga Comelec officer o kung nagabantay sa duwa ka bilog nga mga lalaki Bombo Erlin, but not really nga hasta sila sa tunga or sa likod nga naga-guide no diri lang gid sila sa una no sa dira bala sa canopy no sa canopy diri sa kilid ara di sila kag may police officer naman na di kagina do nagginamo na di mo may mga ara na bala sa legal age nga nagareklamo mabay nga naunahan sila sa iban Sige, nga sige, nagapila. Abi. Basi may pila kita dira ka mga nagapila, maistorya nato ni Sita Mission, kadali lang, Bomo Grace. Kaya tingin Yes. ba na din daw alam, stress ang kagahon pa lang, no? Nagpila na sila. Yes. Ari, Bomberlin, makakadto ta diri kay ma'am. No? Naka-agree na sige, sila Abi. kagina na sila reklamo mo. Itong sa Ari. mga railings bala, oh. Ari, Bomberlin, no? Ma'am, good morning. Sabi kita sa Bombo. Di nang pila mo, ma'am? Bata ko lang pila, ma'am. Di na bata mo? Ato, ma'am. Taga-diin ka mo, ma'am? Barangay 27, ma'am. 27. Ang Okay, sige. Okay, at least may istorya nato na dirango pila ka mga nagpila sa may Commission on Elections. Base kung maginapanilagan mabalang ni isang Comelec, abi darang nga mga strategy ang obrahon nila para nga maakomodar or orderly bala ang ining pagpila dara sa gusto nga magparehistro. 3 weeks lang ni Abi ang voter registration halin July 4 to July 23. Bobo Grace, please come back. Okay. yes, Bomberlin. Sige. Okay. Go ahead. Ma'am, di nang bata magkapila? Arama mo. Pangalan taga Danay. Jeanette, ma'am. Pilido ta? Bailon. Jeanette Bailon. Tagapon Bailon man to mo taga diin ka mo barangay 27. Di ka ginalas na ka nagabot diri. 4 a.m., ma'am. So, ang pagpilahan ay di ka gina kamusta? Sang pag-abot namon okay pa man. Sang nagsanag na mga 7 a.m. dito na nagginamo kay may mga baguhan nga nagsalot. So, sang damo nagakumot kay syempre ang iba na launa rin na di mo tani intindiyo man nila nga nagpulabog taw man ang iban para lang makatemprano man tani pa register. Ano
Ano tabo nga na sa lalot na sila, wala may kabantay. Bali nila, ma'am, wala may nagbantay, ma'am, bali ng mansig-mansig na lang bala, ma'am. Nagmansig-mansig na lang, tapos ang ng tani, gambal sila nga ng kagina pa sila kuno nagpila, maging papila lang sila. Hindi supposed to be, ma'am. Isa lang dapat katawo, kung ikaw nung pila, ikaw lang maparehistro, hindi kasi sila nga sakop mo man ang iban nga tawo. Amo man lang na tani, concern namon mo. Kasi syempre, ang iba naga pa nagbangon mo, ibang galingin ang ulos ng katuyo, ari na di. Ari yes, ba Marlene? Anong namin niya nga mansig-mansig? Mansig pangita kung din ka mapwesto. Anong namin mo mga mansig-mansig? Bali, ang guwabe mamang gina, pag gano'n naman, istorya na, sa mga iba nga, hindi man naman kilala nga. Ang atubang mo, kagang likod mo, bantayan mo kung sinong ginasundan mo, para mabalaan kung may nagasalot o kung wala. Damo, gid may nagasalot. Gidya ma'am, di malikawan, gidya ma'am. Ang ibang din nga mga upod nyo, damo man ka maupod nga taga Barangay 27. Oo, ano pa ding nabatean mo nga ari di nga barangay? Ang nila nga, ay hindi na itong upod ko man, kay masunod ko to sa iya. Eh, siyempre unfair man na samon mo. Kung baga, ululupod, ang Bombo Erlin, mga isa ka barangay, doon mo nang ila, sini nga nga ginimo kagina, kag naguba ang pila. So, dali lang gid. Pag-abot nila dira, di ba mansig pila na ni siya, wala siling abiyang 2 lines lang kamo or ano? Ano niyo kagina, ma'am? Pag-abot nyo, magsimpila lang kamo. Ang linya diri, wala naglabo sa 2 lines abi. Wala, ma'am. 1 line lang gid siya, ma'am. Oo. Okay. Bali kay pag-abot ni namon, damo na diga pungko. Tapos dito na kami na sa gate. Sang mga lapit na 7:30, ang pinungko, patindog, pa-line sila. Tapos dito na medyo na ginamo. Kaya may mga nagsalot na. So kagina, Bombo Erlin, pag abot ta dire ang mga nagapinongko, ginpatindog sang mga assign din no sang COMELEC nga officer, kag dito na naginamo, nagsalalot na kuno ang iban. So amo na nga nagareklamo dire ang kadaman man sa mga nagapila, Bombo Erlin. Tikita mo gani subongo, why na nayapila, ya kay nagalinaptan na lang sa palibot, di ba la? Yes, doon mo gani mentiondihan kung bagong sampot ka, Bombo Erlin, kay anong pila, duga sigsag naman eh. Amo gani. Hindi na naya siling yung 1 line lang kay syempre magulo adlaw ni karon. Okay lang ni gawa kay medyo handong subong no. Yes, Bombo Erlin. Nabing kawaan naton pero kuno may adlaw ni pero na ni kainit alas 8:30 pa lang dugay-dugay. Yes, Bombo Erlin, kagapon medyo mainit-init to yan. Subong gagal o maton kalangitan, may lang kung hindi mag-ulan karon. Kagari Bombo Erlin sa likod ko amo ni sa ang pila. O dili mo maintindihan kagkalabanan dire mga kabataan ang iban po nila mga ginikanan. Sige abe Bombo Grace, pwede ka kakadto behind the camera bala. Parang makita nato na dirang kanamuon isang mga nagapila so sa kadabo gali no. Iba ni lain-lain ng mga barangay ginalinan nila kay 61 barangays kita nga daan diri sa syudad eh. Yes, Bombo Erlin, kagina may ari diri sa taga barangay Sumag, no? Taga barangay 27, barangay 28, may ara man taga Vista Alegre. Ako pala na nakita ko di kagina nga dululupod gid sila, Bombo Erlin, no, tingob sila bala sa isa ka first 10 no, first 10 or mga 10 persons nga nagalinya. Okay. Sa ining sitwasyon na gani, mayo na tani kung amo na bala suling ko, mayra number nga mahatag ang COMELEC. Let's say maset sila dira kon pilang capacity nila bala, ang numbers ang maakomodar nila. At least kung hindi ka na malabutan ni sabon ng adlaw, balik ka naman pagkabuwas. Yes, Bombo Erlin, kag as of now, wala pa kita sa nakita ang mga auto diri na ginakaptan nga numero. Nga dugay-dugay pa ni kuno ihatag ang mga numbers. Kay iniya why na sistema ni kung paano sila dira magpila. Yes, kag diri sa ginapakita tanaw sa camera tawa mo Erlin. Medyo maguba ning linya kay may gaaging
mga salakyan bala nga nagapark diri sa sulod. Kung hindi ka magbantay kung sino sa una mo, kung sa likod mo, may tayo kung kilala na Why ilang na ka mo, na- Berlin. Magbabagid Oh? Why na gini ganiya pila? Kundi nga inang do para nabalara ka mo sa guwasang simbahan bala Bombo Grace kay tigutok na dito sa sulod. Abo na lang nga sistema subong nga dira sa may Comelec. Pero kung for example na abi makadihon sila dira iya sang amo ni nga system, for example abi mahatag sila number, let's say abi ang makomodar nila sa amo na sa isa ka adlaw 1,000. So, kung ang imo number is 1,001, balik ka na lang paggabwas. Hindi ka na siling yung mapila ka dara. Ining continuous na lang bala ang number nila. Or balik abi sila sa puno. Galing kati kung magbalik ka sa puno, pwede nila tumapasa ang number Or makahimo-himo ka bala dara sang number kati. Kita nga ng mga Pilipino, kaalam niya sa aton mo. Tanan nga mga kolopyahon ko pwede palang makopya, kopya na naton. Oo, Bombo Erlin. May mga may mga panghimo man ng mga autorita parang ma-feel at ease man sila bala kay tungod sa kadamo sa tao. May Erlin, meron diri sa ka individual no. Sige be. Para tatay. Makuha ko tanay blamam sang number. Pangalan. Abad. Abad. Ang ginakuha ko lang blamam nga tanay ang 250 nga numero, iatag lang nila para mabalaan ko din hasta 250 para iba hindi malabutan mo. Oo. Pero wala na iba na sa punta to. Ito kami tindahan sa likod pa. Tay, ano ning kadto mo ya? Ma-transfer ko din sa Singkang. Ning kalinaw. Inubaan. Ay sinubaan ka pa, halin. Subong adlaw. Ang kahapon pa ko din. Sang agaw ko kaya nakalinya pero alas 4 gina naglinya ko. So halin ka gapon sa inubaan. Subong marisyon ka. Para. Alas ano ka ginagabot diri? Ang Domingo pa. Domingo sang kanto sa Singkang. Wala ka natigayan gagapon? Damo man kay abi ko kanit temprano pa nakadto ko di alas 9 why na 300 na booking. Di ka gina sang alas 4 arin ako di. Oo. Di nang linya mo? Di malabot kami to kay 250 madala kami ko sa 250 pero ginakuha ko tani ma'am nga iyatag na daan ang 250 blamang ko naluoy ko ma'am sa mga ibang mga ginikanan blamang ko na kiniyan naman namo. Transfer ka sa Singkang Airport ka matransfer na. Tidugay na siya Singkang. Kaya naman ang numero, blamam ko din hasta ang 250 para mamabalaan naman kung nadala kami sa 250 kung wala. Okay, salamat mama. Teka lang, dugay ka na sa Singkang? Di ba po, mapagkulang ko na matransfer ko na gani. Alin kasi nabaan. Matransfer ka ha? Di taga mapulit ako rin kay taga din magiging mo. Ang pangalan, taga full name yun, sir? Abad Distrito. Abad Distrito? Salamat naman. Hindi ka na ma-transferred ako no, why ka baka 6 months? Among gani, Bombo Erlin, sir. Base nakalambot ng 6 months ka. So kayo kadali man to sabi. 250 lang gali ma-accommodar nila, Bombo Grace. Yes, kagapon, according na kay Sir Abad, no? Hindi kagapon, alisawa, wala na sa nabotan. Mamberlin kayo, 250 to 300 lang kung ang inakomodar kagapon. Oo. Ti pwede man ang makapanagtag na nga danadara ang Comelec. Dason may PA system lang sila bala. Let's say number 10. Ibantayan mo dira imong numero. Para nga ang lapaw ka na dira sa 300 for example, balik ka na lang pagkabwas. Yes, Pamerlin, actually, kagina may nagalawag-lawag na daring babae, galawag sang pangalan, Pamerlin. But wala pa Japon sang number. Suppose kung sige yabilawag siguro ready ang mga napanglawag sa una-una. Palang Bombo Erling. Mayo ginaya kay paro sa iban nga mga opisina bala. Pag abot mo ya secure ka na nga number, hulaton mo kun sano ang imo numero. Yes. Kung ano ka dira for example nga window makadto. Anong nga window ang maakomodar sa imo mga amo na bala Bombo Grace. Kay man sa isa ka task bisan ano na kabudlay kay nang lanon gid nato ng sistema. In anything we do kay nang lanon nato ng system. Yes, Bomberlin, kay kung may sistema kag bisan mabudlay siya, mag-go with the flow na lang na mo kag ang mga kauturan ta diri hindi pala mabudlayan man kay hindi man lang niya halapit pa lang mga barangay ari diri no kalabanan do mga lagyo sila mga barangay sumag abi bisan diri
ti dapat Bombo Erlin matigayon gid sila kay kagastos sang plete. Amo gani man kamahal na nga daan na subong Bombo Grace, pwede ka kasaylo liwat. Kay ano na yung may bangko nga nga puti dira na sila amo ng pila. Yes, Bombo Erlin. Amo pag ini ang pila nga Dason? sila kapungko. Maliko to sa may Puno. van nga to nga puti mo Oo. na. Oo. Oh, Amo ni sa. muli. Oo. Pero hindi no, hindi ba na galing pila no? Hindi Oo, na daan Bombo opisina Erlin. sa Comelec. Yes, Bombo Erlin. Okay, ang opisina sa Comelec amo din may kanopi. Yes, amo ni ang opisina gid no sa ining mga canopy ni nga nakatindog sa tubangan sa Comelec, Comelin diri na di nga kasugod ang pila. Oo. Anticipated abi ini kay manway sang mga satellite registration center bala ang Comelec. So tingob gid dira ang bulyada sang tawo. Sige abi pan lang hinahinay lagi ba mo Grace. Okay ba Merlin? Ang aton nga camera igapan ko halin diri sa una-una gid ng sang linya no sa direkta gid sa office ang Comelec padulong diri sa isa ka puno karon malabyan sa camera ta. Tido duwa na galing ng pilaw may sipil. Kikita mo ng doto ano lang ube na lang gasipil bala Bombo Grace amo man ang sitwasyon na gali subong dira sa may Comelec. Basta systematic na tani ang kag organized na dira katama. Kung amo na bala siling naton may nagahatag gid jaya sang number. Kay tatlo ni nga dan ka semana ang pagparehistro. Masya daw adlaw amo nang agoniya dira sa mga nagaparehistro. Anyway, hindi man ginasiling yung mahal gina yung magubra sila sa number, Yes, Merlin kay number malang na, no? Oo. Tapos example malang lang na i-print nila na sa color da papel da kag panagtag sa mga nagapila. Oo. Square Tapos nga gamay mabuting, nga papel nila nang do tinga man niya ka gamay nga numero. Yes, so Merlin, kung ikumparar mo na kung dito tabala ba Merlin sa dalan sa Nuwan bala, kung dito bi ang linya, ma-determine mo kung ano ni siya kalaba. Susubong, hindi ka maka-determine, pero kadamo kita sa tao, compare mo kagapon. Maka-determine kung diinas asta ang linya nila. Kay pagkagwa sa gate, dito bala sa exit, Merlin, pagkagwa mo dira, laba pag itong linya sa gwa. Dira sa may pakadto baligyaan bulak. Yes, lapaw pa dara Bombo Erlin. Before ka magsulod sa Baligaan Bulak, may linya pagid. Oo. Kaya ti syempre bilang tao bala kanang landon man naton may dignity bala Bombo Grace. It does not mean na dara nga nagapilila sila para magparehistro. Pinainit kaya dara iya ka kung pwede man lang maka-employ dara sang sistema ang Commission on Elections mas mayo pagid ni. For example, labi na dira, may sagid sila ka personnel or kwaon nila na JO man ako nano da nga siya gidya ang managdag sang numero. Dason bisan megaphone na dira o kano nga PA system na nga malawag nila nga tunog bala. Amo na ni nga numero gina cater nato ni subong preparar na dang amo ni nga numero. Kung nalapawan kaya kay naglakat ka ti ulat ka naman yang balik ka naman sa puno to. Amugid. May ari sila sang PA system, but inglitan to katunog Bombo Erlin, dumabatian mo. Halin lang ko sa una pa dulong di sa galinya, di ba nga nagabalabag sa alagyan. Oo. Ti basi makadonar da sang mayo da nga speaker kag makapahulam lang gali makapahulam lang kani man donar kay karon ila nang ginaya mo makapahulam lang nga before the meantime mo maluoy man kamo sa Commission on Elections basi matagkan naton so medyo mayo-ayo da nga speaker nga matunog man bala. Parang nga ang mga waaya na labutan isang number nga maakomodar nila today makapauli na kati may mga may duty pa man ng ibandara may mga ulubrahon pa man na sila Bombo Grace mo. Yes, pisara pa mo rin nga damo di sa mga kabataan pati gani ilang ginikana nanay nila rapdan sila no dan tutokal si Inday sa pagpila kay kabalo ka naman Bombo Erlin mga kabataan tadaan may argi dyan mga hiposon no di ba lang maka-speak out sang ila niya kinamatarong.
Amo gidi kay man pag edad mo 15 sa December 5, pwede na sila yung makaboto for the sangguni ang kabataan. Ang 18 naman so bali duha ang ilang mabotohan. Sangguni ang kabataan and then punong barangay barangay kagawad. Kaya dapat samtang nga nagdugay, ko ni video taba mo Grace. Merlin. Video tada bala sa camera mo. Kay dapat kada voter registration may basihan na niya nga ginagamit ang ang Commission on Elections bala? Yes, Merlin. Sakto na lang ba mo, no? Kaya ko na mga ginahimo sa mga tikang sang pila ka mga barangay para nga makumbinsi ilang nga mga nasakupan nga magparehistro. Merlin. So, Merlin gin ko ang tagani sang pahayag, no. Isa sa mga barangay captains diri sa Bacolod. Isa man sa mga madalagko or dalagko nga barangay, no. Ang barangay Sumag pala, no. Kag ginapamunuan na ni punong barangay Rodney Carmona. So, kanami isang turnout as of 2 days pa lang, no. Sang ini nga pagparehistro sa COMELEC sa mga kauturan para sa barangay and SK election. So, according kay Kapa Carmona, Momba Erlin, ang information nga nagikan sa page bala sang COMELEC, no, gin-post man nila sa ilang page dira sa barangay Sumag para dugang palinton, dugang announcement bala, no, nga mapasa gisud dayon direkta sa mga kabalayan. Ginimo na nila ang Berlin, pero kay hindi man tanan may ara sang cellphone, no. Ang ginimo pag nila nga parang ang information magkatugid sa mga persona nga pakaparehistro, amo ni ila mga purok presidents gintipon ni Barangay Captain Carmona Bomba Erlin para makaparehistro tayo ang mga katauhan. So, amo ni ang iban sa ila, Bomba Erlin, nagapangayo man bulig kay Kapitan Carmona kay wala sang inugpiti pero willing nga magparehistro. No, amo na ang ginahimo sang barangay nga i-service sila Bomba Erlin, idulong sila bali pakadto di tapos balik naman, no? Sugato nang sila mo nang isa sa mga ways bala nga matigayon, no, ang mga willing gid magparehistro. Sa mga hindi willing, mabalang panawagan man sa gihapon, no, yung paghulton ang last week of registration kay 2 days pa lang gani amo na ni ang pila. How much more kung maglabot kita sa ulihing nga semana sang pagparehistro. So, yes, Merlin. Kaya kung pwede lang ni tani cluster for example isang COMELEC, let's say abi 5 ka mga barangay sa dire ka mo yung maparehistro, sa another 5 naman to ka mga barangay nga nagatululo pa dire ka mo maparehistro, parang inang malapta-lapta bala sang COMELEC ini siling abi ang madugo ka dara. Oo. Maberlin? Sige. Maberlin. Bobo Grace, kadto ka lang sa likod sang camera nato na kay para magamit natin dre. Okay. Yes, Maberlin. Sige, para matian naton si punong barangay Carmona. Si punong barangay Rodney Carmona sang barangay Sumag, Bacolod City. Siyempre ang ating for handpan post na sila mga page nga may registration sa July 4, no? Kadali sa barangay, in-post na sa page kang sa page mo sa SK sa Sumag, nag-post mo sa mga advertisement nga ganong masukod na ang registration sa COMELEC. Ang ating mga purok presidents, ibabalot naman nga sugod ng registration, siguro kita sumaguro gapon may ara mo to nag-plug to kita mo ang subo nga gusto mong presto kay ti nasimda yon ang SK kag ang barangay election sa December 5. So effective naman sa kung election na wati. Kaya kung i-compare mo bala kapsa ng ligad nga registration, sa legal bilang election,
kung di sila paglukpan, amo na bala, di sila yung magkalagto, kag magparehistro, subong ka nami, kay temprano pa, nagakadto na sila. Siguro, isa man lang sa mga gano'n sila nga may eleksyon sa December. Oo. Restaurant siguro ang mga ano man ay may gusto man magpalagan sa December. Amo na burong siya nga turnout kagapon sugod lang sa registration damo na. Okay. Kap madamo dira sa mga kabataan sa barangay Sumag. Damo ang kabataan nga way pagpisto no. In fact, kagapon lamang panawag sa akon nga gani sa service station ko kung may available ang service sa barangay. Pabado na mo laan para ano ka mo masugat mo sa inyo mapagabid nyo nga hindi mo sugat kung tulong mo sa kumalit no. Amo yung mamulig. Kasi sa iban, may pa mga standard lang sa gusto magpresto, way nagtitig no. Oo. Ang service sa barangay mo ang magdulong nila. Mayo man akap kay ginapangitaan nyo gid paagi kay ang iban willing gid ya no nga para lang wala sila nagplete but willing sila magparehistro. Yun siguro ni ang iyang duration no sa registration nga gabay pang diri sa atong sa barangay labi na yung SK nato nga masugod pa lang buto. Parehistro ng mga temprano pa no kay pagutog sa alas 10 ang registration. Ito nga laban-laban na pila. Gaway pa nga temprano pa wala katamag kag encourage ko dito lang magparehistro na ang wala pa parehistro ang ma-transfer or ang ma-validate nga dula ilang mga ngalan nagkatulas kumlik para malayo maging ang barangay sa SK election sa yung vibe nabuto ka mo ang right to suffrage ma-exercise sa bid. Kap kung hindi, di madayon ang election sa December 5, Kap, ano ang imo diri mahambal? Okay lang na siyempre ang mga barangays no pag-pandemic lumabog sa ubra ng atong barangay. Sa sambal nila ilang mission nga i-postpone mo ang masave ang budget na para sa barangay election usaron sa bagong programa sa atong bagong presidente. So hopefully okay man lang ko kag ito magayon ready mo gyud man kabalastan man ko. Yes. Ready man ko sa further ang atong relasyon diri sa komunidad diri sa barangay. Okay man lang sa imo nga hindi madayon og okay man lang madayon no. Okay lang man ko madayon okay man hindi no kasi sa mo sa mga legislators sa no nagbibilang ng Senado ang Kongreso iyaman nila isasubong niya ang atong komunik mandated na sa nilang obligasyon nga maparehistro sila may timeline na sila sa pagdating sa election sa December ang naguro na nasugod na sa nilang registration no sa imo bala nga barangay kung i-assess mo siya kaya ang iban hindi niya mga first time voter mo may problema ni sa ilang nga pagparehistro madamo dira sa inyo kung may mga insidente nga pa isang May 9 no ang kalagayan ng alan nga hindi nagboto mo sa kulungan ligan nga nagultila dula si ano na galing gina-advise sila magkatulang sumili kag i-validate ilang ngalan dito sa Comelec kung makita na itong aram lang ngalan ano man ang guro validate na dahil sa Comelec next election makabuto na siya. Okay, Bomo Grace. Yes, Gomerlin. So, amo man ni ang paghingabon sa mga kotoran naton nga makaparehistro kabay pang makadihon man dira sa sistema ang Comelec nga inang organisado man bala kag systematic ang ilang pagpila. Iban ganin naton mga viewers nga bala dira subong Bombo Grace. Sirado pa nang gabaligya bulak kambal ni Frances Joyce. Sirado pa na ang gabaligya bulak da nga pila na kami pero unahan pa kami sa mga bag-o abot. Walang sistema ang gawin nila alas 4:30 pa lang ari na kami dapat pag-abot nila nang hatag sila number sa mga tao kay para kapuli ang hindi mahatagan. Yes, pwede ka na siya
kuaan na dra base balasang Comelec. Kaya mo na galing silingan nila bala 2022 na. Oo. Sa tayo yun ning makapila na kabeses nga nagbatigayon voter registration makuhaan na base sang Comelec bala Bombo Grace. Yes, Ma'am Berlin, kaya nagpatigayan mas laga isang assessment so ng liga, yawan sila panawagan nga mga wala pa bala ka parehistro na magpaulihi pati ari mga tao naman manawagan na mayo bala ang sistema sini. Kaya kung makhatag sila dara number, kung hindi kaya kaabot, hindi kaya maabutan, for example, 500, abi maximum, hindi lang maakomodar. Pag 501 ka na yan, imo number, puli ka na lang to, kaya hindi ka maakomodar today. Oo. Balik ka naman buwas. Amo na tani, no? Parang hindi ka rin mag-usik sa tiyempo mo. May kung hindi lang bala mag-ulan, Ma'am Berlin, o kung magtuman ang init bala nga tiyempo, nakainit-init gid. Ang iban rin, may dala nga mga payong, no? Ang iban ga-share na lang sa ila sa nga polo bala, Ma'am Berlin. Tama gani man. Sige. Ma'am Grace, thank you, gid. Yes, Ma'am live kita dari direkta no, sa Comelec office. Ini si Bombo Grace yung labato nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace din na labato na direkta dara sa may Commission on Elections sa Bacolod office. Kaya mas nagadamo pag ang numero sa mga nagpila subong dara. However, tiamula na wise ang sistema. Base ko na makuhaan mo lang base sa Commission on Elections sang inang managtag na lang bala sang numero. May ragidadra sang staff nga mo na in charge nga maghatag sang number. So kung hindi ka na malabutan, balik ka na lang buwas. Parang ang kutob sa mga natagan lang yung number, amo ni ang makaya lang yang maakomodar sa Comelec within the day. Amo lang yang ang magatinera dra sa may Comelec office. Kung ang imo dara yung number, ti lapaw na ya sa pwede lang yung akomodar, ti balik ka na lang buwas. Para naman maguyang sa tiyampo, ang aton sa mga kotoran, kiti kada isa sa aton na manisig pa ning karas ni nga daan. Mayra ka pa ya duty or may obrahon ka pa sa inyo balay, so hindi ka maguyang sang time dara. Kaya sa anuman, bisan kahapos ang ginasang aton ulobrahon kung wala ka ta sistema nagabudlay ina. Pero kung mabudlay man na ang ulobrahon o ang task abi, pero may sistema nagahapos. 9 minutos ba naman nabilin antas ang alas 9 saga pagbalikan nato mangin kaupod ta ang pinuno sa Provincial Disaster Management Program Division kahapon nagpahayag ang FIVOX na monitor nila subong ang increased activity sa Canlaon Volcano ginalantaw ang possible eruption. Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante
importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sa muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kaligip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatsyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade.
Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung simptomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
Pagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon namin Sa nakaligada sa taknang alasan Nueva Saga. Pabalikan na sa nga pagapangalaga na diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Gina-monitor subong sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang ining increased activity dira sa Mayakan Laon na volcano halin na pamana sa tinalikdan ng semana. Kaya do nagdamo pag subong nga mga volcanic earthquakes nga na-record sa FIVOX and meron sang statement na pagwa kahapon na si FIVOX Director Renato Solidum nga mayara sang swelling dira sa Maya palibot sang bulkan at the same time ginabantayan nila kay bayara sang possible nga eruption or pati maan nga mag-erupt o kan mag-alboroto ang bulkan Kanlaon. Ano sa bang mga preparation sa aton sa nga probinsya yara sa Piyakalinya Provincial Disaster Management Program Division Head Dr. Zifard Gerhardt Kailian. Live kita Doc sa Bombo Radio Bacolod dapat mo si Bombo Erlin na mayong aga. Yes, Bombo Erlin no mayong aga. Mayong aga sa taratag para matisang Bombo Radio. Ay Bombo Erlin no ang Kanlaon volcano as of today no may ara lang siya sang 17 volcanic earthquakes. So nagnubo siya subong from 41 to sa nagligad no. And wala man sila Bombo Erlin nagpasaka sang aton nga alert level no. So ang ginahambal ni Secretary Solidum is hindi siya magmatic no but phreatic eruptions na siya. May mangyapon kita slight inflation sa edifice no tag may ara kita 300 meters nga moderate emission northwest drift kag ang aton nubo man lang ang aton nga sulfur dioxide emission no ara sa 151 since May 2022 no so ang aton alert level is still alert level 1 or low level of unrest no. So ang aton yang probinsya no may ara na kita contingency plan para sa Kanlaon volcano kag twice na kita himo sa aton drill simulation sa Kanlaon, especially those nga maka-evacuate on alert level 3 pa, Bomberlin, no? Okay. So ang evacuation natin, preemptive evacuation will be done on alert level 3. So subong 1, low level of unrest, so may 2 pa na siya, and then kung mag-alert level 3 na kita, so that's mag-evacuate o mag-preemptively evacuate kita sa aton Kanlaon volcano as per as our contingency plan nga ara Bombo Erlin no. Kag nga aton subong mapasalamat makita ka nagnubo na ang iyang seismic earthquakes no or ang iyang volcanic earthquakes nga ara nga na monitor sa aton nga FIVOX no. We are closely monitoring sa FIVOX no. Kag again no this is just a may mga normal naman kita nga nakita na nga ginaano sang bulkan no and again active ni siya Kanlaon volcano. The 4-kilometer danger zone should be prohibited no wala sang entry nga gina-prohibit naton ang pagsulod dira sang mga tao sa 4-kilometer danger zone sang Kanlaon because phreatic eruptions are possible. Ang reaction sang aton mga mainit nga bato kag sang aton nga tubig no or hydrothermal activity sang aton nga bulkan. Berlin. Okay. So meaning Doc, subong normal pa ya. When we say alert level 1, that is, ano gani Doc? Low unrest. Low level of unrest. Hindi siya normal, Bomberlin. Okay. Ang normal is alert level 0. No? So wala siya activity. So almost 5 years na guro nga alert level 1 kita, no? Low level of unrest. Hindi man na siya tungod ang bulkan naton is an active volcano. No? So may aragid sa panaka-naka nga nagaubo siya or igham si Bulkan Kanlaon no. So we are closely monitoring that because we are still on alert level 1 no. Unlike kay Bulusan no, ang alert level 2 na si Bulusan no. Kag si Mayon kisa nag-alert level 2 or 3 muna siya no. So kita ara lang tagyapon sa alert level 1 and again no ang ato mga LGUs are reminded no may ara naman kita mga warnings no ginahatag na pirmi sa ila no nagapadala kita sang mga warning messages coming from FIVOX no kagang aton nga FIVOX nga monitoring sa La Castellana sa sa La Carlota nagatawagin na dire kung may mga abnormalities si Kanlaon volcano
kung magpasaka sila sa alert level. But for a while hindi pa sila magpasaka sa alert level because hindi pa ang parameters on ang precursor for eruption. So amo na Bomberly ang mga pumuluyo na hindi man mismo dapat magpanik kay mamati lang sila kung saan ang pagpasaka sa aton nga PBOX ang aton alert level. But as of now we are still on alert level 1. Now, low level of unrest. Again, ang tunda is to pray, prepare, and be proactive in our preparedness. No, amo na permi ang gina-remind sa ato ni Governor Bong Lacson na himuon nato, especially during times of disasters and emergencies. We have to pray always nga safe ang atong province, prepared ang aton nga mga pumuluyo sa ginatag nga mensahe sa aton National Disaster Resilience Month, ang aton pag-change ang aton nga behavior from a victim to a responder nga dapat maging maging trained kita or even maging prepared kita sa aton nga mga community, sa aton nga mga pamilya. Ang una ginang pamilya Bomberly ang tao ara sa tao permi ang ang yabi. Correct. Kung wala siya nagapati, then we can have casualties pero kung nagapati siya sa aton gobyerno sa aton nga paghatag sa mga warnings, then mas safer ang aton nga province especially kung disaster conscious siya, kung preparado siya sa anuman matabo, may mga paghanda siya sa iya pamilya, may mga paghanda sa iya nga kaugalingon. Ang mga areas sa ganit diri Doc nga mahimo apektuhan, we have La Carlota, La Castellana, Murcia Doc pwede pa, yes, Murcia, including San Carlos, Bago. San Carlos and Bago ang Ilihan kag ang Mailum malapit na mga 6 to 10 kilometers away from the craters ng aton bulkan. Sila na ang aton nga priority areas during alert level 3 evacuation sa aton nga Canlaon volcano. Pero hindi gapon subong Doc pwede makasulod sa 4-kilometer radius permanent danger zone. Yes, ma'am. Hindi kung kita makasulod dira kay tungod nga ang possibility of a phreatic eruption is imminent or possibly possible gid siya dako ang quantity ang aton nga may mga hydrothermal activity ang bulkan nga pwede nga at any time amo na naga-cause man sang iyang mga volcanic earthquake. Okay. Dr. Kaeliana, sir, I'm sure medyo busy gid mo schedule subong, but thank you so much sa time nimo diri sa Bombo Radio Bacolod sa liwat mayong aga. Yes, Bomberlin, again, let us pray, prepare, and be proactive in our preparedness. Our chair, Governor Bong Lacson, is always reminding us. Thank you, madamong salamat, kag may agas na tagpalamati sa Bombo Radio. Madamong salamat kaya Negros Occidental PDMPD Head Dr. Zfarda Gerhardt Kaeliana. Sabong nga medyo nagnubo gawa ang numero sa mga volcanic earthquakes. Ang volcanic earthquake mabatyagan ng inaw kon ma-detect sa seismic network nga ginabutang dira sa PBOX pero hindi siya mabatyagan sa tawo. Sa nakaligad ang 24 oras Jesse Shetek ka mga volcanic earthquakes ang na-record sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology dira sa may palibot sa Canlaon volcano. Sa bulletin nila, alas 5 ang takna kaina sa kagahon ang volcano mayara sang na-emit ng mga plumes nga nagadangat sa 300 meters tall padulong sa northwest. Ang Canlaon sunod sa PBOX naka-emit sa 151 ka tonelada sa sulfur dioxide sa Mayo 1 kag medyo inflated subong ang nasambit ang bulkan sa palibot sini. Pero ginadumilian sa gyapon ang pagsulod sa 4-kilometer radius sa permanent danger zone kag ginabisuhan ba na diri ang mga yara sa aviation authority nga hindi pwede sa aviation industry nga hindi pwede makalupad ang naman nga aircraft malapit sa nasambit ang bulkan kag nagpandaman diri sa possible sudden steam driven or phreatic eruptions over the volcano. So nagapabilin sa gyapon subong sa alert level 1 ang Canlaon volcano o kon mayara sang low level of unrest. Kumatandaan naton pero naman katuwig ganang kaligad humalin sang nag-alboruto ang Canlaon volcano.
fact, I think that was 2015 or 2016 nga nagpadulong kita dira sa may city of Canlaon para nga matutukan isang bomba radyo ang ining pag-alboroto sang nasambit ang bulkan. Mga abo ato ang ginapagwa sang nasambit ang bulkan. Kag tinalikdan na may pila man ka mga na-record dira. However, ang volcanic quake sa nasilingatan na hindi siya mabatyagan na isang tawo, ma-detect gid lamang sang ma-detect sang seismic network nga ginapabugin butang balagyan install sang Vivox sa may palibot sang bulkan. So, mansigaligmat naman na kita kay preparado ni aton sa mga local disaster risk reduction and management offices sa pag-monitor at the same time ang mga contingency measures. Pananglitan nga kinanglanon but igamando lang ina ang evacuation kung yara na sa alert level 3 ang nasambit ang bulkan. Jesse 8 minutos banwa ang nakaligad sa takna nga alas 9 sa aga. Pagbalik naton, lupad kita padulong sa Illinois. Kay dadugangan na naman ang ining numero sa shooting incidents nga na-record sa Estados Unidos. Kadungan sa Independence Day Parade sa Highland Park, Illinois, at least 6 people are killed when a gunman armed with a high-powered rifle opens a fire sa sining mga nagaparada. Nato na lang sa Estados Unidos, no? Aluson na lang kada semana may rasang mass shooting nga nagkatabo. Pero hindi pagyapon sila makumbinsi ang ilang kongreso nga mag-file sang or magpasar sang layi nga magapatuman sang gun control. Kay halin sa nagsugod ang 2022 ang Estados Unidos nakasuffer sang 309 ka mga mass shootings. Imagine ninyo sa tunga pa lang kita sang 2022, 309 mass shootings ang na-record halin sang bulan sang Enero, including at least 3 others sa tupad lang gid sang Illinois. Mangin kaupod daton sa babalik sang Bombo Haray Big Time ang aton nga Bombo Karay direkta sa Illinois, Banwa para mapangamusta nato na sila dito kung ano man ang natabo because kahapon kadungan sang Filipino-American Friendship Day ang Independence Day mismo sa Estados Unidos. Tay may pila ka mga pag-celebrar dito amo nga mayara sang Independence Day Parade, pero tiamo ning nagsugata sa mga nagtambong. Maging kaupod nato ni si Bombo correspondent Ray Haleco, direkta sa Franklin Park, Illinois. Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang kardaba, banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Sa Nueva Ecija, pabalikan na diri sa nga pagapangalagad sa palatuntunan Bombohanay Big Time.
Nagdamo pa gid ang numero sa mga mass shooting nga nagaluntad sa mga Estados Unidos samtang wala gyapon sa mga gun control laws ang Amerika. Ang pinakauli or ang ulihi diri abo ni ang na-record kay nasang kagahon oras diri sa aton kun sa diin anom ang mga tawo nga nagkalamatay dito sa Highland Park sa Illinois kadungan sang ginpatigayon nga parada para sa Independence Day. Hindi maganubo sa Viente ang lupok nga nabatian sa mga pumuloyo. Magluwas ni mga nagkalamatay, mayara pa sa iban nga yara pa sa Hospital Subong. Kumusta nato ang latest update from Illinois, USA kay gaisipay na lang katasang numero sa mga mass shooting sa Amerika. Sa piyakalinya from Franklin Park, Illinois, si Bombo correspondent Ray Haleco yara sa piyakalinya. Sir Ray, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erdin mayong aga halin diri sa Pilipinas. Mayong gabi dira sa inyo. Mayong aga, Bombo Erlin. Una sa tanan, mayong aga sa inyo tanan dira. Labi na gid sa mga kasimanwa ko dira sa siyudad sa Bacolod. Kag sa bugos nga Pilipinas. Bombo Erlin. Masubo ini sir ning na-record dira sa inyo kadungan sa Independence Day Parade. So when we say Highland Park, ano ni kalayo dira sa inyo sa Franklin Park? Mga 30 minutes siguro, Bombo Erlin. Mga 30 minutes from here. Bali tupad lang gid sir, no? Tupad lang, oh. Oo. So, kaina, mga ano oras na naglupok ang balita dara nga amo ni mayara na naman sang mass shooting samtang nga patigayon sang Independence Day Parade. Actually, asang nagkuhan ka nag-message ko sa ako, nawagan ko ka balo kay tiga katulog ako. Tapos, uli ko na lang nabalaan sang ginbuksan ko ang cellphone ko. Ini malang hapon na tabo. Oo. Kay gabi di subong siguro mga kuwan lang hindi lang gidugay Kagahon na diri bali sa amon sir kay 9:43 diri subong mo. No, 9:43 da kay diri 12 hours kami di nga kuwan late sa inyo Oo. Kamo advance kamo dira July 5 na July 4 diri. Oo. Kay kon Independence Day dira sir kadamo giman niya sa mga parosi nga mga celebration sa ginapatigayon. In fact may mga pagtilipon pa kamo gani no. So kabahin ni ang ining parada nga kadamo dira sa mga nag-participate. Kadamo sa nag-participate subong kag sako gid subong kag ini nga mga tinion mo gining luyag sa mga kwan. Mga tao bla nga may andom sang mga malain makasabutahe bla. Labi na gid ini ang mga tao nga may kinalaman bla sa kwan sa terorista, no? Kung hindi man pang sabotahe kag mga kulang ini sa atensyon ng mga tao. Kung ang istoryahan ta psychology bla. May mga tao nga kulang sa atensyon mo. Diyan mo lang yung paraan nga matagaan sila atensyon. Oo. Masapakan sila abi. Matanong, anong nagagwa dira sir sa report sang coming from authorities nadakpan na gimani ang suspect? Suno sa balita, nadakpan ini nga suspect, nadakpan gid sa gilayon ini nga person of interest o ginatawag naton nga suspect. Isa ini sa kaputi, no? White American. Suno sa balita, nagabayo ini sa isang puti or blue t-shirt. Kagang iyang ngalan suno sa balita si Kwan, si ngalan niya din si Kwan. Sa sundo sa police chief na si Liam Hendricks, ang ngalan si isang tao ni amo si Kwan, si Robert E.
Crimo, Okay. no? Way ko kabalo kung ano ni siya nga klase sa pagka-Amerikano, Jewish, bala di, Italian, o kaya itsura niya sa natanaw ko, do may pagka-Italiano kuan eh, o Jewish eh. Bata pa ni siya, sir, no? Huben pa? Bata ni siya, he is only 22 years old. Asos, 22 pa lang. Sundo sa balita. Kag sining isang kagaon asang temprano pa sining hapon, ang balita diri 5 pa lang ang kuan, ang napatay. Okay. Kag 19 ka bilog pa lang ang nadala sa ospital. But lately, nagdamo na gidang kuan ang bali na nadugangan sa isa, 6 na subong. Kag 100 siyang gindala sa kuan, sa ospital. Kaya hindi sila, actually they are not joining the parade at that time. Okay. Ang napilasan kag na kuan, gatanaw lang ini sila. Mostly mga ginikanan ini may dala mga gagmay nga kabataan, no? Kag ang iban di mga elderly pa ni mga tigulang ni ga sungkod ni ga wheelchair gati. Siyempre daw kung nakaugalian na di sa Amerika ya mo, mostly mga tigulang namian na sila magtanaw kay ti kaugalian na mo. Oo. Samtang bing mga apo nila diraw kon mga himata nila amo ni nagapatigayon na sang parada. So bali sir, ang saygad dalan amo na yang ginpang tiro sining ni Robert. Hindi ang nagaparada, kundi ang sa mga gatalanaw bla. Kag suno sa balita, ini nga suspect ni nagkadto ini sa rooftop. No? Okay. Sa babaw sa business building. Di ang ginpili, balo ka ginapili na business building, kay balo ka, huwag na daya tao mo. Daw open na yung mga alley sila, may ladder na siya. So dito sila nagdoging plano, gina. Oo. Sundo sa balita, ang iyan ng armas ni high power din na rifle. But silingon sini plano giniya kay kunti kung hindi niya sila hungod gidya ti madala man lang sa gamay nga revolver da kag maniro isa ka bilog iniya ti plano giniya eh. Oo. High powered rifle sir no, isa lang ni dala niya. Isa lang ni kabilog ang dala niya kay ti siya man lang isa mo. Okay. So nadakpan siya, sir. Di ni siya nadakpan sa Ilabalay mismo. Dito mismo sa kwan, sa dito man mismo gintunaan sila nga kwan, nga itabo. Okay. Amo nabi ka dasig dara ya, sir mo, no? Dasig iti kay puro nga daan subong may kamera ni iti dasig gani sa Bacolod, ayan, pa diri sa Amerika. Oo. May mga kamera na subong mo. Oo. So, hapos na yung pag-monitor or pag-review, abid ra ko na naman niya ang footage. Sa footage nga nakuha. Ga-eskwela pa man ni siya, sir? Or graduate na ni? Or why naka-eskwela ni si Robert Crimo? Sa subong, do ay panigin na sabat sang pulis gino ang party sa iya pagkatao bla ko ano iya nga status. Do ay panigin ga decline pa ning mga pulis subong sa pagsabat sang mga amos na. Kaya direkta sila sa kwan mismo eh. Sa kwan sa natabo mismo eh. Oo. Kag sang nadakpan siya kwan siyang suspect mo. Nakita ko diri sir do gamay niya lang balang ang picture. Grabe gali no, puno tattoo ni galing iya lawas. Oo, dira pa lang may Bombo Erlin, ma-identify man ako ano ang iya nga kwan sini nga pagkatao bla. Oo. Way man ta silang nagabasi sa iya nga
kung ano sa itsura sa lawas, hindi ako damo sa tato, pero wala ta makita, nga daw, hindi ni saya kuhan, hindi sinte ka klase tao Imagine mo sa 22 years old niya, amuning iya mapanumduman ngay muon nga krimen mo. Although so hindi niya bago para sa inyo dira kay pila na ka masa shooting ang natabo, in fact more than 300 na gani-gali. Sa pag-check ko diri sa record from January lang giti subong tunga-tunga pa lang kita sang tuig, sobra na 300 ang masa shooting. Kung diri ka nagpuyo sa amon, Chicago, any part of America, labi na gid diri sa Chicago, nga do ma-permi diya makabati ka nga may mga tiniruhay mo. Kag naanad na kami di nga kada may okasyon kag kada tuig may ara gid tiniruhay permi. Labi na gid sa south side na damo sang kaituman dito. Saho ginabi nila sir mo no, damo tawo bala kati syempre damo man imo mapatay mo. Balo ka Bomberlin, ini ang Highland Park. Pina-consider ini nga maayo ini nga isa ka lugar. Most of the mga Jews, mga Jewish, na daga star mo. Di mga maayo na sila pangabuhi. Mga professionals na sila. Maayo ina nga klase sang siyudad ang Highland Park na that's a suburb near Chicago. No? Kung mga amo mga amo ni sir nga may mga selebrasyon na dira kahit ang Independence Day dira may mga sales pagani sa nga nagakatabo mo no. May mga sale ko mga din dito at the same time may mga celebration sa gidya. So kung may trabaho ka mo hindi ka mo direya maka-participate or nahadlo ka mo sir magupo da bidra sa mga event gado kadamo gidya tawo. Para sa ako nadlok ko ya kay based on the experience permi mo batian nga ang ila target permi ning crowd mo. Labi na gid kung may mga major nga mga celebration. Big event ini mo yung July 4. Yes. So balaan ta na nga daan may mga tao hindi nga nagakuan So why join, you know? Why join the parade? Kung kabalo ka na medyo danger ka. Mayo pa maimunong ka na lang. Ako, nag-obra pa ko At least naka-double pay pa ko. Holiday dira sir mo now. Pag-abot di natulog ko, ay ganun ko kabalo sa natabo ko meron. Nagkibot ka guro sa message Magkibot ko. lang ko. Pero sir, no. Sa inyo balaya sir, wala ya sang let's say abi mga kaon-kaon pero na sa Thanksgiving. Ano mga kakatabo ya sir kung Independence Day? Usually, may kwan kami diya may celebration, barbecue, family gatherings. Naamo ng mga time, big holiday, major holiday ni. So, ako kay sa misis, yung obra man, duwa mo lang kami din sa balay. Ako nag-obra, pag-abot ko dito, iway na ko naglakad, gusto lang ako matulog. Kag daway mo ko sang kalantuan gina kay busy man ang tanan Mga relatives ko busy man sila. Okay lang sa ako na way problema. Importante nga safe ka din sa sulod sa balay. Correct. Dugay gabi na din subong dugay kagao na tapos na. Balik ka na naman na sa trabaho. Pero ini sir, ma-blame gini sa kakulang sa gun control law sabi mo no, tara sa Estados Unidos. Kaya basta makasarang ka lang makabakal ka gid. Ati, amo ni subong ang isa diri ka diplomat man siya o ma-consider naton niya. Hindi lang ko sigurado kung police ni siya o police chief o diplomat ni siya nga call out siya for gun laws, no?
after sining mass shooting incident dira sa Highland Park. Si President Biden mismo na siyak man nag-release in isang statement on Highland Park parade mass shooting incident, no? Oo. Kag labay man nga ako nining suspect ni kag dakpan gina-consider hindi siya gani nga kuan mo armed and dangerous person eh. Oo. No, tibot silingon. Hindi na ta matingala kung nga nahimo na. Kaya ang pulis mismo ang pananaw sa iya dangerous ni siya mo. Ang mayo lang yan dira, yes, sir. May mga record na gimana siguro. May mga record na niya siguro. Kaya they cannot declare him na kuan or call him dangerous. Kung wala sila sa mga ebidensya o record o bad record, patuhoy sini nga tao. Hindi man ta kasi nga kung may tato sa i-judge sila siya nga malain sa mga tao, hindi mo sila eh. May mga tao nga may mga tato, mabuot man. Style na nila sa lawas nila. Like, art. O ito kabalo, art na yaw. Oo. Pero ini siguro mangin basihan naman na dira sa inyong nga mga lawmakers. Ang importante lang gid sa inyong nga mga Pinoy temo ni nagahalong. Kung pwede pa man lang sa mo na silingin nimo likaw lang gid sa mga crowded nga area or sa mga event ba nga kadamon sang tawo nga mga nagakadto. Anyway, Sir Ray, thank you gid sir sa time nimo diri sa amon sa Bombo Radio Bacolod. Basi may tamyawan ka di, sir. Kabalo ka na siguro una sa tanan ginatamyaw ko na ako ni Eloy, si Pierre Alico. Pamati gina sa kadaga sa Bombo sa radyo. Kag sa tanan ng mga katawan mo dira sa Bacolod, madamo gid nga salamat sa pagpamati ninyo sa Bombo. Kag God bless you all. Mula na. Okay. Thank you gid sa liwat mayong gabi dira sa inyo sir sa Illinois. Okay, Bomberlin. Thank you. Maraming salamat kay Bombo correspondent Ray Haleco, direkta sa Franklin Park, Illinois, USA. Tupad lagi din sang Highland Park kung nasa din natabo ang ining masa shooting kay nasang kagahon oras sa diri sa ato sa Pilipinas. Kaya hapon ini didto nagabatigayon sang Independence Day Parade. Nagpaara ka sang luthang siguro do may pang sniper na balang ginagamit nga rifle ni Robert Crimo III, 22 anyos. Kaga nadakpan na gilayon sa mga kapolisan kaya tididto ining may CCTV camera sa almost all corners mo. So hapos lang ang pag-review sa mga otoridad so madakpan nila dayon ang suspetsado. Amo gini nga daan nga sa usaho gid sang mga nagaplano bala nga maghimo sang terrorism or inspired lang sila nga maghimo sang krimen or mamatay sang tawo because basta makasarang ka lang kag legal nang imo sa nga edad sa Amerika pwede ka na makabakal sang armas. Imagine mo ni sa edad yang 22 may high powered rifle ining si Robert Crimo nga nagpwesto sa medyo mataas-taas nga building, why niya bala paburo ang mga nagatambong sa parada. Iba na ganin siniti, aram man nga sa igada sa nga dalan, nagalantaw sa sining 4th of July parade. So bong ang iba ng mga biktima, yara pa sa Highland Park Hospital, ang nagsaka na sa anom ang numero sa mga nagkalamatay. Ang Estados Unidos lang kaysa sa pagkasobrahan man nila ka liberated bala no ang abortion na gani at least mayo lang gid kay mayroon sang maayong desisyon ng mga justices sa may Korte Suprema. Ang ginaulat-ulat pa nato na subong amoni ang para sa gun control laws kay tibay ba rin mga lawmakers sa makilala manabi sila nga amuning negosyo nila mga high power do kaniban pa nga mga sahi sang armas luthang basta makasarang ka lang yung mga bakal maka-access sa kagida diri sa armas
Galing, why na nila yung ginagamit pang depensa sa ilayang kaugalingon para na mayara sang mga kawatan or mga nagasulod sa imong balay balakon gabi para sa self-defense or pagdepensa sa imo yung propiedad. Ba't ginagamit nila parang mamataya sang sus kung pwede malangganin damo amo nang ginatarget ganila. Impunto alas sa diya sa aga, kulabos na ang aton nga tiyempo diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay sa udong. Diri damang sa matudod nga numero 1. Ug na katabwa sa momano sa gihapon nga oras sa katapusan ang inyong walagad si Bombo Erdin Bayonida para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, Mga Misteryo sang Kabuhi. Ang aton kaliwat, naghalin pa ini sa una nga panahon. Kag madugay na nga nagatiner diri sa duta. Ginsumpa ang aton kaliwat, halin pa sa aton katigulangan. Wala sa nakahibalo sang insakto nga panahon, kung sang sano kita nagsugod. May mga sugilanon nga nagasiling, nga sang panahon pa ni Kristo, ang pag-eksister sang aton kaliwat. Amo gali? Oo. Kag ang kalabanan sa aton, nagatinguha gid nga makalikaw sa paghimo sang anuman nga malain nga ginahimo sa mga aswang. Ang kalabanan sa aton, nagahandom sang kalinong sa pihak sang aton kahuyang bilang isa nga ginsumpa. Apang talagsa ka lang makasalapo sang matinlo. Kag isa sa kaliwat naton ang naghikog. Isa siya ka babayi. Oh, Diyos ko. Kag sa kaluoy sang aton mahal nga Diyos, isa ako sa nagpabilin nga matinlo. Ginakontinto ko na lang ang akon kaugalingon sa pagsimhot sa mga babayi nga nagabusong. Kag ang ginahimo ko, nagapanglakaton ako kung ugsad ang bulan. Nagapangsimhot lang sa mga nagamasakit kag nagabusong. Nagatigbaliw ako kung kaisa sa ido, hindi gani sa kuring. Amoy nang pinakapaborito ko eh. Kag nagastak ako sang madamo nga pagkaon. Ang paborito ko nga ginakaon, amo ang sinugba nga isda nga malasado. Kay masimhutan ko ang kalangsa sini. Daw ano ka dugay matun-an ang pagbaylos sang dakway? Madali lang. Basta mag-concentrate ka lang sa sapat nga gusto mo tigbaliwan. Kay amat-amat lang sina nga magbago ang imo dagway. Kag paano ako makabalik sa kinahanglan ko nga dagway? Amo man gihapon. Mag-concentrate ka lang kag pensaron nga magbalik ka sa imo kinaandan nga dagway. Kay mangintawo kaliwat. Amo lang sinakadali? Oo. Amo lang sinakadali. Apang likawan mo lang nga may makakita sa imo kag tandaan mo gid ha. Hindi ka magpalambot sa pagbutlak sang adlaw sa lain nga dagway. Paano kung maagahan ako? Hindi ka na makabalik bilang tao. Tubtob sa katubtuban. Amo gali? Oo. Ay, madali na lang kaagahon, no? Kinahanglan na nato nga makapauli. Saan kita makakita ay liwat?
Kag paano ko ikaw pangitaon? Hindi na lang ako pagpangita pa. Hindi ako taga diri sa lugar mo. Kag hindi na paghanduma nga magkita ay kita liwat. Labaw sa tanan, magpangamuyo ka. Tungod epektibo nga bulong ang pagpangamuyo sa mahal nga Diyos. Sige. Ba? Nagatigbaliw siya sa isa kadako nga ito. Ara na. Nagdako na siya nga ito. Ato na siya. Mapauli man ako. Hi, good morning. Ba? Nakailis ka na? Anong oras na bala? Manog alas 7 na sang aga. Ang mga bata, nakailis naman. Mo bala? Sinong madulong sa ila? Ako na lang Kay manglaba ko no si Manang. Bantaon lang ko no niya nga madali na lang ang buhi sa mga bata. Kag amo ang pagkadto sa eskwelahan. Ari na ako sa balay. Nakaibalo ako nga wala pa si Jessa. Anad na ako sa mo sini nga sitwasyon namon. Manawag ako dire sa salakyan. Ba, ano ato? Ang akong mga anak. Silang nagasinggit nga ato. Madali-dali ako. Masunod ako sa balay. Mga anak! Nga nga nagsinggit ka mo, ha? Anong natabo? Ha? Wala, Dad! Nahadlok lang kami sa ginalantaw namon. Nga, anong ginalantaw ninyo, ha? Ang isa ka Black Panther ang nakita sa mga tao. Nakagwa ko no sa iya kurong sa zoo. Nagdinalaga ng mga tao, Dad. Wala! Dinalaga siya sa mga pulis kag sa mga tao sa zoo, Dad! Ba? Naglumpat siya sa mataas nga pader? Ba? Dad? Tulo ka, ho? Ang helikopter si Babaw nagulog sa net. Ay! Wala! Nadakpan ko siya, Daddy! Wala ka pala nahadlok, Dad? Anak, nga mahadlok ako. Kay pelikula man ang ina. Ba? Nagabugtaw na si Sok, Dad! Kag nagatagol naman siya sa magkita ka? Ang maayo pa, sagwa mo naman patulugon ng ido mo nga ina, ha? Anak? Hindi na lang, Dad, Sa kwarto ko na lang. Ay, wala nga daw nagbuang ng ido mo nga ina. Ambot man ka ni Dad, Pero sa imo man lang siya nahadlok. Siging taghol niya, ho? Kamo, gusto na nga lantaw sa TV, ha? Magsulod na kamo sa inyo kwarto, kag magtulog, para makapauli naman si Manang. Okay, Dad. Good night. Good night, Dad. Good night. Mag-pray ka mo, ha? Antes magtulog. Yes, Dad. Samtang ginalantaw ko nga mga Black Panther. Hinali ko lang nadumduman si Sarah. Gusto. Nadumduman ko ang gintudlo niya sa akon. Ang pagtigbaliw ko sa kung anong gusto ko. Patyon kong TV. Kag magsulod sa kwarto namon ni Jessa. Maayo kay wala pa siya. Ari na ako sa tubang sang dako nga espeho.
Karon, makonsentrate na ako. Matigbaliw ako sa isa ka Black Panther. Gusto ko nga mangin isa ka Black Panther. Gusto ko piyungon ko ang akong mga mata. Karon, buklaton ko na ang akong mga mata. Oh, Diyos ko! Hindi ako makapati sa nakita ko. Wala ko sa makita ang ibang diri sa espeyo, kundi ang isa kadako nga Black Panther. Oh, wala sang duha-duha. Nahimo ko. Nagtigbaliw ako. Panilagan ko ang kaugalingon ko. Oh. Wala man ako sa nabatyagan niya kung ano. Kag nagapati ako. Nga mahimo ko nga makatigbaliw sa tan nga sapat nga gustuhon ko. Karon mabalik na ako sa kinaandan. Makonsentrate naman ako. Wala sang duwa-duwa. Nahimo ko. Nagtigbaliw ako. Kag nalipay ako. Wala sang tupong ang kalipay nga ginabatyag ko subong. Nalipay ako sa nagakatabo nga hindi sakon. Aber, suliton ko. Matigbaliw naman ako liwat sa isa ka Black Panther. Nangin Black Panther naman ako liwat. Pati ang pagngurob, kuha ko gid. Nakabati ka sa nabatian ko, wala palang madugay? Oo. Nangurob sang Black Panther sa TV nga gintan-aw naton kaina. Oo man. Pagda dito, nagaling sa kwarto ni Daddy. Ba? Ara naman. Karika, katuan nato si Daddy. Oo. Nalingaw ako sa ginabuhat ko. Kag nanamian ako magtulok sang kaugalingon ko sa espeho. Nga isa ako ka Black Panther. Ba, ang akong mga anak. Pabalik ako sa kinandan. Kag buksan kong portahan. Anong natabo, mga anak? May nabatian kami nga ngurob siyang sapat, Dad. Aha? Ngurob sang sapat? Oo, Dad. Kag daw diri nagalin sa kwarto ninyo ni Maming Huni sang Black Panther. Pareho sa nabat
Bay, ano? Panter? Dire sa kwarto? Paano makaangkon sang panter dire sa kwarto namon ni mami ninyo? Naamoy na. Man permi ka mo nagalantaw sa TV. Kaya kung ano na lang ang ginadamgo ninyo. Pero wala pa kami nagkakatulog, Dad. Amo to, Dad. Nagasugilanon pa kami ni Kim. Siguro pamatyagan lang nyo ina. Kaya kung kaisa, nagkakatabo man na sakon. Ang dumdum ko kung may nabatian ako. Apang sa pinsar ko lang gali. Magabian sa dagarinyo sa pagpamati ang magabatang umagsugpon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic
organic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalagip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot kung kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be
the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysay ni Eliasar, nga ginpasakop ti Tia Bining, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong paratuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Inosente nga kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. Do ginapuga ang kasing-kasing ko. Samtang nagatulog sa ilang nga naghaksanay. Diana, anak, mangin okay gid ang tanan. Ginapangako ko sa imo. Ma? Dali na. Masakay na kita sa salakyan. Oo, ma. Anak, ako nang bahala sa bagay mo. Anak, magsulod ka una. Oo, ma. Ibutang ko lang sa likod ng mga dalas ng bata, Masulod na ako. Kagisirang pertahan. Mahalakad na kita, Day. Oo, Manong. Si Sarah. Makita ko siya ka nagatindog gihapon. Kag nagatulog sa amon nga nagkapalayo. Ay, naging na konsensya ako. Manong, ipabalik ana yung salakyan. May nalimtan ako. Sar? Nga nagbalik ka. Hindi ko mabatas ka maglakad. Nga hindi makasugilanon sa imo. Sa tanan nga nabuhat ko. Sa mga kakulangan ko.
sa pagpanggamo ko. Kabay nga mapatawad mo ako. Kung may mahambal o kung mahimo sa imo. Gusto ko nga magbulagay kita nga wala sang kalain sang buot. Sige na, magkahalin ka na, Lovely. Wala kasang dapat nga kabalakan. Wala ko sang kakit o kung kalain sang buot sa imo. Ang gusto ko lang nga atipanon mo sa mayong bata. Atipan na siya, sobra pa sa ginbuhat ko. Kung hindi, ako mismo mabawi sa iyakikan sa imo. Pangako. Atipanon ko siya sa maayo. Palangga ko siya katama. Tungod anak ko siya. Siyang bunga sang aton pagkigugmaanay. Magkahalin ka na. Sir. Palihog. Maglakat ka na. Nakaibalo akong masakit ini sa imo. Maglakat ka na lang. Sir, I'm sorry. Hindi ko gusto nga sakitan ang balatyagon mo. Apang mas hindi ko kaya nga sakiton ang kaugalingon ko. Kung kaya ko lang kutani nga magpaiway, kagpabayaan ko na lang ka mga duha. Apang hindi ko kaya nga bayaan ang bugto nga handumanan ko sa imo. Ang bugto nga... Lovely. Sir, kinakos mo ako. Sir. Nagpangako ko sa imo. Gabuhaton kong tanan para magbalipayon ka. Kagangin buhat ko sa bong. Dala pa sa pangako ko sa imo. Kag nagalawam ako, hindi mo ako pagpaslamon. At ipana siya. At ipana ang atong anak. Diyos ko. Hindi ko mapunggan ang pagtulos ng akon mga luha. Kinasakitan ako para kay Sar. Kag napamatudan ko subong na siya gihapon ang lalaki nga ginhigugma ko sa to. Ma? Nga nagkahibi ka? Wala. Kuhan, may nadumduman na ako nga nakahatag sa kasubo sa akon anak. Abang wala inisang kaso. Abi mo anak, si lola mo, excited na nga makita ka. Ako man, ma. Gusto ko na siya nga makita kag mahakos. Si Eliasar. Pila ka adlaw na sugod sang maglakat sa iban nga pungsod ang iya anak. Doon nagapaloyan na lang siya permi. Kaghalos, ginatugyan na lang niya sa iya mga tinawo ang pag-atipan sa mga customer sa talya. Nakahibalo ako nga ginakahidlawan man niyang mag-iloy niya. Ilabi na gid ang iya anak. Oy,
Tiga-abala nga nagtabu ay paliwat ang banas nila ni Lovely. Kung tani wala na lang. Para wala matublag ang hinamplos ko sang amos ini. Kag kung tani, wala pa kami nagbulagay sang akon apo. Gusto mo ba lang maglagaw sa garden? Kuntani. Apang mabudlay para sa ako. Kinahanglan ko pa nga maggamit sang wheelchair. Hindi ka magkabalakala Ari ako. Buligan ko si Yaya nga magpapungko si imo sa wheelchair. Nan, ara na. Nakaplastar ka na sa wheelchair mo. Itulod ko na inila. Madali lang. Nga ala? May ihambal ako sa imo. Ano inala? Sorry. Sorry? Para sa ano? Ha, Lola? Hindi ako nangin maayong lula sa imo sadyo. Ako ang rason kung nga nagbulagay kamo sadyo ni mami mo. Ako ang rason kung nga nagbulagay sila ni mama kag papa mo. Ako ang rason kung nga. Shh! Lola, madugay na ato. Wala inasakon la. Sabang kinahinalsulan ko sang lubos ang mga hitabo sang nakaligad sa pihak sang tanan. Ari subong siya at
tinugang nga dingutan ko sang pagpalangga. Kaginaatipan ako. I'm sorry, Apo. Lola, napatawad ko na ikaw. Okay na. Ang mayo pa, dito ko ikaw dalon sa park. Kay malapit man lang diri sa aton, la. Kag subong, ako ang matipan sa imo, Lola. Makita ko halindiring akon iloy kagang akon anak. Si Rihanna. Makita gid ang pagpalangga niya kay mami. Samtang ako, mabugnaw gihapon ang pagtamod ko sa akon iloy. Kasakit pa minsaron nga pagkatapos ang tanan. Una pa nga nakapatawad si Rihanna sang sa ako na. Matuod nga nakasala si mami. Apang matukay na ato. Kaginhinulsula na niya. Kaginbayaran ang tanan. Kagod pa nanglit. Ako naman ang makasala kay Rihanna sang hindi humot. Gustuhon ko ayan nga kaugtan ako sang akon anak. Tubtob sa akon pagtigulang. Ay, madugay ko na nga ginapaminsar ini. Kagsugo sa nag-abot kami diri. Nakita ko ng pagpalangka kag pag-ulikid ni Rihanna kay mami. Butang nga gintingot ko kay mami sa sulod sa malawig ka panahon. Kag wala gid ako magkuna-una. Nga ang akon anak pang matudlo sa akon kag sa akon iloy. Sang pinakadako nga leksyon sa kabuhi. Kag ina, amo ang pagpatawad. Katuan ko sila. Anak, ako naman turnong maglagaw kay mami. Aba, okay gid mama ah. Sige. Itulog ko ng wheelchair mo, ma'am, ha? Madali lang. Ma'am? Nga Amo inyang ang una nga kahigayunan nga ginbuhat mo ini sa katapusan napatawad mo
naging bala ako, anak. Kun kaisa, nagapabulag-bulag kita sa mga nagakatabo sa palibot. Tungod, hindi na masarangan nga batunon sang aton prinsipyo kag pagpati. Kag kung sino pang inosente, sila pang nagahatag sang kasanag sa aton kaisipan. Dapat, ginbuhat ko na inisadto pa. Mama, sorry ko na. Kunangin malain man ako nga anak. No, Lovely. Ako ang dapat mag-ayos siyang patawad. I never been a good mother. Anak, ginakush mo ako. Old flame has to die. No more tears. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang kasaysay ni Eliasar nga ginpasakop ni Tia Bining kagaton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Inosente nga kasing-kasing. Direksyon Marnie Mungkal. Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa mas nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Kailangan mang balakid sa iyong daraanan, sadya mang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat ang iyong pinapasan. Huwag kang mag-alilangan, kayang-kaya mo yan. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Ano ina? May nakita ako, may isa ka tao nga ginapulihan sa unan. Kag video si Rom na. Kag hindi ko na siya mamasnahan sa maayo. Apang matahagig nga napulihan siya sa mga tao nga ina. Ang duha, nagapugong sa iya. Kag ang isa, nagasumbag man sa iya. Pero bisan paano, nagabato siya. Nagabato sa gihapon. Kag ginasipa niya ang lalaki nga ina. Hindi. Nakibala ako nga malutos siya. Kag ang isa nga ina may ginauyatan nga patalom. Bunuon siya sa lalaki nga ina. Hoy! Untatin ninyo ina! Ba, ara, nagbalikin sila.
Kag nagdalagan ng 3 ka mga tao. Naghugso yung lalaki ang inapulihan nila. Katuan ko siya. Ari na siya. Naganupog siya sa duta. Adali ka. Burigan ko ikaw ang makatindog. Mag-uyat ka sa akong kamot. Dali. Dari na. Madamugin niya salamat. Kung wala kang mag-abot kung tani, patay na ako. Okay lang. Pero, kilala mo ba lang nagsakit nga to sa imo? Hindi. Hindi ko sila kilala. Inali lang sila nagulhot kag ginagaw nga ako napsak. Apang wala ko yung ginhatag. Kaya ginpulihan nila ako. Oh, aring napsak mo. Salamat. Pero, sa tingin ka ba na subong makadto? Nagapangita pa na ako subong sang pwede ko nga tulugan. Kag sang may nakita ko nga suba. Handa na kung tani ako nga magpanawag sa suba. Apang inali lang nag-ulot ang 3 kalalaki nga to. Mag-aati ka to sila. Pero nga sa suba ka matulog. Para malapit ako sa tubig. Kagdason, may madama ako nga magamit diri. Nga pwede nga buhaton nga jutay nga tulda. Para matulugan ko sa gabi. Babuhat ka sang tulda? Basi kung balikan ka sa mga kontra mo nga to? Mahandal ako nga daan eh. Makuha ko sa madamo nga mga bato. Kagbatuhon ko sila. Kung magamo sila nga wala ka sang tulugan, sa balay ka na lang magtulog subong. Para makasiguro ka nga wala sa may matabo sa imo. Oh. Ha? Malapit lang baldaring balay mo? Medyo malayo pa man. Ato pa sa unahan. Pero ako lang ang tao dito. Kagang akon kaupod. Pero wala na sa makapauli sa akon eh. Tugod nakakita na sa sang trabaho. Aamo gali? Ate, sige. Maupod na lang ako sa imo. May kwarta man ako diri nga ibayad sa imo. Ay, hindi na kinahanglan. Sige na, dali ka. Magsunod ka sa akon. Oo, nong. Kagmadamong gid nga salamat, ha? Amuling balay ko, gamay lang. May isa ka kwarto, isa ka kusina nga gamay man, kag jutay mga sala, kag balkon nga gamay man. Malinong diri kayo, nong? Amo matuod. Kung tanawon mo sa gwa, dawala diri sang balay, tugod dalibutan ini sa mga kahoy eh. Ako gali si Harry, nong? Ako naman si Tom. Mayo man kinagkilala na kita nga duha ba? Amo matuod. Oo, gali. Nga ba nang nakalambot ka diri? Naglayas ako. Naglayas ka? Nga aman. Pwede ba lang nga sugit mo sa ako ng rason? Babae ba lang rason? Oo, nong. Ginpalagyuhan mo. Nagabusong bala siya? Wala man. Ambot Hindi man gani ako makahangop. Apang ginpilit nila ako nga ipakasal siya. Amo gali? Gani amo ito nga naglayas ako. Pero, basi ba kung kinapangita ka na sa inyo? Siguro. Apang hindi na ako magpauli sa amon. Hindi ko pang ipakasal ang bisan sino. Ano ka rin ang plano mo? Mangita ako sa trabaho. Makadto ako sa iban nga lugar. Dito, mangita ako sang obra. Amo bala? Mahiman ko na po sina. Pero madali lang ha. Matigang galian na ako. May sudan pa ako nga nabilin dito. Sinugba nga tilapia. Amo nang sudan natin karon. May kwarta ako diri nung. Ihatag ko na lang sa imo. Hindi na. Naglayas ka pagadaan eh. Basi kung wala ka na sang gastuhon.
Sa ting kagali mangita sa obra, sa Banwa pala. Aba, hindi. May mga kilala ko dira sa Banwa. Hindi ako mangita dira sa trabaho. Dito ako makadto sa San Fernando. Bah, malayo na ina. Makatabok ka pa sila sa dagat. Aw, matuon nung. Pero, mahay dito. Kaya wala sa may makakilala sa akon. Pero sa rebalaan ko, si Mana pa ka makabot ka dito. Gani makahulat ka pa sa pila ka adlaw. Amoy na yung babae nga pangitahon ko, busing? Amoy na. Ato siya subong sa Bagyo. Nagbakasyon. Kagang hotel nga ginadayonan niya, nasugid ko na sa imo. Kung madakpan ko siya, diin ko siya dalon. Dito sa safe house. At okay, busing. Dasigang pagkulag, kay nagadali ako. Oo, busing. Mamuli? Wala pa ba lagi hapon makapauli si Inday Rosie? Wala pa. Nagbakasyon siya sa Abyania. Kag nang silin siya, gabasi kung madugayan pa siya. Amo gali. Wala abi ako makahibalo sina mamo. Kag nga pahibaloon ka. Sino ka haw? Ahaw ka man lang nga sulugoon diri? Kakakwan ma'am. Basi bala kung hinali lang siya nga mag-abot ma'am. Kag hindi siya mabinlan sang pagkaon. Kundi handaan mo siya kung mag-abot siya? Duwa na kaadlaw nakaligad, ma'am. Sugod nga wala siya makapauli, diri. Wala ka gani isang labot. Hindi gana ako pagpaakiga usang, ha? Madamo ako sang trabaho, subong. Ako nagadumala subong sang asyenda. Kaya ginatagan niya ako sang special power of attorney. Ha? Oo. Gana hindi ka magpahilabot sa hindi mo dapat nga pahilabtan. Reads na. Ari sa ako nang ginpirmahan sa special power of attorney ni Rosie. Ginkawat ko ini sa bag ni Muli. Apang nga anatuman paghihapon ng plano niya. Kung sa bagay, mahimo man nga makapakapi siya sa iya abogado. O hindi. Malain ini. Kalain sang pamatsyag ko. Basi bala kung hindi ko na makita ang akon anak. Basi kung ano nang ginbuhat niya kay Rosie. Kinahanglan niya makahibalo ako. Kinahanglan nga mangusisa ako. Kinahanglan, gid. Mayong adlaw, Ma'am Veronica. Hindi ba lang ikaw ang maid na Molly? Ako matuod, ma'am. Mamangkot lang ako kung tani. Ano ina? Ma'am, nakahibalo ka bala kung sa diin si Rosie? Sudo kay Molly, nagbakasyon siya. Sa diin siya nagbakasyon, ma'am? Sa malayo ko nga lugar. Apang nga aman? Kasubo abi sa balay, ma'am, kung wala si Inday Rosie. Wala man ako nagapakighambal kay Mamuli, kay nagapangakig siya. Kung sa bagay,
Sa diin gali si Hari, ma'am? Inapagani ang amon problema eh. Naglaya si Hari. Ano, ma'am? Naglaya si Hari? Uy, wala ayhan sila nag-upod ni Rosie? Wala. Si Rosie, nagbakasyon. Kag nakaibalos na si Molly. Kag wala man siya magpanugid kung sa diin siya nagkadto. Si Hari, naglayas. Kay hindi siya magpakasal kay Hana. Ha? Ipakasal si Hari kay Hana, ma'am? Oo. Amo ina ang rason nga naglayas siya. Hindi siya maluyag nga magpakasal kay Hana. Kag si Primo, amo subong ang nabutang sa alang-alang. Kinahanglan, ipakasal ni Hari si Hana. Hindi ko mahibalaan kung ano ang akon buhaton. Ano ayan ang natabo kay Hari? Diin na siya. Diyos ko, hindi ako mapahamtang. Basi kung ano nang natabo sa akon anak. Hindi ko mapasugtan nga magdaog si Molly sa iya malain nga handom kay Rosie. Ay, makighambal ako liwat kay Molly. Mamoli, wala gid bala makapahibalo si Inday Rosie, kundiin siya, ma'am? Anay kagani. Ginasunlog mo gid ako usang. Nagsiling na ako nga wala ko makahibalo kundi ng bakasyon si Rosie. Nga interesado kagid nga mahibalaan kundiin ang akon anak. Maisugid lang ako sa iya, ma'am, nga dapat gid niya mahibalaan. Ano ang dapat niya nga mahibalaan? Isa ka butang nga may kahilabtanan sa iya pagkatao, ma'am. Butang nga may kahilabtanan sa iya pagkatao? Ano nga butang? Nabatian ko man lang gani ini, ma'am mo. Apang mayugid siguro nga makahibalo sini si Rosie. Sugiri ako. Ano ang butang nga nahibalan mo? Kalaway nga butang, ma'am, Kag maayong hindi ka na lang siguro makahibalo. Luyag ko nga makahibalo. Gani, sige na. Sugiri ako kung ano ina. Kon abi, ma'am. May nabatian ako nga balita. Nga si Rosie kun hindi mo tuod nga anak. Ano? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo!